halos senior citizen na ito at lantad sa pagkahawa ng severe case ng COVID-19. Bahagi naman ng advokasya ng pinuno ng PAO na ipaglaban ang pagkontra sa bakuna dahil nga ito ay kanya nang isinulong dahil sa issue ng Dengvaxia vaccine. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Papalad tayo at napaunlakan tayo ng veteranong mambabatas na pinagkakatiwalaan dahil sa kanyang 3 dekadang paglilingkod sa sambayan ng Pilipino. Isang Kristiyanong lider, abogado, senador, congressman. Makikita sa kanyang mga panukalang isinusulong at programang ginawa ang kanyang pananampalataya at pagmamahal sa bayan at kapwa. Naglingkod bilang cabinet secretary, 4-term congressman, 2 term na senator at speaker of the House of Representatives. Ngayon naman sinusulong po niya itong magbigay ng 10K ayuda itong bawat pamilyang Pilipino para makabangon sila sa gitna ng pandemya po. Ang tinutukoy ko po, walang iba kundi si Mr. Bayanihan, Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide syempre. Magandang umaga, Bombo General, sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao at tulad ng sinabi mo, lalo yung mga OFWs na nakatutok sa social media nyo, magandang araw po sa inyong lahat na saan man kayo sa buong mundo. Opo, Speaker, sa February 4 po ay mag-a-adjourn na itong House of Representatives at ang Senado. Magagawa pa ba o maipapasa pa itong sa Kongreso para matugunan ang pangangailangan ng maraming Pilipino ngayong patuloy ding lumalaban sa pandemya po? Itong Kongreso maipasa pa kaya itong mga bill dito, Congressman, Senator? Well, alam mo, yun ang tanong parati ng mga kongresista at senador pag last 2 weeks na eh. Kasi sa isang banda, kung hindi mo napasa ng 3 taon, paano mo ipapasa ngayon? Pero sa isang banda, sa aking experience, General, pagka talagang gusto ng Malacanang, gusto ng Senado at Kongreso, yung isang linggo nga, marami kang mapapasa eh. Yung Bayanihan 1 po, isang meeting lang sa Malacanang yon, magdamagan kami sa House, tapos I think naghintay kami ng plus 1 day o 1.5 day sa Senate. Naipagka natin ang napakabigat na batas noon na may 500 billion pesos ang nilaan natin. So, kailangan tandaan natin na sa isang public health emergency tayo, bakit tayo mga kampanya at magbibigay ng mga plataforma na uumpisahan pa lang natin i-discuss ng July or August 2022, samantalang itong last 2 weeks, may oras naman tayong pag-usapan to, whether bayanihan pa yan o ano man. Ang problema lang na is medyo katulad ngayon, ang BINAICAM, yung paglipat ng e-cigarettes at vape mula sa FDA sa DTI, tapos may naghahabol pa na pati tangkisa ng isabong ibigay. So kung may oras, may oras. Pero we have to get our priorities straight and it has to be a consensus between Malacanang and the Senate at the House para actually matapos talaga. Opo, si Bombo Everly, itong aking partner po, may katanungan din po. Speaker, Bombo Everly, go ahead. Magandang umaga po, Mr. Speaker. Ano po yung mga dapat po na i-prioritas naman po ng ating po mga mambabatas sa nalalabi pa pong panahon bago matuon po ang atensyon ng ating pong bayan sa kampanya, Mr. Senator? Magandang umaga, Emily. At maraming tumatawag sa akin, no? Whether sector nung sa estudyante, teachers, whether sa doktor. Kasi nga patapos na yung session, siyempre tinutulak yung mga advocacies nila. But isa-summarize ko lang sa dalawa, di ba? Buhay at kabuhayan or health and livelihood. Kasi during the pandemic, yan naman ang pinaka-apektado, di ba? How to keep people healthy, hindi lang din po nagkaka-COVID, pero yung pong mga may kidney disease, yung pong may cancer, di ba, na medyo na-apektuhan din treatment nila. Tapos yun nga, katulad ngayon po, hindi naman nagtara yung mga kumpanya dahil mga restaurant, for example, hindi dahil sa lockdown, hindi dahil sa lockdown sila sinara, kung hindi marami kasing empleyado na may symptoms o kaya sa bahay nila may symptoms, di ba? So, ako nakikita ko whether it's a Bayanihan 1 or Bayanihan 3 type of legislation or kaya kung pag-uusapan natin yung ODEP, di ba? Nasa ODEP na tayo pero marami sa Batangas na tinamaan ng pagtutok ng taal ay hindi rin naasikaso pa, hindi pa natatapos. So yung Department of Disaster Resiliency, yung version ko po nun, yung Emergency Response Department, that's an example na
katulad ng Department of Migrant Workers, ba't natin hindi ipasa na? Eh wala namang kandidato itong administrasyon na to. So, in the next 5 months, pwede lang tutukan yung mga ipapasa natin in the next 2 weeks para pag take over ng susunod na administrasyon, sino man mananalo, medyo maayos-ayos na yung takbo na hindi katulad no na sa July, starting from scratch na naman tayo, di ba? Opo, Senator, mensahe nyo na lang po siguro dito sa ating mga listeners nationwide, worldwide po. Well, dadating na kasi ang panahon ng mga kampanya na bawal na po mamigay, no? Whether yan ay 10,000 ayuda, whether yan po ay relief. So ako'y nakikiusap sa lahat ng nakikinig, no, sa social media, nanonood, sa mga private sector natin, magtulong-tulong at magbayanihan. And of course, yung decision making natin depends on the right information. So, katulad nito po, tutukan niyo po ang Bombo Radio. Napaka-importante po pag nag-decision tayo, whether sa bakuna yan, whether sa negosyo, whether sa ating pamilya, sa mga batang mag-aaral, na hindi fake news po, hindi tamang impormasyon ang makukuha natin. Magandang umaga po sa inyo. God bless you po. Magandang umaga po. Sinimulan na ng Commission on Elections naman itong pag-imperenta sa mga balota ang gagamitin sa local absentee voting. Dakong alas 7 ng gabi po yan kagabi. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nasa 60,000 na balota ang kanilang inimprenta o iimprenta sa National Printing Office o NPO. Ang local absentee voting ballots ay manual ballots po yan. Una rito, sinabi ng poll body na nasa 67 million official ballots ang gagamitin sa 2022 national at local elections. Yung nakatagdang iimprenta ng NPO. Sinabi po ni Commission on Elections Director Helen Aguila Flores, itong Vice Chairperson of Printing Committee, mahigit 67 million itong mga balotang nakatakdang imprenta sa May 9 elections. Sa isinagawang virtual walkthrough nga na may kaugnayan sa ballot printing, sinabi ng COMELEC na mayroong 6 na units po ng kanilang makina. Ready na po yan para sa printing ng kabuang 67,442,714 na balota. Kinabibilangan ito siyempre ng 1.6 million na mahigit na balota para sa overseas voting at 65 million na mahigit naman para dito sa Pilipinas. Sinabi ng COMELEC na ang naturang balota ay naglalaman ng mga security features gaya ng QR code, security at timing marks, maging itong mga invisible ultraviolet authentication marks. Ang mga security features ay para rin masiguro na ang mga lehitimong balota lamang yung magagamit sa halalan. Ang mga official ballots ay lalagyan din ng stamp na mayroong serial numbers na dadaan sa verification process. Ang lahat daw ng balota ay ibe-verifika visually at susubukan ding ipasok sa vote counting machines. Matapos ang naturang proseso sa ilalim ito sa tinatawag na quality assurance at i-evaluate ang physical appearance ng naturang balota. Ang proseso ay gagawin para siguruhin na iyong margin po, yung allowance ay tamang-tama lamang po. Ang security marks ay naimprentang maayos doon sa papel. Ang mga balotang hindi papasa dito sa quality assurance process ay maka-quarantine at i-evaluate dahil posibleng pwede pang magamit ang mga ito. Kapag na-evaluate ng maayos ang mga balota ay ipapasa naman ito sa Shipping and Packing Committee. Ito raw yung pinaka-critical na step dahil kailangang mapunta ang balota sa tamang mga presinto. Samantala sa Memorandum of Agreement sa pagitan po ng COMELEC at NPO, ang budget po sa printing lamang para sa halalan aabot po yan ng 1.3 billion pesos. Sa karagdagan pang balita, sinibak na sa pwesto ang isang superintendent at 5 pang jail guards sa maximum security compound ng New Bilibid Prison matapos ngang matakasan sila ng 4 na bilanggo noong Enero 17 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Bureau of Correction spokesperson Gabriel Chaclag na inalis na sa kanyang pwesto si Superintendent Arnold Guzman. Kabilang sa iniimbestigahan sa nangyaring jailbreak ang posibilidad ng sabwatan ng ilang
jail guards at nakatakas na bilanggo. Kung maalala, sa 4 na tumakas ay isa na rito ang napatay, kabilang na si Pacifico Adlawan at Arwin Bio. Nananatili naman at large sina Chris Ablas at Dracilo Falcon na pawang may mga kaso tungkol sa robbery at pagpatay. Kahapon ang sabili naman ni Chaklag na tuloy-tuloy umano ang pakikipag-ugnayan ng Bureau of Corrections sa kamag-anak ng mga pumugang mga preso sa New Bilibid Prisons para sa pagsuko ng 2 pang inmate na hanggang sa ngayon ay nakatakas pa rin. Maging ang kaibigan ng mga tumakas na sina Dracilo Yusores at Chris Candas Ablas ay kanila na rin kinontak. Hinihikayat pa nila ang mga kamag-anak ng mga tumakas na huwag nilang konsentihin ang 2 pang pugante. Umaasa si Chaklag na sila ay susuko na at magbagong buhay. Isang preso rin na malapit na umanong mabuno ang sentensya o malapit nang lumaya ang namatay matapos ng barilin ng mga tumakas na preso. Tumanggi umano ang biktima na buksan ang gate kaya siya ay binaril ng mga kapwa bilanggo. Samantalang 2 namang personnel na sugatan sa insidente ay nasa maayos na raw na kalagayan at ang 2 iba pa ay patuloy pa ring inoobserbahan. Aminado naman si Chaklag na may pagkukulang sila sa physical security sa naturang piitan dahil nagkaroon daw ng renovation sa naturang gusali. Anya, may mga security features naman daw sanang gagawin o ilalagay sa naturang detention cell kaya ito sinamantala ng mga tumakas. Samantala, yung 3 bilyong halaga ng agricultural intervention sa inilaan ng Department of Agriculture naman para sa mga magsasaka at yung mga mangingisdang apektado ng pananalasa ng Bagyong Odette. At nasa linya si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Everly, nagkakahalaga na ng kabuuang 3 billion pesos ang nailabas na ng Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka at mga mangingisdang apektado ng pananalasa ng Bagyong Odette noong Disyembre ng taong 2021. Sa naturang halaga, sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na 1 billion pesos ang nanggaling mula sa Quick Response Fund ng Kagawaran na gagamitin para sa rehabilitation ng mga apektadong lugar, partikular na sa Region 6, Region 7, Region 8, Region 13 at Mimaropa na direktang tinamaan nga ng Bagyong Odette. Sa ngayon, naabot na ang halaga ng pinsalang iniwan ng Bagyong Odette sa sektor ng agrikultura sa 13.3 billion pesos. Nasa 462,000 mahigit na ektarya kasi ng agricultural areas ang apektado at 273,000 metric tons naman mahigit ang total volume loss ng nasa 533,709 na mga magsasaka at mga mangingisda. Sinabi ni Dar na 828 million pesos ang itinabi ng Philippine Crop Insurance Corporation bilang potential payout sa nasa 79,217 na insured na mga magsasaka at mangingisda na apektado ng hagupit ng Bagyong Odette. Ang Sure Loan Assistance Program naman ng DA sa ilalim ng Agricultural Credit Policy Council ay naglaan ng 500 million pesos na halaga ng pautang para sa 20,000 na mga apektadong mga magsasaka at mangingisda. Sa ilalim ng programang ito, maaaring umutang ng hanggang 25,000 pesos ang kada household na zero interest, walang collateral at maaaring bayaran naman ng hanggang 3 taon. Para makatulong naman sa pagbangon din ng mga nagtatanim o yung mga magsasaka, na mahagi din ang DA ng 500 million pesos na halaga ng certified rice, mais at iba't ibang punla ng gulay, 1.63 million pesos na halaga ng seed nuts, seedlings at fertilizers mula sa Philippine Coconut Authority, 6.6 million pesos na halaga ng animal stocks, drugs at biologics para naman sa livestock at poultry, at nasa 2 million pesos na halaga ng farm inputs mula sa Philippine Fiber Industry and Development Authority. Sinabi rin ng kalihim na ang fisheries sector ay sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay nagbigay naman ng 31.58 million pesos na halaga ng interventions, katulad na lamang ng fiber boats, marine diesel engines, bangka repairs at iba pang mga fishery products bilang relief goods. Bombo Dave. Yes, Bombo Gerald. Kailan makukuha? Kailan pwedeng ilabas itong intervention 3 billion pesos na yan para sa ating mga magsasaka ang apektado nga, maging yung mga mangingisda na apektado ng Bagyong Odette, Bombo Dave? Well, tuloy-tuloy ito, Bombo Gerald, katulad na lamang ng mga pautang na zero interest, walang collateral at maaaring bayaran
ng hanggang sa 3 taon. Ang sinasabi ng Department of Agriculture, maaari lamang lumapit sa kanilang tanggapan ng mga apektadong magsasaka at mga mangingisda at mag-apply din para sa mga pautang na ito. Bukod diyan, nag-iikot din naman ang DA para mamahagi pa ng mga tulong, Bombo Gerald, katulad na lamang din sa mga mangingisda doon sa ilalim ng BFAR. Sila ay mabibigyan ng mga fiber boats, mga marine diesel engine, pati na rin yung pagkukumpuni sa mga nasiran ilang mga bangka, Bombo Gerald. Dahil pangunahing problema ngayon itong mga isda dahil mayroong 60,000 sinasabi na i-import na isda. So yung mga mangingisda natin, wala pa rin bang nakakabalik dyan sa mga apektado ng bagyong Odette, Bombo Dave? O meron naman, mangilan-ilan lang, Bombo Dave? May mangilan-ilan, Bombo Gerald, na nakakabalik na sa kanilang hanap buhay. Pero tama ka nga, ang sinasabi ng Department of Agriculture nang dahil sa pinsala at nainiwan itong bagyong Odette sa fishery sector sa iba't ibang panig ng bansa, partikular na sa Visayas at Mindanao, dahil doon sa pananalasa ng bagyong Odette, nagkukulang yung supply ng ilang mga uri ng isda na mayroon sa mga merkado, kaya nga mag-aangkat sila ng nasa 60,000 metric tons upang sa gayon ay mapunuan yung kakulangan ng supply para sa first quarter ng kasalukuyang taon. Pero ang sinasabi naman ng Department of Agriculture, Bombo Gerald, sapat naman daw yung inventory sa iba pang mga basic commodities, katulad na lamang ng sa supply ng bigas, Bombo Gerald. Sa kasalukuyan, ang sinasabi ng Department of Agriculture, yung supply daw na mayroon tayo sa bigas, sasapat daw ng hanggang 115 days naman. Pero yun nga, yung sa fishery sector ay talagang kailangan daw mag-angkat ng iba pang mga isda upang sa gayon ay ma-augment din yung ating kasalukuyang supply, Bombo Gerald. Bombo Dave, sige, dahil ngayon ay kinokontak natin itong Samahang Industriya ng Agrikultura, kaugnay pa rin dito sa talagang mainit na issue ngayon, itong importation ng 60,000 na tons na isda na yan, at kunin natin yung kanilang panig naman dito sa importasyon na yan. Maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Kaugnay pa ng naturang usapin, kinwestiyon ngayon ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang planong pag-import ng Department of Agriculture ng galunggong. Sinabi ni SINAG Chairman Rosendo So, ang naturang hakbang ay dapat daw sanang last resort ng pamahalaan kapag talagang kapos na sa supply ng isda ang Pilipinas. Iginiit ng SINAG na mayroong sapat na supply ng local fish at fish products sa kabila ng epekto ng bagyong Odette sa mga mangingisda sa Visayas at Mindanao noong buwan ng Disyembre. Ang reaksyon ng SINAG ay matapos ang pagdepensa pa rin ni Agriculture Secretary William Dar sa pag-aproba nito sa importation ng 60,000 metric tons ng isda, kabilang na ang galunggong. Ito ay bibilhin sa unang quarter ng taon bilang dagdag sa local production. Ang pag-angkat anya ng isda sa ibang bansa ay dahil din sa projection ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na magkakaroon ng potential supply deficiency o kakulangan ng supply na aabot sa 119,000 metric tons. Ito ay dahil na rin sa tinatawag na close of fishing season na sinabayan pa ng matinding epekto ng bagyong Odette. Nangako naman ang DA na magbibigay sila ng bangka sa ating mga fisher folks o mangingisda para magpangisda nga at malinaw na patakaran sa mga panahon at lugar na pwedeng pangisdaan. Kaugnay niyan sa mga sandaling ito, makakasama na po natin itong chairman nga ng SINAG, itong samahana ng Samahang Industriya ng Agrikultura, ang kanilang chairman po, si Rosendo So. Magandang umaga po, sir. Yes, so mamaya kunin natin itong kanyang linya dahil itong mahalaga po yan dahil ito nga ay maraming mga mangingisda dito sa bansa ang maapektuhan nito. So magandang umaga po ulit sa mga industriya ng agrikultura, Chairman Rosendo So. Yeah, Bombo Gerald, magandang umaga at magandang umaga sa lahat. Opo, kayo po ay nagbigay na ng reaksyon dito pa rin sa importation ng 60,000 tons na isda, kabilang po dyan yung galunggong. Sir, matanong lang po namin yung 60,000 tons na po yan, sa pagtayan nyo po, mga magkano po yan? Ito is mga nasa yan. Kasi ang sinek natin yung per kilo na
pumapasok, no? Yung per kilo na pumapasok is around so mga ito 4.9 billion ang nakikita natin na halagayan, no, na papasok dito sa ating bansa. Pero Bobo Gerald, umikot ako yesterday. Nakita ko dun sa nag-harvest ng itong bangos, no? Nagha-harvest ng tilapia, nagha-harvest ng itong hito. At dami natin stocks eh. Umikot ako yesterday sa area ng Pangasinan, going Pampanga, Bulacan. Ang baba ng presyo, no? Itong presyo ng tilapia nasa 72 lang ang farm gate dun sa Bulacan and Pampanga area. And dito sa atin mga nasa farm gate nasa 78 pesos, no? Yung sa itong hito naman nakikita natin doon sa Bulacan, Nueva Ecija, itong area ng Pampanga nasa 92 pesos. So ito yung mga mas mababa kaysa yung sinasabi nilang mackerel, itong GG umabot ng 150, no? So ang inaano natin dapat i-promote itong mga inland fish natin. Marami ang problema ng mga nag-aalaga is yung market. Market, no? Ibig sabihin marami silang stocks. Hindi nila masyadong mabenta. Itong nakikita natin, ito yung pinuntahan natin na bangus naman, no? Ang dami. The other day nag-deliver sa Manila ng 10,000 kilos. Kahapon ganun din 10,000 kilos, no? So continuous yan na nagde-deliver. Ang presyo nito is nasa 160 delivered sa Nabotas, no? And kung makita natin, yung size niyan is 600 grams up. Pero yung 400 grams up, yung galing dito sa Dagupan area, 140 lang ang niyan. Ang delivered na nila sa Nabotas, less 5%. So kung pipick up dito, so nasa 133 pesos ang presyo. So wala tayong kakulangan, no, doon sa isda. So ang inaano natin Mombo Gerald, bakit naisip pa mag-import ang DA? Ang rinarason nila is tinamaan yung itong Odette doon sa Bisaya. Pero nakakatawa yung dagat naman hindi naman tinamaan yung mga isda di ba? Ang tinamaan is yung mga fisherman, yung mga doon sa area. Dapat ang solusyon dyan is bigyan ng bangka, di ba? And kung ano mang nasira doon sa kanila, tulungan sila. Hindi yung buong Pilipinas yun ang dahilan mo para mag-import ng mga isda. Yung galing Bisaya, hindi naman dumadating dito yung mga isda, di ba? Apo. So, sir, kayang tustusan, lalong-lalo na yung mga nagmamay-ari po ng mga fish pond dito sa ating bansa. Marami pong nagnenegosyo ng isda ngayon. Sapat yung supply, hindi kailangang mag-import sa nakikita nyo ngayon, sir? Yeah, Gerald, guarantee natin. Kaya nagulat ako. Mag-import, kala ko wala nang isda. Umikot tayo Umikot tayo sa yesterday, mula La Union hanggang itong Pampanga area, no? And Bulacan, Nueva Ecija, inikot talaga natin yung mga fish pond kung talagang wala ng stocks or may problema. Punong-puno maraming mga stocks. So, nag-harvest pa sila. Continuous yung harvest nila. Yung market, pwede nilang mag-deliver. So wala tayong makitang problema. Pati yung kalungkong yung mga fisherman natin dito nagha-harvest din. So hindi natin nakikita may shortage itong mga isda.
Opo, yung sinasabi po ng Department of Agriculture maging ng BFARM, malapit na itong close fishing season po. Ito po yung pinaghahandaan nila. Ano pong masasabi po ninyo dito, sir? Bobo Gerald, ang close fishing season kasi mula November hanggang February yan. Ibig sabihin, mag-open up na yan, no, ng season of fishing. And ang isang dyan, Bombo Gerald, nakikita natin is yung mag-close tayong fishing dun sa boundary natin, dun sa West Philippine Sea. Yung mga galing sa ibang bansa, dun nag-harvest, dun sila kumukuha ng galunggong. Tapos dinadala rito sa ating bansa. Alam mo ba, Bombo Gerald, yung galunggong, walang taripa yan, zero tariff. So parang sinasubsidize natin yung mga foreign countries na nagdadala ng galunggong dito sa ating bansa. Bakit hindi na lang tayo ang kumuha doon sa mga borders natin at marami tayong matulungan na mga mangingisda. And kung titingnan natin, ang daming klaseng isda, no? May hasa-hasa, may asoyos, no? May bisugo. Maraming klaseng isda salinas, no? So tawilis. So hindi solusyon yung pag-angkat natin kung marami tayong inland fish or maha-harvest dun sa dagat. Opo, sir, may katanungan din po si Bombo Everly, itong aking partner, taga Pangasinan ito. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Sir Rosendo. So po, sa ngayon po ba kayo ang samahan po ng Sinag? Meron po ba kayong balak ngayon or plano na umapila po sa atin pong gobyerno para nga po wag pong ituloy itong kanila pong plano na pag-i-import po ng mga isda, especially ito nga pong galunggong, Sir Rosendo? Bombo Every, no? Bali, ang inisip natin is sumulat sa Senado at patawag ang DA para at least mag-explain bakit nag-announce sila ng shortage or walang masyadong isda. Pero ang dami. So dapat malaman natin, ito ba kakuntsabang mga importer? Kasi the other day, nakita natin, nag-announce sila tapos pinakita dun sa TV na wala yung etong galunggong. Pero nakita natin dun sa inventory ng mga cold storage, daming galunggong. So parang may kuntsaba between DA and importer na walang stocks. Kung pupunta ka sa mga palengke before that, ang daming galunggong, no? So nakikita natin na may problema, no? May problema itong Department of Agriculture na nag-announce na wala nang isda. Okay po, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Sinag Chairman Rosendo So. Maraming salamat po. Samantala, ibinahagi naman ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo na ang budget ng Office of the Vice President ay nakatutok sa pagtugon sa COVID-19. May 3 libreng programa ang OVP na patuloy na tumutugon sa pandemya: ang antigen testing sa SwabCab, ang teleconsultation ng Bayanihan e-Consulta at ang Vaccine Express, kung saan nagdi-deploy ng medical frontliners ang OVP para tumulong sa mga iba't ibang lokal na pamahalaan na magbigay ng libreng bakuna sa taong bayan. Nagbibigay din ng insentibo ang OVP tulad ng bigas, relief packs at hygiene kits para mag-inganyo ang mga tao na magpabakuna. Bagamat maliit ang budget ng OVP, sa tulong ng mga donasyon at masinop na paggamit ng pera ng taong bayan ay nakapaglabas ito ng COVID care kits kasama na ang paracetamol, carbocisteine, cetirizine, botamyrate, ang rehydration salts, histidine, vitamin C, vitamin D, face mask, thermometer, oximeter at ang alcohol. Samantala, suportado po ng Armed Forces of the Philippines itong panukalan ni Davao Mayor Inday Sara Duterte Carpio na magkaroon ng mandatory military service sa mga Pinoy kapag naabot na nila itong 18 years old na edad.
Ayon po kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Ramon Zagala, sa pamamagitan ng mandatory military service ay mapopromote itong pagkakabayanihan, itong makabayan ng mga mamamayan at makatulong sa pag-ambag sa nation building efforts. Dahil ito welcome daw sa sandathang lakas ng bansa ang naturang panukala para makapaghanda sa anumang adversities at pagsubok na malaking tulong sa nation building. Makakabuo rin umano ng malakas na manpower base ang bansa kapag matutuloy itong mandatory military service. Maging ang Department of National Defense ay nagpahayag na rin ng suporta sa naturang measure. Sinabi po ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na ilan sa mga nakikitang advantages ng pagsasanay ay ang pagkakaroon ng bansa ng ready at steady trained pool ng mga reservist para idepensa ang bansa at magsagawa nitong mga tinatawag na humanitarian assistance maging ng disaster relief work. Naniniwala rin si Lorenzana na ang training at disiplina na kanilang makukuha ay ang siyang magiging pundasyon ng mga kabataan para maging mas mabuting mamamayan. Binigyan din ni Lorenzana po na ang pagpapatupad ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o itong ROTC sa private at public schools ay magandang alternatibo ngayon para naman dito sa ating mga kabataan. Sa mga sandaling ito, makakasama po natin si dating Senator Loren Legarda. Magandang umaga po, Senator. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga sa inyo. Mayad nga aga kaninyo tanan. Maayong buntag, naimbagabigat. Good morning. Yes, naimbat nga agsapa, Senator. Ngayon pong mataas pa rin itong naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Marami po ang sumasangguni sa pamahalaan hinggil po dito sa mahal na presyo po ng COVID test. Ano po ang mga aksyon na ginagawa ng pamahalaan upang makapaghatid ng libre sana at mas accessible na mga COVID test, Senator? Opo, nakasaad po sa Bayanihan to Recover as One Act kung saan po tayo ay co-author yung pasigurado po na may sapat tayong COVID-19 testing centers na mura at accessible sa mga mamamayan. Ang mga ahensya po na nagsagawa nito, yung IATF, no? Sa kooperasyon ng DOH, DILG, DOLE, DTI, at meron din 10 billion na nakalaan para sa COVID-19 testing at procurement ng medication at bakuna sa ilalim ng batas. Dapat po ito ay nagawa at nagamit. At meron din po akong paano ko lang batas yung Better Normal Bill. At nakalagay po dito na ating inisponsor at napasa on third reading na dapat rin magkaroon ng mga COVID-19 PCR centers, mga molecular laboratory. Sana po ito ay mapasa na para may pondong ma-allocate para sa lahat ng LGU. Pero under yung bayanihan na batas ay dapat may mga natayo na PCR lab. Kaya magandang siya sa atin sa napunta yun kasi dapat libre na nga ang massive testing para po sa ating mga kababayan. Opo, may katanungan din po itong aking partner si Bombo Everly. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Senator. Good morning. Yes po, naipasa na rin po sa final reading po itong Better Normal Bill sa may House of Representatives at iniakyat na rin po ito sa Senado. Ano po yung probisyon sa panukalang batas na ito po na tungkol sa accessible na COVID-19 test, Senator? Opo, nakasaad po sa aking bill, Better Normal, ang pag-mandate sa ating mga LGUs na nasa mga critical zones na magtayo po ng mga testing centers at bumili po ng COVID-19 testing kits na mga gamit nila para sa mass testing ng kanilang mga residente. At kasama rin po dito yung provision sa pagpatayo ng drive-thru testing centers at iba pang walang contact para sa mas ligtas na COVID-19 testing. Maliban po dito, nakasaad din po sa aking panukalang batas ang pagsagawa ng nationwide testing drive para mapaghandaan po yung mga susunod pang waves ng infection surges. Ang intensyon po ng provision ay, sa panukalang batas na ito, ay yung pagbibigay po ng libreng testing sa mga mamamayan sa pamamagitan po ng pagpalawak ng scope
ng ating testing centers at patuloy na pagbili po ng mga test kits. At alam natin nga, napasa na nga itong better normal sa final reading sa House of Representatives at kasalukuyang pending po sa Senado. Sana po'y mapasa na natin ang panukalang batas na ito sa Senado para po makapagbigay ng solusyon sa problema sa mahal na COVID-19 testing at maihatid natin ang free testing para sa ating mamamayan. Talaga itong aking Better Normal Bill po ay isang komprehensibong panukalang batas na naglalahad ng mga guidelines at alituntunin ng ating kinakailangan talaga sa panahon ng pandemya. Okay, Senator, mensahe niyo po sa mga listeners ng Bombo Radio Philippines. Opo, sa panahon ngayon talagang taas-baba ang ating mga infections. Kaya importante po, maski po tayo ay bakunado, maski po'y naka-booster, kailangan po tayo ay magsuot palagi ng mask pag nasa pampublikong lugar at tayo po ay magdistansya at sanitation po. Pag-uugas ng kamay at mag-alkohol, syempre po. At magtanim ng gulay. Sabihin nyo, anong koneksyon ng gulay? Ang pagtanim ng gulay, organic na mga Filipino vegetables, ay maaring i-harvest para we grow our own food para po sa sariling sustansya. Ilan lang po yan sa ating mga alituntunin na pwedeng gawin sa pang-araw-araw. In the meantime, sana po'y nasa ligtas kayong kalagayan. Stay safe and God bless. With that, maraming salamat. Magandang umaga po, Senator. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo. Thank you. Samantala, mamaya abangan 10 lalaki nawawala matapos magtungo sa magkahiwalay na sabungan doon po sa Laguna at dito sa Manila. Mga pasahero na naman ng barko galing dito sa Manila ay nagpositibo po yung mga pasahero niyan pagdating doon sa Zamboanga. At sa atin pong international news, ang China inireklamo ang paglayag ng US sa karagatang inaangkin po nila. At sa ating sports balita, halos 6 na rang atleta ng bansa isasabak po yan sa SEA Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga sandaling ito po, makakasama po natin itong tagapagsalita ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP, si Attorney Cynthia Alabanza. Magandang umaga po, ma'am. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa inyo. Opo, Attorney, yung issue po kasi dito, yung sinasabi ng NGCP dito, masyadong maaga po yung paabiso nyo, kaugnay pa rin dito sa inaasahang shortage or kakulangan, manipis na supply ng kuryente sa darating na summer season po ay binabatikos ito ngayon ng iba't ibang grupo. Maging si Energy Secretary Alfonso Cusi ay talaga namang nagbigay na rin po ng reaction dito. Ano pong masasabi nyo dito, Attorney, sa sinabi ni Secretary Cusi na dapat daw ay magpaliwanag dito yung NGCP po? Ang NGCP po, daanan po kami ng kuryente. Bagamat po kami ay isang pribadong kumpanya, kami po ay, ang negosyo naman po namin ay isang serbisyo publiko. Kaya marapat po namin na ipaalam sa lahat yung posibleng mangyari. Hindi ho namin ibig manakot o magbigay ng impormasyong hindi nararapat. Pero kung ang nanganganib po ang supply ng kuryente natin, kailangan po atang malaman natin yan para kung sakaling meron ho tayong gustong mga diskarte na gawin, lalo na ho yung mga negosyante, no? Pwede pa ho nating i-put in place itong mga ganitong klaseng diskarte para maiwasan yung epekto ng ganitong klaseng pangyayari. Opo, Attorney,
yung inyo pong pagtaya, kailan po yung talagang magsisimula yung manipis na supply ng kuryente dahil papalapit po yung 2022 elections sa buwan ng Mayo po? Ipapaliwanag ko lang, no, yung taon-taon naman to, gaya nga ng sinasabi ni Secretary Cusin, at totoo po na yan, no? Apo. Alam naman natin na kada taon lalaki ang konsumo ng kuryente ng tao, tumataas ho ang demand. Alam rin ho natin na sa panahon ng pag-init, lalo na ho sa bandang Mayo, minsan Abril, depende po sa magiging ng tayaho ng pag-asa, tataas ho talaga ang konsumo sa Luzon dahil kasabay po ng init ang lakas ng gamit ng kuryente. So yan naman po, for this year, for 2022, nakikita ho natin na may kanipisan sa bandang Mayo. 2 linggo ho ng Mayo. Ngayon, hindi ho natin nakikita na magkakaroon ho ng power interruption. Pero yun na nga po, no, sa base ho sa nakaraan na nakikita natin, dapat wala hong kanipisan ng kuryente. Meron hong nagsasabayang mga planta na biglaan hong tumitirik na wala ho sa plano. Yun naman ho, pagsabay-sabay sila, yun ho ang nagiging sanhi sa nagiging power interruption. At dahil nga manipis na po itong sa bandang Mayo, kung sakali pong may 1 o 2 planta lang po ang tumirik dito na wala ho sa schedule, posible ho tayong maglayag ng yellow o maski red alert. Opo, attorney, yung election mismo papalapit na po. Ano po yung ginagawang adjustment ngayon ng NGCP para siguruhin na sapat yung supply, ninipis man pero hindi maaapektuhan yung isasagawang halalan po sa Mayo 9? Gusto ko lang klaruhin po ng NGCP, daanan po kami ng kuryente, parang highway. Opo. Para pong SLEX, no? So ang bayad ho sa amin toll. Hindi ho kami bumibili o nagbebenta ng kuryente. At mahigpit pong pinagbabawal sa batas yung ang system operator at ang grid operator na ang NGCP po, no, na kami po ay magbenta at bumili ng kuryente. So wala po talaga sa amin ang obligasyong siguraduhin sapat ang supply. Bawal ho yan sa batas. Transmission lang po kami. Opo, dahil isa rin po yan sa mga concern ng Energy Secretary. Well, si Bombo Everly, yung aking partner po, attorney, may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Sige po. Yes, Okay magandang umaga po, attorney. Maidagdag ko na lang din po, kamustahin ko po yung restoration po ng mga supply naman po ng kuryente doon po sa mga kababayan po nating nasa lanta po ng Bagyong Odette sa may Visayas at Mindanao po, attorney. Well, sa Odette restoration, tapos na po ang restoration ng NGCP sa lahat ng substations niya. Ang substation ho, dito to humuhugot ng kuryente ang mga distribution utilities or kooperatiba. Meron na lang ho kaming nalalabing connection mula sa Bohol hanggang Leyte na yun po ang aming ngayong binibigyan ng atensyon. Kasi po, although bagamat ano po, no, ayos na yung mga substations natin dito sa loob ng Bohol, ang bulto ho o karamihan ng kanyang kuryente nanggagaling sa Leyte. So maski ayos na po yung sistema sa loob ng transmission lang po, hindi pa rin po makakarating ang kabuang pangailangan ng Bohol kasi nga po kulang yung kuryente nasa loob ng Bohol, kailangan ho nilang umangkat sa ibang isla sa Visayas. At yung connection po papunta ng Leyte, yun po ang nasira. So yun na lang nalalabing ginagawa ng NGCP at ang tinatarget ho natin dyan ay sa mid-February matapos po yung connection. Right now, may kuryente po sa Bohol. Kalat-kalat po ang kuryente sa Bohol. Meron pong mga power barges doon pero hindi ho sapat yung ginagawa nila para mapunan yung buong kabuang pangangailangan ng Bohol. Kaya po importante itong interconnection na to Leyte. Okay po, maraming salamat sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio Philippines, Attorney Cynthia Alabanza Perez po. From time to time, mag-a-update po kami sa inyo. Maraming salamat po. Sige po, salamat po.
Samantala po, yung QC government daw nag-abot na ng tulong pinansyal sa mga pamilyang nasunugan doon sa Barangay Tandang Sora at Pamahalang Lungsod. Aba, mayroon pong programang isinusulong po dyan. Ano po kaya itong programang ito? Alamin natin yung detalye kay Bombo Annalise Soberano. Nakatanggap ng tulong pinansyal ang nasa 11 pamilya na nasunugan mula sa Barangay Tandang Sora nitong Lunes. Mismong si Quezon City Mayor Joy Belmonte ang nag-abot ng pinansyal na tulong sa mga naapektuhang pamilya sa barangay kung saan nabigyan ng 10,000 pesos at 5,000 pesos ang mga nangungupahan. Bago pa man ang pamamahagi ng financial aid, sumailalim muna sila sa masusing verification ng Social Services Development Department. Samantala, isinusulong ngayon ng Pamahalang Lungsod ng Quezon ang programang Pagbibisikleta. Wow. Ibinahagi ni Mayor Joy ang mga programa at plano ng Quezon City Government sa pagsusulong ng pagbibisikleta bilang isang uri na pangunahing uri ng transportasyon sa isinagawang Cycling and Active Transport Expo ng Makati Business Club Incorporated kahapon. Bilang isa sa mga panelist, ipinakita ni Mayor Joy ang mga proyekto ng lungsod para sa mga siklista tulad ng 93 kilometrong protected bike lane network, pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor para sa bike parking areas, paglalagay ng end-of-trip facilities gaya ng shower at changing rooms, at pagsisiguro ng kaligtasan ng mga bikers sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga bike patrollers sa iba't ibang lansangan ng syudad. Ipinahayag din ng alkalde ang planong pagpapalawig pa ng bike lane network upang mas marami pang mahikayat na magbisikleta papunta sa kanilang destinasyon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Samantala pa, maki-update naman tayo dahil isinailalim sa 3 mga lugar sa Cordillera sa mas mahigpit po na alert level. Nasa kabilang linya po ang Bombo Radio Baguio. Epektibo ngayong araw ng Biyernes, January 21 ay nasa ilalim ng Alert Level 4 ang mga lalawigan ng Kalinga, Ifugao at Mountain Province dito sa rehiyon Cordillera na matatapos sa January 31. Dahil pa rin ito sa pagtaas ng kanilang kaso ng COVID-19. Itinaas ang alert levels dahil sa pagtaas din ng healthcare utilization rate sa isang lugar at ibinabatay ito sa metrics ng National Interagency Task Force. Sa guidelines ng DOH, sa ilalim sa Alert Level 4 ang isang lugar kung ang COVID-19 transmission ay nasa moderate hanggang high risk classification at ang kanyang healthcare capacity ay mas mataas sa 70%. Batay sa record ng Department of Health Cordillera kahapon, January 20, nasa moderate risk ang Cordillera sa hospital care utilization rate kung saan ang average utilization ay 68.59%. Sa mga lalawigan na isinailalim sa Alert Level 4 na sa critical risk, ang hospital care utilization rate ng Kalinga matapos maitala ang 92% na bed utilization rate mula sa 5 ospital doon. Nasa high risk naman ang hospital care utilization rate ng Mountain Province nang matapos maitala ang 81.41% bed utilization rate mula sa 5 hospital doon. Gayunpaman, nasa low risk pa rin ang hospital care utilization rate ng Ifugao na nakapagtala ng 60.87% bed occupancy rate mula sa 2 hospital doon. Sa ilalim ng Alert Level 4, pinagbabawalang lumabas ng kanilang tahanan ang mga 18 years old pababa at higit 65 years old pataas, kasama na ang mga underlying illnesses at mga buntis. Ipinagbabawal din ang pagbubukas ng sinihan, fun fairs, live voice at wind instrument events at lahat ng contact sports na mapa-indoor o outdoor ang mga ito. Hindi rin pinapayagan ang face-to-face o in-person classes maliban sa mga inaprubahan ng Interagency Task Force o mga office ng President. Pinapayagan naman ang operasyon ng mga establishments gaya ng kainan, barbershops, spas at beauty salons, bagaman 10% indoor venue capacity para lamang sa mga fully vaccinated individuals at 30% sa outdoor venue capacity. Samantala, mula Alert Level 2 ay epektibo noong
o epektibo na rin ang Alert Level 3 sa lalawigan ng Apayao dito din sa rehiyon ng Cordillera. Nakapagtala ang Apayao ng 79.07% na bed utilization rate. So how's that, Bombo Gerald? Okay, mag-ingat kayo dyan sa Baguio City, Bombo Radyo Baguio. Yan lamang ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa City of Pines, Bombo Janice Juanito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabar ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga. Welcome mga kabinan, pagpangalagad sa palatuntunan, Bombo Anay Big Time, pang Biyernes edisyon sa inyo palatuntunan, petsa 21 na kita karoon sa bulan sa Enero, ika-3 Biyernes ang unang bulan, tuig 2022. Welcome. Good morning sa aton mga sukay, sa aton matagpalawti, sa aton si mga kabumbo sa kabusan nga 61 kibakabaranggayan sa sunod sa Bacolod, mga kabumbo naton sa mga banwa kasunod sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Of course, ginabi-abi taman, good morning, mayong ugto, mayong hapon, mayong gabi, aton sininga mga taga-Negros, taga-Bacolod, ang nakatutok ron sa aton YouTube channel, sa aton FB Live, di masabayan sa kalibutan, di masabayan sa Pilipinas, na makita na nila karong kababatian, at pagpalagad sining Biyernes, no, siya platuntunan na Bombo Hanay Big Time.
mga vendors naton da sa aton sila nga mga merkado, mga driver naton nga aga pa nagbanat buto, mga kautura naton kung nga travel sa iban nga bahin niya sa aton probinsya. Nagkatakot-takot ka pamati subong niya sila nga aga papalagay chip natutunan bomba na big time sa mga travel naton mga kautura na halong-halong lang sa pagmaniho. Of course, welcome din pagpalagad siya platuntunan bomba na big time. Temporaryo ninyo sigapon nga lagad sining Biyernes, iniya si Bombo Dennis Rubica. Noong mga balita, ang aton gaan pagdamod balita ang aton isisahod sining aga pagpalagad siya platuntunan. Sa una kita na sa aton sining mga nagapauna nga mga balita lokal ang live-in partner no sanggin abdak nga si Johnson Garfield sa may syudad niya sa bago sa tanilikdan nga inadlaw na bantayan niya karon iya sining aton nga live pagpagiangot siya kay ginapanginwala iya ining report sa bago PNP nga may utang karon dako nga kantidad ang iya sinibin party ko ang ginabdak nga biktima base nga amo ning rason sang pag kuha sa iya siniya nga bana. Ay balo nila karon dugang ma-update mismo live karon sa kay April Garfield na ining live-in partner sang gin-abdak makaibanan na. Kag dugang pagin naton yang mga balita lokal, ibalon taman karon mismo sa City Health Officer sa Sulad sa Silay ining pagdinagoso pagdamo na sa mga COVID cases na spesimente nag-afekto sa mga empleyado sang lokal nga pangluhan sang Silay City. Kay naka-lockdown karon ang tanan nga matalatapan sa LGU sang Silay sumugod sa Miyerkules no until na sa Sunday. Balik sila opisina dira sa may Silay sa may maabot ya nga Lunes no Enero 24 sa may makaupo natong karon si Doktora Savina Damaso ang City Health Officer iya sang syudad sang Silay. Kaya of course, aton makarula buton ang bag-o man nga Comelec Provincial Officer no, sa Negros Oriental, si Attorney Salazar, no, kay daw since sining good sang Lunes no, nagpungko na sa bilang Provincial Comelec Officer no, sa Negros Oriental na anong mga plano, anong mga ginimo karon sa ato bag-o nga Comelec Provincial Officer, kay da sining aga magapakig-angot siya kuno sa sa aton sini pamunaan sa 303rd Infantry Battalion Infantry Brigade diya sa may probinsya sa Negros Occidental. No, live macron si Attorney Salazar no, ato sini Comelec Provincial Officer no ang balik na sila gali sa ila sining daan sadto sa ligad ang ila opisina sa may shopping subong balik na sila diri no ang atong Provincial Comelec Office ari na dili sa aton sa may capital area na. Sa aton sila mga nagapauna nga mga balita sa palibot ya sang pungsod, mga eksperto nagapating ekonomiya sa Pilipinas magatin-ad sang tob-tob 7% sa sining nga tuig 2022 sa piyak sa nga pandemya gahapon nga aton ginabatsyag sa COVID-19. Kag sa balita gikan sa luwas dito sa pungsod Ghana ginapatihan nga madamo ang nagkalamatay no sang magsigabong ang isa ka truck nga kargado sang eksplosibo nga ginagamit la sa pagmina matapos nga naka-aksidente naka-enkwentro sa isa ka motorsiklo sa isa iya ka banwa sa western portion sang pungsod Ghana mga kabinan. Sa muna mga balita ang aton may balita ang aton kan pagtamod sining aga diri sa pagpangalagan sa iyong platuntunan Bombo Hanay Big Time. So inatanan makabinan ato na amat-amaton, ato na patpaton siningaga diri sa platuntunan Bombo Hanay Big Time, makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligan stock na alas 8 saga. Antes yung taran makabilan natin sa ato, sinihimay mo yun ang mga balita natin nga payag, headlines kinasinyo. Dili kita na mayara kita ya sang maayo nga balita, no? Halin niya sa kay Bombo Just Jesus Madigal. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Paradyo Bombo! Balik kayo tayo sa pagpalagad siya platuntunan na Bombo Hanay Big Time. 22 minutos na nakalabay sa mainit nga aga no, sa nga Biyernes nga adlaw mga kabinan. No? This time na yung matalakayan natin, sinaton kay subong mo naman ang nagapanguna nga mga balita. No? Kaya dugay-dugay labuto natin ng City Health Officer sa Ciudad Social si Dr. Sabina Damaso, no? Sining pagdamo sa mga kaso, no? Especialmente affected ng mga empleyado sa local government sa Ciudad San Silay. No? As kay na, sinaton as report sa ating News Center, no? Sinaton may 4 naman ka mga lugar nga nagtaas pagkidya sining alert level. No? Gain pa idalom sila sa Interagency Task Force on COVID-19 sa alert level number 4. No? Kag may mga lugar man nga additional gain pa idalom magkaroon sa alert level number 3 sugod man subong iya nga adlaw. So makita naton makabila na nga wala pa naganubo, wala pa nagaday down, no? Wala pa panaog ang kaso sang coronavirus, ang kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. No? Kaya tayo may mga additional pa, may nagtaas pa ng mga alert level. No? Sa aton siniya, pila ka mga lugar din sa pungsod Pilipinas. No? Kaya na sila ito na muna ang Kalinga, Ifugao, Mountain Province, kag Northern Samar, nga starting subong adlaw, magapilalo mo sa alert level number 4 tub-tub sa katapusan sang sininga bulan. No? Siniman nga adlaw, ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kon IETF, no? Nagamando man nga starting subong adlaw January 21 until January 31, no? Dugang pagid nga mga lugar sa pungsod Pilipinas ang gin-elevate man ang ila sina alert level, no? Sa alert level number 3, no? Previously mga lugar alert level number 2, subong adlaw alert level number 3 naman sila. Sa Luzon, amo ni nga payaw, area sa Puerto Princesa City, kag ang Masbate. No? Sa Visayas, no? May ari man, nga dugang nga lugar, nga gin-elevate, gipasaka ila alert level, from alert level 2 to alert level number 3, amo ni ang probinsya sang Siquijor. No? Sa Mindanao, padamo-dawo pagid nga mga lugar, sa Mindanao, ang ginapasaka ang alert level number 2, no, to alert level number 3 ang Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Lanao del Norte, Davao de Oro, ang Davao Oriental, North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Surigao del Norte, Maguindanao kag Basilan. No? So damo, plani 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11, 11 ka mga lugar dito sa Mindanao ang elevate ng ila sa alert level. But sino nagdamo pag ito? No? Ang kaso dito sa may area sa Mindanao, mga kaibigan sila nato na ang Metro Manila still magapabilin ako nagapabilin sa alert level number 3 until sa katapusan sang siniya nga bulan.
binabantayan nato ng sitwasyon dito sa Metro Manila sa National Capital Region kay una gina sila nagtimbuok ang kaso sa COVID-19. Una man sila gipadalom sa alert level number 3 kay pila pagayad ka mga kaprobinsyanan sa palibot siya sa National Capital Region. Apang subong dito sa Metro Manila as mga report ito nakita ng downtrend sa kaso sa COVID-19. Amo ni guro nga wa sila iya why nagbagong ila sila alert level, the same gyapon, despite nga siling ko may mga lugar additional nga nagsaka ang alert level to alert level 3 to alert level number 4. So dito makita nga ang kaso karon nagdata na sa mga kaprobinsyanan. Normal, was ganit tumubuok ang kaso dito sa aton na kapital, sa Metro Manila, National Capital Region, a matter of a week, 2 weeks, ang kaso na nagdayakwan na diyon, nagapanaog naman sa mga kaprobinsyanan. Sunod naman ang mga kaprobinsyanan ang magatimbuok ang ila siniyan nga mga kaso. Like diri sa probinsya sa Negros Oriental, sa syudad sa Bacolod, di kahapon pila ng kaso as of kahapon diri 1,500 ang active COVID cases sa probinsya sa Negros Oriental. Ang City of Bacolod kadamo man mga kaibanan sa mga kaso. Silinggo for the last few days kadamo na sa mga LGUs, kadamo na sa mga local government units ang patigayon sa ila stikto nga mga protocol, especially sa mga ila sinino ituway nga mga departamento. Kay kadamo sa aton sini nga mga frontliners, kadamo sa aton sini nga mga empleyado sa lokal nga panguluhan nga nagpositibo or nag-isolate bangod ng contact sa mga nag-positibo mga kaibanan. As report aton ang City of Bago, may mga restriction man sila. May pila ka mga empleyado man dira ang napiktuan. Ang City of Cadiz, ang ila City Health gani untat ay temporaryo, ang ila sining vaccination campaign, untat ay temporaryo bangon may mga frontliners sila nga nagpositibo. Ang City of Silay daw mo gining sumong dako-dako man nga napiktuan last year sang pag-pandemic gid naton. Ang City of Silay daw damo man sing kaso mo. Nagka-lockdown magana yung pila ka departamento sang nagligan nga tuig bangod may mga empleyado man nga natapikan. This time daw nagdamo pagid. Bilog na gid ya. Tanan nga mga departamento sang LGU sa syudad sa Silay ang lockdown anay since ang Miyerkules Enero 19 until sa Enero 23. But silingon Lunes pa ya mabalik ang normal nga operasyon sa mga departamento sa LGU sang Silay. Pero ini mga importante nga mga departamento may ara sang skeletal force nga ginbutang like sa aton nga City Health, CDRMO, pila ka mga vital nga departamento sa LGU para hindi lang mamper ang mga basic services nga ginhatag man sa aton sining mga aton sining mga kauturan ang Teresita Lopez Salandone Provincial Hospital sa Silay di na sila ligad pa nga inadlaw ang ila obigay ni department temporary close bangod may mga doktor, may mga nurses kag may mga staff nga nangin apektado sining coronavirus kon ining COVID-19 emergency cases lang so far ang ginabaton dira sa may Teresita Lopez Provincial Hospital sa may syudad siya sang Silay. Sining bangod damo kita sa mga personnel na napiktuan, na isolate, nanging contact direct contact sa mga nag-individual nga nagpositibo. Ini mga doctors naton dira sing naton na infect ini sila sang pila ka mga pasyente nga nagpabulong kung nagkadto dira sa hospital para magpabulong sang iba niya balatian. So, normal nga proseso nga kung magpa-admit ikaw dira magpabulong ikaw antes ka magsulod kwanta kanay rapid test ka, antigen test ikaw kay after 15 years balaan na kung reactive ka or non-reactive. So kadamo sa mga pasyente
nga nagkadto dira Agosto ng pabulong nag-reactive sa antigen test. So nangin contact nila ang pila natin dira kay mga health personnel, mga doktor, mga nurses, mga staff, no? Nga pang isolate, kang iban giyanig positibo. May mga doktor kay mga nurses din ang positibo nga mo ni nga kun nga again close down temporaryo ang OB-GYN department no sa provincial hospital sa may siyudad sa Silay. Tinay mga empleyado naton iya dira sa LGU sa siyudad sa Silay, paano sila na-contaminate? Kag so far, kay nakuha naton kahapon, dauna gida nga nagpositibo, da may 4 ka mga empleyado. Nangin contact, patigal siya contact tracing. Do 30 plus ka mga individual, ang ginpadalom sa contact tracing, ginpadalom sa swab. Sa sining 30 plus, do may nagpositibo. May another siyam pag hindi nagpositibo. Tining siyam ni, may contact pa ni. Amo ni kadasig magdamo mo, mga kaibinan. So isa ni sa mga rason kun nga sinaton temporary nag-close down ang opisina sang tanan nga mga departamento sang local government sang syudad sang Silay para bangin mo luatag mga kaibinan kwaon tabing linya ni Doktora Sabina Damaso ang City Health Officer sang syudad sang Silay mga kaibinan. Kasi naton mabalaan tagid kung so far as of today pila ka mga empleyado sang LGU sang Silay ang na-isolate karon ang nangin positibo kay parati sa bagay ini nga tikang sang aton sining local government sang Silay headed by Mayor Mark Goles maayo man kati at least ma-isolate mo bala dayon bisan tuod mahulhamper gamay ang normal nga serbisyo publiko sa LGU sang Silay sa mga Silay non, importante na tagaan sang immediate nga aksyon kahit kabudlay pagid nga magdamo pagid bala magdinaguso pagid ang kaso dra iya sa may syudad sang Silay bala mo naman ang Silay ti dako man nga syudad damo man populasyon kag nabalaan ta naman sa mga nagligan tuigti ang syudad sa Silay dako damo man kaso sang COVID-19 mo. May mga apektado nga mga empleyado iya sang gobyerno ti sa sining nga matinion pila pa ka mga empleyado ang nangin napidalom karon sa contact tracing until sila after nga sining ko may nagpositibo sa 30 plus ka mga empleyado nga nangin contact sang una nga 4 ka mga empleyado nga nagpositibo mga kaibinan. So mo nang ipabalo nato sa mga Toronto kay base last day subong Biyernes naman ang gani kung may mga transaction bla iban bla ti base magkadto pa sa Silay City Hall why another sa mga transaction hindi ka pwede kasunod bawal kay napidalom ni sa disinfection kag decontamination ang tanan nga mga opisina ang dahol nga City Hall kag iban pa kaiba ng mga departamento sa LGU sa Silay hindi mo lang dara yan nabutang opisina gid sa City Hall mo sa building sang City Hall abi lapta man ang city engineers ang iban pati sa merkado iban pang opisina mga binan mo ni ang temporary ang close anay as per sa special executive order kagin pagwa sa talikdan nga Martes sang Chief Executive sa Siyudad Silay, Mayor Andrew Mark Goles. Kapon ganito sa pahig ng gobyerno niya maayo man ang atikang si LGU sa Silay at least nag-take immediate action to contain sa paglapta iya sang coronavirus. Kasi nato nabalaan naman nato ara karon ang local transmission. Ang local transmission sining virus. Pag ginaklaro nato wala pa yasang confirmed Omicron variant diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piyak, sining madasig nga paglapta, madasig nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Kaya ang makakonfirmar na iya, so of course, ang official nga result nga magagikan sa Philippine Genome Center. Mula na iya makadeklarar, may kaso na kumuda.
based sa amone, based sa swab sample, nagipadala diri halin sa kay patient number amone. So konfirmado. Bangon nagpositibo sa COVID-19, ang variant ka nagtapik siya nga coronavirus, amone nga variant, Proteosofaria sinaton ginatag naton nga wala pa yan sang confirmed Omicron variant COVID-19 case diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya may mga report iban nga doon nagsala man pila natin kumakaturan nga may ari na kuno Omicron. Mabalanta pa na guro after 2 months pa kaysa kadang muon sa pila ka linibo-libo ka mga swab sample nga gipadala sa Philippine Genome Center. Since nga liwat nag-surge ang kaso from Metro Manila, National Capital Region, lapta sa mga kaprobinsyanan, dugay pa ni kag maisa-isa sa Philippine Genome Center ta nga ma-sequencing ining mga swab sample na gipadala dira sila. Kay proseso sa ko nag-positibo ikaw sa COVID-19 ay mo sining nga swab sample dal-o na to sa Philippine Genome Center kag i-sequencing na nila balon la kung anong variant. Si Pabla sa nagligad from January 1 pila ka libo-libo ang kada adlaw ang positive cases sa pungsod until subong may pila na 200,000 or 100,000 plus. Si Pabla 100,000 plus na still counting. Adlaw-adlaw na sequencing na nila ang mga samples sa sobra 100,000 still counting. Kung malabutan diri sa Negros sa Lingro basi after 2 months pa na, after 3 months pa na kang makadeklarar siya nga may Omicron variant, pot siling ko ting pasyente ayo na, nagkadto na kundi nga mga lugar diya sa pungsod Pilipinas na. Amo nang pinaka importante mga kaibigan, para iya mabalaan na to ang mga husto nga impormasyon mga kaibigan diri sa probinsya sa Negros na of course sa syudad diya sa Bacolod. Sa pagkadisubong mga kaibigan ang ginahulat kay as kahapon may mga report kita nga base kay daw sa payag to kahapon ni Sir Frank Carbon daw mapositibo nga may EO iyan natin kwaring sa City of Bacolod. Balikan ta na karon mga kaibigan di kita anaya sa City of Silay, So sa pekilinya karon mga kopon naton si Dr. Sabina Damaso, ang City Health Officer sa City of Silay. Doc, good morning. Welcome diri sa Bomboanay Big Time live. Upod karon si Bombo Dennis, Doktora. Good morning, Bombo Dennis. Yes, Doc, salamat gid sa imo sining tiyempo, So again, tingwagin naton nga malabot ikaw sining aga para at least magaan tani katagan kasi naton since January 19 nga mga opisina departamento dira sa City of Silay nagka-lockdown bagod sining may mga empleyado kita na naapektuhan, nagpositibo, na-isolate bangod sa kaso sa COVID-19. As of today, Dr. Damaso, pila ka mga empleyado sa LGU sang Silay ang confirmed nga positive sa COVID-19, Doc Damaso? As of yesterday, ang active nga positive cases nga empleyado sang Silay is 9. Kay may mga naka-recover na mo. Okay. So, sang kagapon, 9. So, pero ina sila, laban na sila mga mild cases lang. Ang ila ginabatsyag daw mga trangkaso lang na bala. So, ining siyam ni mga confirmed kaso sa COVID-19 nga mga empleyado sa gobyerno, di ina sa subong na isolate sa ospital, sa quarantine facilities, o naka-home quarantine lang sila? Ang kalabanan sila, ara lang sila balay. Home quarantine lang sila. Home quarantine. Gin-check man na sang aton nga gin-check man na sang aton nga mga contact tracers. Paagi sa ilang nga barangay kung pwede lang sila sa ilang nga mga panimalay. So nabalaan na pwede lang sila ma-home quarantine.
Okay. So sa siyam sini nga confirmed cases sa Doc, pila ayan ang nangin contact nila subong nga gina-verify nyo or ining mga contact nila nga may individual na isolate na naman ni Doc? Tax na pang-quarantine ang ilang ng mga contacts. Okay. Mga pila kabilog na ila contact. Doc, kamusta subong ang ila sini nga medical condition? Pila, no? Ang ilang medical condition, So pwede far? kong tawagan kung man ang iban sa ila. Mostly mild lang. Ang iban gani, wala din sa may ginabatsyag. Okay, mild and iban asymptomatic man. Oo. Mga sip-on, ubo-ubo. Malang na. Okay. So 9 plus iba na bida contact tracing no. Until today, until Sunday still ang aton da nga mga departamento opisina sang LGU so sila close pa na gyapon na Doc. Close on hasta sa Sunday. Okay, no? So far sa karon Doc, mga opisina sa City Hall close. Pero ang may mga vital nga services like ang sa City Health Office, DRRM, ang sa Land Tax Division, open gyapon. Sige gyapon ang serbisyo. Okay, no? So far, Doc, sa bilog nga City of Silay, pila ang COVID case as of yesterday or as of today? Mga pila, Doc, may data ikaw? As of yesterday, ang antag sa amon sa data management team, 92 ang active cases. Pila, Doc? 82? Sa bilog na nga silay, 92. 92. Sa bilog nga Silay. 92. 92. 92, no? Bilog na nga silay. Oo. Doc, damo gali subong sang kaso naton dira sa Silay. So ining 92, Doc, may-ari diri sa ilang na ospital. Kamusta ang medical bulletin sining 92 karon nga active cases sa Silay? Ang mostly sina home quarantine gate kay mga mild lang gid Bombo Dennis ang ilang mga nabatya iban nga ang iban nga hindi bala ang ilang bala hindi pwede sa quarantine ara sila sa Yolanda. Okay, sa quarantine facilities naton sa city. Oo, sa quarantine. Yes, oo. Okay. So gina-check naman ni kung as mention mo kina so may kita sing checking kung pwede sila mag-home quarantine, no? Kung hindi ginakati may mga specification, may guidelines nga kung pwede ang isa ka individual mag-home quarantine. So kung hindi sila qualified, ginadala tagin sa quarantine facilities naton dira. Yes, Bombo Dennis. Okay, so may at least bila kay importante tam lang nga Doc no, ma-isolate ni sila nga hindi na sila magkalaton or hindi na sila magka-laptop da sa coronavirus no sa syudad sila. So ining mga na-contaminate nga mga empleyado naton amo ni sila Doc ang nangin contact or immediate contact sang unang apat ka mga nagpositibo derang empleyado sang LGU sang sila Doc Sabena. Iban sige sinao Bombo Dennis. Kaya ang iban mga front like ang sa BPL o ano gani ang sa business one-stop shop bala. Oo, sa business permit na ton. Oo. Ang iban ara sa SP, ang iban ara gid sa City Health. Okay. So wala kita sa may mga department heads nga naka-isolate subong or nangin positibo, Doc? In charge of office. I see. Hindi gid man sila department head. Okay. Ang importante may ara gali nga department head na in charge of office. Okay. Oo. So ang pero pag batchag nila wala na sila dayon nag-report. Nag-report. Okay. Timayo na no, at least hindi na sila makakontaminate pa no. Importante ining mga active cases karon sa Silay no. Mostly ara sa home quarantine kag mild lang yung symptoms sa ilang ginabatsyag. Iban asymptomatic man. Yes.
Okay. Sa Karondok, sa Silay, kamusta ang vaccination campaign naton? So far, pila na kapamuluyo or pila na kaporsyento sa aton target 70% immunity sa Silay ang nabakunahan na naton so far sa record Doc Damaso? Yes, Bombo Dennis. Sa subong sige-sige gid gyapon everyday ang sige gyapon no diri sa gym. So ang total namon nga nabakunahan mga 69,859 as of yesterday. That is 74.86% of the 70% nga target. Okay, 70-40 ang sulusobra na kita sa aton na target nga 70%. Hindi pa bali 74% of the 70%. Okay. So, So bali kulang pag kulang pa. Wala pa ginamon na reach ang 70%. Okay. Oo. So, pila na diri ang fully vaccinated Pero, sa 69,000 plus? Nandun kay daw 69,859. Oo. So, pila na diri ang fully vaccinated? Sa first dose na, ang nakabaton sa first dose. Oo. So, ang fully vaccinated sa Silay, pangapila na? Ang fully vaccinated, mga 62%. Okay, so damo naman gali, no? At least 62% of the 70%. 70%. Magsiling ka 70% sa herd immunity sa Silay do ano ni kadamo nga populasyon, Doc Damaso? Mga pila ka libo? Ang fully vaccinated, Ang 58,614. Okay. So at least daw damo Ang fully vaccinated. So far sa mga inyo da nga kampanya, Doc, ano ang mga hindrance, mga apprehension, abi nga may ara pagidya iban nga mga utod naton dira nga hindi pagidya magpabakuna. Anong mga pila nila ka mga rason nga inyo na gather, Doc Damaso? Inabala hadlok sila balay ng sa bati-bati nila nga nga madugangan lain ila pamatsyag kagdason nina kung may napatsyag sila nang hindi pwede. So gina-educate gina sila kung mamangkot diri sila sa amon ginahambalan gina sila sang benepisyo sang bakuna. Okay. So, kasi mo nitawag lang ang mga misinformation, wrong information, no? Kasi Yes, mabatian lang dalog na, Doc, sa mga istorya sang pareho nila, no? Purwais sila kakuha sa gusto ng informasyon sa mga husto ng mga agencies ng gobyerno nga naghatag sa hustong informasyon. So, far sa inyong information campaign, no? Sa Silay, sa vaccination campaign, kamusta ang resulta sini? Do nagdamo-damo na gidman since sabi nga nagsugod kita sang vaccination. Ano ang trending? At least do damo na giman nga nagpabakuna or damo pagid subong nga gusto nga magpa-vaccine, Doc Damaso? Subong nagaamat-amat naman damo ang nagapabakuna nga sa first dose bala. Bisan kami gani daw na kibot man kay sang sidi nga semana. Daw dako gid ang nadugang sa amon nga accomplishment sa first dose. Nga sobra gid 2% ang nadugang. So dako na mga libo-libo naman ang tawo ang nagpabakuna sa first dose. Okay, no? Kay ang mga nabatian man na nila bala nga mga nga hindi sila sakay sa salakyan. Hindi sila kaya pamangkot manamon sila mo nga nagpabakuna na sila nga subong lang. Siyang iban hindi sila makasakay kuno sa salakyan, hindi sila makasulod sa mga iban sa malls na sa mga iban nga offices. That's why amo na nga nagkuan sa ila nga mapabakuna gid sila. Okay, amo na nagatulod sila nga pabakuna. So far sa supply sang vaccine sa City of Silay, wala ba problema ang supply na to na Doc Damaso? Wala so far wala problema sa supply sang vaccine.
Sa mga nagpa-booster, no, damo naman sa sila noon nga nagpa-booster shot, Doc? So far, subong ang mga nagpa-booster, mga sobra na almost 3,000 na. Okay. Kalabanan, mga senior citizens. Okay, no? Mostly senior citizen, no? So, damo-damo, pagid guro iban nga, way pa nakapa-booster, kita damo-damo naman kita dira sa mga fully vaccinated sa sunod sa slide. So, lastly na lang, Doc, bilang health officer sa Sudad sa Silay, ano ang imo mo panugyan sa mga silay noon nga wala pa nakapabaksin, sa wala pa nakapabooster, no? Ano ang mensahe mo, Doc, sa mga silay noon? Go ahead, Doktora Sabina Damaso. Sa mga pumuluyo sang silay, no, gina-encourage kung gid kamo kutob sa mga wala pa na bakunahan, mapabakuna gid. Kaysa subong sang COVID. So mayo lang na iya kung mayo imo resistensya, pero kung hindi gani kabudlay, damo gid nga factors na maapektahan inyo pangabuhian, inyo pamilya, ma-hospital, dako ang gasto. So, sa subong ang vaccine, libre pa na. So, i-grab yun nila ang opportunity na makapabakuna sila, kaya hindi na para sa ila nga kaugalingon, kundi protection man sa iban nga tao, no, nga kasalamuha nila. Kahit daw sa ano bala kasakit nga, tungod sa imo, kay wala kayo ng pabakuna, ang iban maapektuhan man. So, gina-encourage sige kamo magpabakuna, ari kami diri adlaw-adlaw nagahulat sa inyo, no? Kay nami man amon pamatsyag bisan kapoy, nami amon pamatsyag kun damo gid ang nag-avail sang bakuna diri sa Silay. Okay, so makadto lang sila sa BHW nila or sa City Health para magparista daw mo lang pinakasimple nga proseso, Doc Sabina. Yes, Bombo Dennis. Ma-coordinate sila sa ilang barangay midwife, sa ilang HW. Pag pwede man, nga magdiretso na din sila kadto sa gym. Okay. Doktora Sabina Damaso, madamo salamat, Dok, sa tiyempo. Bala ko masakosong agad subong, no? Damo nga salamat sa imo tiyempo, Dok. Good morning. Good morning. Salamat man. Sige. Namatay na kami na, no, ang City Health Officer, no, sa Siyudad San Silay, si Doktora Sabina Damaso, no? So, that is ini mga nagpostibo, nangin contact sa mga empleyado sang Silay nga nagpostibo, naka-isolate na karon, iba na sa quarantine facilities, iba na sa ila sini nga naka-quarantine sa ila balay, no? Kag padayon nga gina-monitor ang ila sini iya nga medical condition. Most likely di mga symptomatic ko, kag mga mild man lang ang symptoms, no? Kaya ining mga nag-positibo sa inaton, mga fully vaccinated naman. So, muning benepisyo, siling naton kung nabakunahan ka na. Matapikan ka sang virus, pero ang epekto sa imo hindi lala, hindi mabutang sa peligro imo sinikayong lawas, kung bakunado ka na. Kumpara sa isa katawo nga wala pa nabakunahan, kag natapikan sang virus, no? Kabalo ka damo subong damo na ni nga virus mo, ang corona lain-lain nga variant, no? Ti kon ang variant labi nga daw isog-isog makatapik si mo, ti unvaccinated ka, may pundo ko pangabalatian, ti mo na silita nga galala ang epekto. So, muna ka-importante sing natawag nga pagbakuna. Bakuna against COVID-19. No? Sa mga auto natin lang daw may apprehension, nahadlok, no? Bangod sa mga sala nga impormasyon ng inyo na baton. Hindi ko base sa mga impormasyon, no? Sa mga social media. Sa social media, di man tanan dira nga impormasyon gusto. Ang istorya, ang sugid-sugid, pamati ka mo sa inyo sininga mga local government units, pamati ka mo balita dito sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kaya hindi ang husto nga impormasyon, no? Kung hindi ka mo kansindi, pwede ka mo kanto sa inyo barangay, pamangkot ka mo sa inyo BHW, no? Para matagan ka mo, kanto ka mo sa inyo City Health Officer
pamangkot kamo kan inyo concern para matahagan kamo mga kaibigan. Kaya kasi ng balita nga sala, misinformation, di mo na nagatuga patuod, no? Kung nga ang pilaton ka makaturan, may ara pa sing kabalaka, no? Kahadlok, katahap, nga magpa-bakuna. Di minilyo naman ka mga Pilipino na bakunahan. Wala man na nagklamatay. Wala man sa may natabo sila. May mga huluhilanat na normal na reaksyon sa pagsulod sa vaccine sa atong lawas. No? Normal na yung reaksyon. Kaya bisan mga kabataan nyo, gani, bla? Sing gagmay pakita, may bakuna, makita, may polio, may tipdas, ano pa na nga mga bakuna, ginabaksin sa aton, kabataan. Di normal na pag-injection, ginilanat kabataan ta. It's a normal na nga reaksyon. No, sa aton, no, sinadlok mga basa ilan naton, kamo, normal na yung reaksyon. Normal na ayaw. Ay, gani, madlok bataan ang ay mga minor dahil pa bakuna na, kamo pa yung mga adult na. Pag bakuna na kita, kaya mula natin proteksyon mo. Why na kita sa iban mga proteksyon sa lawas ta against sa virus, konti ang pagpabaksin lang mga kaibanan. So nakita nyo naman, no? Kung fully vaccinated ka, ang epekto sa virus imo, mild lang. No? Hindi lala, hindi tama mga kaibanan. No? Hindi tama kabugat la. No? Sa epekto sa aton sining lawas. So maghalong kita sa lingko, kay subong gadamo pag nagkaso naton. May mga LGUs na kitang apektado, may mga frontliners na kita nagka-positibo, may mga doctors na kita, mga nurses nga naapektuhan sa corona virus. No? Ining kaso sa COVID-19. No? Galing kita sining ko, kung Omicron gilman no? Tiyan mo lang medyo mild lang yung efekto, dasig lang mag-ayo, pero budlay man. Nga bisan to 2 kadlaw, 3 kadlaw mo karantina, kadira, magpositibo kundi apektado man imo gulingon, apektado imo normal nga bulaton, kag imo nga pamilya maapektuhan man mga kaibigan. So pabakuna na kita, kadto kita sa aton mga vaccination center sa inyo mga banwa sa mga syudad, para mag-angkon sang libre nga bakuna, vaccine against COVID-19 mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 57 minutos. Nakaligan stock na alas 8 sa aga. Inyo pala tutunang Bombo na ibig time, mga panubalik, makaligan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik din po palagad siya patutunan bumbuan na ibig tam. Oras ng Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 8 minutos na nakalikan stock na alas 9 sa aga. This time makabinan kamustahon tang senaryo sa ato sini probinsya para sa ato sini upcoming May 9 national and local election. Di sa probinsya ng Occidental, may bag-o na kita din, no? Si Attorney Ayan Leonoria, no? Gin-transfer na bilang provincial Comelec officer. No? Subong din sa Negros Occidental na nagapungko ang provincial Comelec officer, amo si Attorney Roberto Salazar. No? Daw since Monday, no? Daw siya na din nagpungko karon, no? Ibalon tabi sa ato si provincial Comelec officer kung kamusta na ano mga priority niya. Wala tramante, of course, to, sa upcoming election naton, no? Kag kung kamusta monitoring nila kay ti daw may regular nga mga joint security meeting with Comelec, with LGUs, DILG, sa aton nga army, sa aton nga PNP, no? Kay ti ini mga regular nga meeting gina-gather diri mga assessment kung kamusta ang political scenario, kamusta ang peace and order for upcoming naton nga election mga kaibinan. No? So ibalontan no, sa ato sinibag-o nga provincial Comelec officer, Attorney Roberto Salazar, Ilonggo man niya. Alin sa Aklan,
nga di naman siya karoon sa inyo sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa legal nga may nadlaw, may mga city and municipal community officer kita, no? Nga mga ginpang baylo-baylo man, ginpang transfer man makabinan, diri iya sa probinsya sa Negros Occidental, no? This time, no, si ato sining provincial community officer na attorney Roberto Salazar Tedo medyo mobile sa subong man dito kakuagid sing iyang video nga signal, no? Ipon-pass na si attorney Salazar, no? Attorney, good morning, live diri sa Bomboanay Big Time. Bombo Dennis on the line. Attorney Salazar, sir. Good morning, Dennis, no? Good morning sa tagpalamati sang Bombo, no? Mayo nga gagid sa tanan. Yes, attorney, salamat gid, no? Sa imo tempo kabalo ko daw may ongoing ka pa nga meeting subong prote pinagbigyan mo gid ng Bombo Radio Bacolod, no, para sa impormasyon, no, kag senaton para man sa aton sini nga pumuliyo sa Negros Occidental, no. So far, attorney, pagpungko diri bilang provincial community officer sa province of Negros Occidental, so ano imo sin mga priority ano mga programa mo subong nga plastar, attorney Salazar, sir? Bombo Dennis, no, ang amon actually activities na settle na ina, no, pinagi sa calendar of activities nga gin dihon, no, sang COMELEC, no, and bank. Dira man lang gatiyog ang amon nga mga activities sa subong, no. So far, ara naman sa insakto nga direksyon, no, ang preparasyon nga na-preparar, no, antes ako diri gin reassign. We have already certified, no, some of our election officers have already certified, no, their voters list, no. We are in the process of the composition and appointment of the various boards for the elections. Okay. So may mga for last few days, attorney, may mga city or municipal community officer pa itang again pang reshuffle diri sa Negros Occidental? Oo, matuod na, no. Actually, nangin effective ang office order, no, nga gin-issue ni Chairman Sheriff Abbas sang January 19, no. We have actually normal ni nga reshuffling, no, for COMELEC, no. Every election sina-reshuffle kita. Of course, to avoid the perception, no, especially sa mga election officers nga medyo nagdugay na sa ila banwa, no, kag nagdevelop sang close relations sa mga kandidato kag sa mga politiko. Okay, so muna nga reason gid sa mga reshuffling naton. So far, attorney, sa mga monitoring previously, no, may mga ginakadak na nga mga joint peace and order council, abi membro nga nagamonitor. So far, kamusta ang senaryo, no, in terms ng pamulitika diri sa probinsya? May mga mismo ang COMELEC, may ara na na-identify or mas dinta nga official na nga kabig naton nga areas of concern diri sa Negros Occidental, attorney? Bombo Dennis, ikalima ko pa lang ni nga adlaw subong sa Negros, no, and of course I have already talked to the provincial director of the PNP, and right now, no, as we are having this interview, I am here, no, in the 303rd Infantry Brigade, no, with Brigadier General Pasaporte, no. So amo ni, no, initially nagamit kita sa aton mga kaupod, no, sa pagpatigayon sang malinong kag matawhay nga eleksyon, no, para nga maplastar nato ang aton mga preparasyon kag masiguro, no, nga during the conduct of the elections safe, no, and secure ang aton mga botante kag ang aton nga mga kandidato. Good, no? So far, wala pa kita sa may matagid nga final nga listahan, no? Until such time nga makaistorya kami kag ma-finalize namon, no? Pero initially, there were several municipalities, no, which were, or cities, which were recommended to be put on whatever list is that, no? Kahit wala pa man magwa sang parameters sang COMELEC, no? Pero, of course,
we will let you know, no, kung ano Okay. man ang mga developments sa Subong. So, Right now, we are about to start our meeting. okay. No, siguro nali ko na later, no, pwede namon mahatagan kag matagan kamo sang when we formalized our security preparations in the province. Sige, water binet lang attorney, imon lang mensahe sa aton na mga pumulo sa Negros, kag of course aton nga mga politiko nga nagataya sa May 9 election. Go ahead, attorney. Well, ang nasilingugan nga komisyon diri sa Negros Occidental is patigayunon, no, ang election, no, for the May 9 2022 elections, no, kag kaupod sang PNP kag AFP, no, sang ila mga liderato diri sa Negros Occidental, tinguaan namon, no, nga ma-maintain nato, no, ang kalinong kagatawhay kag ang security sang mga tao nga nagakadto sa presinto kag ang mga kandidato nga nagalibot-libot sa ila pagpangamban niya. Sige, salamat din attorney Roberto Salazar. Bilo ko sako gid meeting manugsugod na gid. Salamat din attorney kag mayong aga. Good morning, good morning. Thank you man. Sige. Sige, attorney. Kamatay mo kami na manog sugod na itong meeting. Hingagal ito chimpo ni attorney Roberto Salazar. Kato siya karon sa Quanid Quarters sa campus ng 303rd Brigade Philippine Army dito sa may Banwa sang Barangay Minuyan. Banwa iya sang Morosya na magpakisapon mo siya sa ato sini EFP sa liderato ni 303rd Brigade pagmumuno ni General Pasaporte, at least kakata initial sa payahayag, no. Subong sila nato na ang Comelec office ng provincial Comelec office, ari na nagbalik na di sa may area ng provincial capital, no. Ginabagwa to ginablang footage video, no, nadra no kay tumdama sing last year dito pa na sila sa ginakailangan lang building, gamay ng pisina sa may area sa shopping, no. Pero last week, nakasaylo na sila diri, no? Kaya may space dira ang building ang ato sininga dabla sa kilid sang kwan Negros Residence, ginabaksinan brada, no, sa dalom sa ground floor, sa corner, no? Ara dira karon ng opisina sa ato sininga provincial Comelec, no? Intagaan mo sila space sa ato sininga provincial government, no? Para at least mapos-apos man kag masa kwan man magaan man sing manami nga lugar, no, ato sining provincial Comelec tibalaan ta naman kay just upcoming election, aton nga mga Comelec officers masako-sako, no, sa aton sining mga banwa kag syudad, no. Diri iya sa probinsya sa Negros Occidental so far way pagid may bubungat si Atty. Salazar sa mga sita ma-confirmed, no, pero may mga recommended ng mga lugar as mentioned dia or banwa or syudad diri sa probinsya posible, no, gaan gid sang mas mataas-taas nga level sang concern sang aton sining Comelec sang aton sining AFP PNP, posible imongod guro sing nakita, no, damo nagapapili may subalit may kriteria man atong Commission on Election nga sa pag-consider sa kalugar, no, nga butang tabi areas of concern, no. Number 1 na sinaton tikon may intensive political rivalry, may mga history sang political violence, mo na pila ka mga criteria, no, nga masanitang isa ka lugar mapaidalom sa mapaidalom sa areas of concern. Kung duman sa aton pagpapalamati 2019 ang banwa sa Moises Padilla, ako daw morning terrible itong mga kabig nga political violence, may mga pag-ambos, may pinatsanay nga nagluntad before sa eleksyon, kuting Moises Padilla ipedalom sa Comelec control sa 2019 eleksyon, dabalaan nyo kung flashback nyo mismo si President Duterte nagkanto dito sa banwa sa Murcia, banwa sa Moises Padilla, to check sang senaryo, gain istorya ang magkaribal nga political group, bangod sa mga insidente prior sa election day, may mga insidente sa mga pinatsanay,
mga kaibigan, no? After ito, sa election, after ng election, ito ay naman sa mga tabo nga mga political violence siling naton until now. So far, gabay pang wala lang sa may mga areas gito sa Negros Oriental ang mapidalom sa areas of concern. Pero at least, basta yes, amo ni aton nga Comelec, aton nga FP, aton PNP, aton nga DLG, hugot ang mga pagbantay. Kung mo nakasugod na kita sa ginatawag nga election period na nag-start sa January 9 until na sa June 8 or June 9 o June last day in June matapos ang election period sa pungsod. Mga kaibanan kita ko sa ang ginapatuman Comelec gun ban, may mga random Comelec PNP nito parang may mga check-up sa aton sining madalanon. Kaya i-part na ni sa ginimo sa aton sining gobyerno nga ma-ensure ang peaceful, orderly nga election mga kaibigan. Sa mabot nga May 9, pila na lang ka bulan mga kaibigan, 5 months, less than na lang 5 months para sa aton sining another election ng mga kaibigan. Naway pasugod kampanya ang aton nga mga national politician. Next month pa ang kampanya for the national magpapili sa national nga mga posisyon ang sa local do March pa. Masugod mga kaibigan. So para sa buong patakitaya sang kampanyahanay. Dason nga makaluwag-luwag sa attorney sa Lazar na makapalawig-lawig kita sing kuha sa informasyon sa iyan kay ginatigin hingagaw tanong tiyempo kaya manusugod sila sa meeting mga kaibigan. Oras ang bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos na ang nakaligad sak na alas 9 sa aga. This time mga kaibigan di kita nay mga kaibigan pila paginaton ka mga local concern, local issue dumduman ito sa naligan nga dala itong ginabdak nga lalaki sa may sa siyudad ng Bago, si Johnson Garfield, nga until now, why pagid ihibalo ang pamilya niya, especially iya sa nilbin partner nga sa April, kundi na ano natabo sa sining iya live-in partner. Matapos nga ginpilit, ginkuha sang mga nakasibilyan nga mga individual kagin pasakay sa salakyan. Sa gin-update naton, gin-update naton kahapon nga bago PNP based man sa informasyon nila nakuha based man sa aton pag-interview dira sa hepe sang pulis nga ginatanaw na ko may dako nga utang ining suspect o ining biktima ini si Johnson Garfield nga posible ginatanaw man nila sa sanggulo kung nga agin abduct ini siya. Piso no sa kay living partner sa kay April nga hindi na matuod. Nga may utang sa amo nakadako. Ginakwa niya, ginaribat siya o ginadeny ning statement sa bago PNP. Are sa piya kalinya kwaon tabi si Ma'am April Garfield para mabalaan tagid kay kagina nakibot siya sa mabatian niya ning statement sa bago PNP. Sang mabatian man kay ina sa aga sa aton newscast. Mismo siya nagpanawag diri sa aton studio denying sining statement nga waya utang, hindi nakamukad ako utang pila to 300,000 pesos. Kaya nagiblang motibo. Ano giblayan sa likod? Sining pag-abduct sa kay Johnson Garfield nga until now wala pagid makitaan. Wala man komunikasyon. Hindi man makakamunikar ang iya live-in partner kay di naman makontak. Wala naman garing ang iya siniya nga cellphone. Anong sa likod sinadri? Sino ini mga suspect? Nga na himo nila ang pag-abduct sa sining nasambit yang individual.
mga kaibinan. Ting pamilya subong gamahay, way kibalo, kung ano na tabo sa sining biktima, nga puwersa, nga ginkuha sang mga nagkasibilyan nga individual, nakasakay sa kaprobado nga salakyan, may nagamotor man, naging banggaan dira, sa may syudad yasang bago. Makitaan nyo sa aton nga footage, amo ning footage, may nakakuha, timing may nakalabay, nakuhaan niya sa video, ang ining ginaligan ng pag-abduct sa kay Johnson Garfield. No? So sa pekalinya, ari karon si Ma'am April Garfield, no, ang live-in partner ni Sir Johnson. Ma'am April, good morning. Live diri sa Bomboanay Big Time. Bombo Dennis on the line. Ma'am April. Sir, good morning. Yes, ma'am. Gusto ko lang sana iklaroon bala ang balita kagina sang aga nga naghambal ko kuno nga ang bana ko ginatawgan nga ginasukot sang 350,000. Tuod-tuod, sir, why ko nakahambal. Ang mga pulis mismo naghambal sa akon nga may nakakita ko no kay sa live-in partner ko na nga nagdeposit sa isa ka bangko ang 350,000. Kag ina, sir, nga hambalanon, sir, nga naghambal ko nga ginasukot ang banak. Sir, why gid ko nakahambal. Sir, mo amo ginakani ang gusto ko nga klarohon niya kay why gid ko nakabalo kung anong ginakwan niya na nga maglakat sa nga siya lang. So ining utang 350,000 amo ining statement kay ginbuhian man sa nga bago PNP based man sa amon nga investigasyon, Ma'am April, di ba? Oo, gani, sir, amo na ganing nakibot ko ginapagbati ko kung balita nga mo to nagtawag ko dayon sa pulis nga bago kung nga amo na nga balita ang nagwa kay why ko na naghatag sa ilang impormasyon niya. Okay, no. Ginadeny mo ina nga impormasyon nga ikaw nagambal nga ginasukot si Johnson. Oo, kay wala gid na iya kahambal sina iya nga ginasukot sa nga sang 350,000 na. Okay. Kay ano kay gani ma'am siling mo ang inyo yang negosyo, di ba ko sagod ka mo baboy, gasagod ka mo carbaw, ga buy and sell ka mo ano? Oo, amo lang man na, sir, kay sa tudtod, sir, nagambal ko gapon sa ila nga ang pensyon ko na iya nga sa una ko nga bana kay live-in ko lang na sa subong. Amo na yung printa ko mo naging kapital ko sa amo na nakon nga negosyo. Kaya amo naging kapital niya sa pagsagod sang baboy kag pag babakal sing karbaw. Oo. Okay. So si Sir Johnson ya ano ang imo na ano nang obraya gabulig-bulig sa imo sining sagod sa baboy? Daris ano pag ginang iyabing nakitaan na Ma'am April? Amo naman na magsagod baboy tapos may nagligad may tiyanggi ko di kaso naguba kay nag-anong ang udbit na kabay. Bagyo, bagyuhan ka mo. O da sa kabayan. Oo, amo lang man na, sir, why naman na iban nga kuana? Okay. So di iniya naghalin ang data ning hambal sa pulis nga mo nang hambal mo may ginasukot si Johnson sang 350,000 nga utang niya, utang sa ano na? Amo na ganing pamangkot, sir, nga gusto ko klarohon. Hindi na nagalit. Ako mismo ay nakambal sa ila sina sir mo. So nakatawag ka to sa bago PNP na imbestiga na isorya mo investigador kung nga nagwa ining statement or informasyon? Oo, ang rason ko nun nila una pa ang media abot sa ila Pag abot ko nun nila sa bago da police station ara ng media. Why man yak balong media kon anong mga sistema dira kay gabase man natin sa impormasyon kag investigasyon man sa nga pulis amo gani ginaklaro namon ginakuha ginamon direksi mo para tis mabalaan ta mabaga tong gustong impormasyon ko pabati ta sa aton sa bakaturan. So ginadeny mo ina ang impormasyon nga imo niya nambal. Ginadeny ko sir kay wala gid ko na yakahambal sa ila sina iya sir gapon niya pag-interview sa ako. So far, Ma'am April, ining video nga ginpadala man diri sa amon, mas nita paano mo ma-confirm nga amo gini ang video nga nakuha sang naglabay nga nagasakay man sa lakyan, paano mo ma-confirm nga amo ning video sa pag-abduct sa imo sining
live-in nga si Sir Johnson, Ma'am April? Oo, sir. Ay nakita na mo nung unang post sa Facebook, motor. Nag-admit niya, nag-sapatos niya. Siyempre, na-verify ko niya iya. Siya ang gasakay mo. So ini sa video din nga nakita man namon sa mga ginapay namo, no? Ang motor ni nga nakatumba iya sa gad sandalan, amo ning motor gid ni Johnson? Oo, amo nang ginadala niya nga motor, ang reader nga blue. Blue, okay. So why ka gid may ma-identify galing kay ini mga nakasibilyan nga nagasakay nagasakay sa motorsiklo kag pursa diya pa sakay sa lakyan, di mo na makitaan kay naka-helmet kag naka-jacket ni? Oo, sir, why gid ko da ka balo sina sir. Kibot tani nga nakita ko na sa Facebook ang amo nga sitwasyon. Previously sa mga naligad nga adlaw, naligad nga sinimana, may naka-mention sa imo si Sir Johnson nga biti daw may problema siya or may something may pamahog sa iya. Ini nga naka-mention sa regarding sini, Ma'am April? Wala man, sir, kay nakaano na sa sako niya nga nagisensya sa mapuli sa Lakay Luta, Martes nga adlaw, kay ma-attend sa hearing pagkaaga, Miyerkules nga adlaw, taning hearing niya na mong. Kay may kaso ini siya? Oo, sir. Okay. So kung magpuli, sabi, magaling sa Kawayan, magato sa Lakay Luta, kuti may pamilya man sa dumam sa Lakay Luta? Oo, kay taga Lakay Luta, gid na sila ya. Okay. So magpuli daw siya, mag-after sa magaling dira sinya, puli sa Lakay Luta, why man sa Gadugay, sa Kadlaw, do Kadlaw, gapuli man sa sinyo dira, why man sa may ginatuan ng ibang lugar? Why na sila nga Gadugay, tagpila ka adlaw, makakadto na sa ini nga adlaw, bay makadto na sa ila sa Lakay Luta. Yes man nga gapuli na kapuli lang na sa dayon pagkahapon, may best man nga dito na sa gatulog sa ila, sa kagabi, kapuli naman. Okay, gapuli gina siya, why siya Gadugay? Wala, sir. So kung dira sa inyo, magpuli sa Kawayan, may mga katawo kadto dira nga hindi mo kilala, be, nag-istorya sa iya, or maging-istorya siya, anong masubara mo da, Ma'am April? Wala man, sir. Okay. Why man sing iban nga tawo nga hindi mo kilala, ginistorya, kadto siya? Wala man. Okay. Ang motor ni mga ginadalaya nga blue, kasi sino gini ka pa nag-iya gani? Hello, Ma'am April? Hello, sir. Gadula-dula, sir. Signal. Okay na? Oh, sir. Ara na, sir. Sinin ko ining blue nga motor nga ginadala ni Johnson, kasi sino gini tigiya gani? Iya na kuno ni Valenciano Baraba, sir. Kay why gi ko nakabalo, sir, kung sino nang amigo. Yes, sir, mong. Tagadiin ina siya? Taga Binalbaga na siguro, sir. Binalbagan? Dugay na sa kay mister mo ining motor nga ginagamit-gamit niya? Oo, lawig-lawig naman na di sa iya. So, pila na kabulan, may tuig na? Wala pa. Mga binulan pala na, sir. Mga 4 ka bulan. Sir. Tiway siya nanugid si mo kung nga ara siya motor, ginulam niya, ginpringdas ang migo niya, o ginbakal niya, nung panugid si mo regarding sining motor. Wala, sir. Ginulam niya lang man ako, no? Tapos ginulam sa kalawigo na, daw ikagin nagmuno, nga tido kalawig na hulam na, binula na, ari pagyapon si mo. Hindi mo ginikilala na ining tagiyas ng motor, personally, na-met mo na, nakitaan mo na. Why ko na sa nakitaan, gid sir, ya? Okay. Dugay naman sila kuno ning miguhay kilalaya si imo nga bana. Oo, dugay na sila kuno miguhay. Pero wala mo na iya mamet personal. Why ko na siya na kita ya. Okay. So Ma'am April, si imo abi pagtan-aw ano gid ang rason man nga gin-abduct, gin-kuha ang bana mo, pila nang kadlaw ligan til subong duway gid komunikasyon halin sa iya or halin sa mga suspect. At sa imo ba anong rason sila sa likod, Ma'am April, sa imo pagtanaw? Amo na gani, sir, ay gid ko sa sang rason da nga maano, sir, kay ay gid ko kabalo sir kung ano na nga plastada, sir, mo nakibot lamang ko gani nga amo na nga plastada. Okay. Do ano na kamo kalawig gani girl ni Sir Johnson? 1 year pa lang na bisagwa, 1 year pa lang na kami nga nag-upod Okay, 1 year pa lang kamo. Sa within 1 year na sa star sa Kawayan sa inyo? Oo, kay may relasyon na kami. 2 kami katuig na nga may relasyon. Ato pa na to sa sulod prisuhan mo. Okay. So, si Miss Johnson,
siling mo na-mention mo naka-preso siya. Saan din siya na preso, ma'am? NODJ, da sa may sumag, dabla, sir. Sa may kwan, bago, NODJ. Anong kaso na ganun ni Johnson sa bana mo? LW, sir. Ano preso? Ginasa mo to, amo ng kaso ya sa una itong ginaupod man? Hindi niya man na, sir, sila nga upod, sir, doon, nubya niya lang abala, sir, mong. Okay. So do ano sa kalabay itong na preso gani? Kaya nakagawa? Saan o sila nakagawa? Ang November 23, mga dira kay 1 year na di sa sagwa, sir. Okay, no. So November nakagawa na siya. So sige-sige ni attend siya sa kaso. Oo, sige-sige, gidya, sir, eh. Amo to tani nga nagpalakay lota sa kay pagkaga may hearing sila. Oo, sir. Okay. So pag halin niya da si imo, ma'am, nakadani sa daw mga alas 7:30 nga aga ng kaistoryanay pakamuway man sa nakamuno, may hapitan sa, may kantuan sa. Anong hambal si mo kantunan sa Carlota? Oo, nagambalang sa nga mga puli sa kayam na ma-attend sa hearing niya. Okay, no? So, after sining pag-abduct siya, wala ka naging nakabaton komunikasyon, message mo lang, or tawag, na-try nyo nga natawagan iya nga cellphone, ano-anong resulta, gasabat, o ano, why good communication until now? Wala gid, sir, kay amo to nga time nga ginabdak na sa sir sang gabi, gintawgan na sang bata ko, duha ka bisis, garing lang, pero ginapatay. Okay, but sila yun open pang cellphone? Kaya ginapatay namon nga i-message, kamangkot kami kung ano gid bala ang rason, wala man may katat. Why man may nag-text back, abe? Wala man, sir. Wala nga ko, sir, nga mo na may magtawag sa ako or ano gid man po as subong wala gid. So after ito sa gabi, gintawagan nyo nagaring pa, puway ginasabat, after sito gintry nyo paliwat nga tawagan? Wala na, hindi na sa makontak, call ended na gid as subong. Okay, so hindi na gin makontak iya sining number. Oo, sir. Okay, no? So, anong pinaka-latest nila sa informasyon nimo nakuha sa pulis naton sa bago? Anong ilagin hambal sa imo pinaka-latest regarding sining pag-abduct sa imo nga live-in partner, Mama April? Wala man, sir. Okay. So, sa part nyo, anong ginihimo nyo subong? Ginapangita naman ni siya? Anong sa part sa imo da, sa part sa pamilya, yabe? Anong mga ginihimo nyo karon, Mama April? Muna, sir, hulat man kami, sir, sang updated sa mga pulis. So, ano, sir, kay galibog man yan ni ulo namon, sir, kung paano, sir, sa din sa namon pangitaon. Yung ay gid kami ka-ideya kung diin sa. Okay. Kung ano sa subong. Subong live, no, sa Bombo Radio Bacolod, no, gaanta ka tiyempo magpanawagan, base may ara pa nakakita, or maihibalo, or mismo sa mga suspect, no, nga makapatunda kung di na ng imo mister chimpo gaanta ka panawagan apelasyon abi Ma'am April, go ahead. Tao da nga nakakuha man subong sa live-in partner ko nga kung ano gid man ang aso niya sa inyo nga gapakitloy ko sa inyo nga ibalik nyo lang sa discount nga buhi kayo tinagmay pa mga kabataan niya hatagin niyo man lang chance makabalik sa amon. Nagkabalaka na kami sa iya. So, wala gid ideya kung sino gini mga suspect? Wala gid, sir, Okay, so ano na pilaksyon mo sa mga suspect? Or base may ara pa iban nga nakakita, bla ma'am, may mga witness nga masiling ta makabulig hatag bulig sa investigasyon sa aton kapulisan ang panawagan mo sa ilabi kay di ko daw sa video di makita nakadamo sa masalakyan galinabay may nagamulutor anong imoy apelasyon sa ilabi Ma'am April? Wala ganin, sir, kung sino man mga amigo niya na nakabalo kung diin sa subong sana manugit man sila sa amon. So, kamusta ka na subong after nga na-abduct si mister mo? Kamusta pumatsyag mo subong, Ma'am April? Hindi gid okay, sir, Sabi lang nga, hindi ka katulog. Paminsan lang sa iya. Hindi na sa
Sa mga binabati niya ako kaon sa balaon lang. Sa mga nagligad nga gabi, way man sa nakapatunda or bisan sa dalamguhanon mo lang, nakita mo siya or damguhan mo siya kung ano tabo siya daw, why gid the Ma'am April? Agad niya, sir. Okay, ate, sino na nakakita, may mga dugang ebidensya, pwede sila guro makapag-iangot si mo or makapag-iangot sa aton kapulisan sa may sudad sang Bago? Sabay patani, sir, nga kung sino man nakabalo ang nakakita sa iya, angot lang na sa mga police station o lang malapit man da sa ila, mabalaan man namo. Okay, no? So, tinabalaan tama ng Baratyaga mo subong after pila na kadlaw. So, siyempre, as isa ka asawa, no, masakit man na. No? Oo. Ngaway kagayad kay Balo, kung ano tabo siya, kung din siya, kung ano natabo sa iya. So, Ma'am April, na ma-update lang kami sa imo from time to time. Ito kami dito sa Buong Radyo Bacolod, na mabulig man kami sa pagtutok sining kaso ng pag-abduct sa imo sining bana. Ma'am April Garfield, madamo nga salamat sa imo sining tiyempo kag mayong aga, Ma'am April. Salamat, sir. Sige. Makabinabatian sa April Garfield. Muning live-in ni Johnson Garfield nga sinaton ginabdak na sa may syudad sang Bago. Makabinan nga until now, no? Wa ninihay nihoy, no? Way gid informasyon kag abotati ginadinaya nga way siya kambal sining statement sang pulis nga ginasukot ang banaya nga may utang nga 350,000, ha? Mga kabinan mo to kay ginapa sing mabatian niya nga aton dire balitas newscast, ha? Nagtawagan di siya kay ining gi-report naton base man niya sa aton sining interview based man sa statement sang police, na sa investigasyon nila ya dira sa may City of Bago, Makabilan. So gabay pa kung sino dira nakakita, may informasyon, dugang ihibalo, ha? Pakig-anggol kid kamo na sa aton kapulisan sa Bago or nearby police station or mismo sa pamilya, ha? Para magaan man sang kasulbaran, ha? Ining kaso, ha? Nga pag-abduct kay Johnson Garfield kasi naton ti antinlaw itakbalo, ha? Kon di na siya, ha? Ano na tabo sa sining nasambit nga biktima. Oras ang Buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalabay stock na alas 9 sa aga. No? Pagbalik siya natutunan, si Bumbog Resin may report pa. Kuwantang last nga report ng isa kabangkay na sa Puan, no? Sa may area sang Banwa, sang Pontevedra, puti lain niya, no? Daw sa dagat na sa Puan, no? Kag identified na niya. No? So naton pa nabalikan, ha? Makaligad lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghunahuna. Basta Radio Bongo! Paling singa po sa mga proseso papalagay siya platuntunan bomba na ibigtan this time ko ato report ni Bombo Gracelyn na lumaton sa patrol ining sa kabangkay nga nakitaan na sa Puan di sa may area do rescue na sa Putabedra nagkakuha do sa baybay niya no for the identify niya sa ato sini nga mga kapolisan kay do alin ko nun sa Gimaras i-check na rin ano pinaka-latest na dire kay nagligad dumayara sa na missing sa area sa Gimaras taga Gimaras kay Panibla sa pagabangkay or taga-date ini kasi Bombo Gracelyn may pakigangot sa ipis sa Pontevedra PNP ay daw mo ning rescue sa Banwa nga nagkuha sining bangkay sa nasabit yang persona kapon na kwanin na retrieve or na recover ini nasabit yang bangkay mga kabanan sino ini kag paano ini na rescue o paano nakitaan paano ini na recover sa aton siniya nga mga autoridad ining bangkay dito iya sa southern part sa aton siniya probinsya sa Negros Occidental. Kwanta ang report kaundan pud sa kay sige kay do mobile pa man si Bombo Gracelyn contact ba mo lito liwat nag-auto diya nga signal mobile man kon si Bombo Gracelyn going sa southern na portion sa aton sininga probinsya sa pilaman kay importante nga mga misyon isyo man naton dire ginadala niya sa Bombo radyo Bacolod mga kabinan. Ay sining ko do may mga krimen nga nagakanabo ya sa aton sininga palibot sa aton sininga susunod sa bagay ti way manguro sing lugar nga way sing krimen importante minimal ang krimen nga nagakanabo mga petty crimes lang din dalagko mga sinaton lang nga mga krimen nga magka-afekto sa ginatawag naton nga peace and order galing kati o sa mga lugar nga damo sing populasyon, damo tawo. Actually, di man ikawang gid mga nagaluluntad nga mga krimen mga kapitan. Sa duwa ka linya na niya, okay na to siya. Kaya medyo ka mobile sa sapyak pagid niya nga linya dara para mahingagaw ito niya. Ining report ni Bombo Gracelyn sining na sa Puan nga bangkay sa may banwasang Pontevedra. Proti sining ko klaro to identify na niya ini nasabit nga bangkay 47 minutos na nakaligad sa takda nga alas 9 sa aga mga kabinan ilaglospek nga niya kay para mahingago tas tiyempota authority may interview man sa police sa sining nasambit yang insidente. Lang linya mong bullets. Sige nilang garo. Madula langid man din sa tribal liwat sa piyakang komunikasyon para nita makuano na delay kay kundo lang lagi magkaroon ti isunod sa pasulod na siya sa masunod natin nga public affairs program dito sa southern Negros do may mga portion pa nga daw nagadula-dula ang signal sa aton telecommunication. Hindi pa fully ang signal may mga pila pa ka mga areas nga sila to dog on and off pa ang signal sa aton telecommunication company ara na bumbalat garing sa
Check ta na iba, no? Kaya ngigawon tala niyo si Bombo Gracelyn, no? Sa patrol. Siniyang report, no? Ni Bombo Gracelyn Lobaton, no? Sino ini? Ang biktima. Paano ini siya nasapuan, no? Ano ini ang posibleng gitunaan, no? Sa siniyang kamatayon, mga kabinan. Sorry na, kuantang report siya ni Kaundan, kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning, Kamin. Bombo Dennis, mayong aga, no? Isa ka mananagat, Bombo Dennis, ang nasakwan patay na sa area sang Guimaras nga kagina pamangkot no sa Deputy Chief of Police sa Pontevedra PNP Bombo Dennis. Ini siya ang ikilala kay Glenn Paulete, no? Glenn Paulete Bombo Dennis. Kaga ini siya gali ang na lumus o nadula sang Miyerkules pa Bombo Dennis. Kagabi nasapwan ini siya sang taga Hinigaran, no? Nga tropa, no? Kag sa area sang Guimaras kagindala nila Bombo Dennis ukon nagkalabot sa banwa sang Hinigaran. Kag ang nagbulig si Bombo Dennis sa pag-rescue sa nga bangkay sang lalaki amo ang taga Pontevedra, no? Ng mga tropa Bombo Dennis. So nag-istoryahanay ang Hinigaran PNP kag ang Pontevedra PNP Bombo Dennis nga ang mauyat sa nga kaso amo na lang ang Pontevedra, no? PNP. Kag Bombo Dennis, ang bangkay ang bloated naman, no? May upod ni siya nga mananagat man suno sa pag-investigar sang investigator kag gingkuan ta man mensahe o kon statement, no? Si Lieutenant Joel Peñero, ang Deputy Chief of Police sang Pontevedra MPS Bombo Dennis, nga ang ila sini nga sakayan amo ang nagka-problema, no? Nga nagapanagat sila. So Bombo Dennis na hulog ini sila. Kag ang isaya kaupod nakapangapyot sa tarik, no? Ang ano naman kawayan na bala nga tindog sa lawod. Inang tarik Bombo Gracelyn. Yes. Ang tarik amo nang do balancer bala balance ang bangka inang duay katukod sa magtimbang nga bahin amo nang natawag nga kuan tarik. So nakakauyat niyang upod ya amo ning na nakasalbarya. Yes, Bombo Dennis, no, mo lang tarik nga tawag. So, ang ining si Glenn naman niya Bombo Dennis, wala gid nakasalbar, no? Kag nasapon na lang ini siya sang kagapon o kagabi, no? So, Bombo Dennis, wala man siya sang pilas, na lumos lang niya siya. Kag ang iya sini nga pamilya, ang claim naman siya kay ini siya Bombo Dennis originally taga Kawayan ini siya. But later, no, ang iya sining restaurant ara na sa banwa sang Pontevedra Bombo Dennis. Kag abi naton amo na ni ang ginabdak, no, Bombo Dennis. So kay wala kita minasapwan nga lawas pa, so dako pa tsansa nga buhi pa ni ang ginabdak dito sa syudad sang Bago. So negative siya Bombo Dennis, isa ni siya ka mananagat kag dugay na ni siya nga nagapanagat. So, kung niya, aksidente niya, no, nga nahulog sa bangka, while siya nalumos siya, no, ti Miyerkules pa to, Huwebes, no, ti sobra na 24 hours, natural ko na kastubig, ti kung nga na, bloated ka na, mahabok ng lawas, mo kay masulod na ng tubig, no, sa muna yung kamatayan, why sing pilas, no, nakitaan sa lawas, sining bangkay. Wala Bombo Dennis ang pilas bisan isa, no, nga nakita sa lawas ni Glenn. So ang iya sini nga upod Bombo Dennis, ang stable naman subong, no, kay nakaluwas siya. So ang iya sini nga bangkay Bombo Dennis ni Glenn ara naman sa pamilya. Okay. Bombo Dennis, sumatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Pontevedra Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Joel Peñero. Bombo Gracelyn, no, daw lalang di si deputy na to, no? Po at least naklaro na ito nga way foul play, no? Kag hindi niya na ang person na ginabdak, no? Kasi nga ini-identify ni siya, kag isa iya ka mga isda nga naksidente sa ka lalawra natong Bombo Gracelyn.
Yes, Pomo Dennis, no, ang aton nga pagpangduha-duha kagina regarding sa ginabdak sa syudad sang Bago, nasabat man pero hindi siya, no, ang aton sini nga kuno abi, pero may lang Pomo Dennis kay ining ginabdak ni Chance Okay. Pamani, no, nga kabay patani nga buhi lang ini siya, ka condolence lang sa pamilya sang napatyan o kung nasapuan nga bangkay lalaki dito sa Hinigaran. Lagyan daw kay ginakwanta na yun. Set ni si Deputy no, para at least mabalaan naman sa ato mga tagpulati. Maklaro, tagid na ining insidente. No? Kaya importante, klaro, bla, no? Kaya basi kung ibang karoda, lain naman balita, magwa, bla, kutso-kutso naman. Nga, totoo na sa pa na to. No? Klaro tali nga, hindi ni siya mo ginabdak. No? Identified niya nga isa ka mangisda. No? Nga taga... subong tera na sa Pontevedra, pamilya taga Kawayan, ining nasambit nga mangisda, Bumbo Gracelyn. Yes, mo Dennis, taga Kawayan sa una, kag taga Pontevedra na karon. Okay, no? Okay na, Bumbo, dola lang, Ged. Yan na lang, Bumbo Gracelyn, salamat, Ged. Yes, Pomo Dennis, ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bumbo Gracelyn Lobaton. Batayin lang karon ang statement sa ato ng Pontevedra PNP sa sining pagkasaposan nga bangkay sining mangisda no kagabi. Ang nahulog sa bangka samtang nagapangisda. Way kasalabar no nalumos no kagabi ilang nasapuan no sa baybayon sa ato sining mga otoridad. No 55 minutos na nakaligid stock ng alas 9 sa aga. Lapaw-lapaw kita sa aton inangan sa inyo pagpalagay siya platuntunan Bombo Hanay Big Time. Standby na kamo sa aton sinimatahom nga mga drama inyo temporaryong alagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio
Mamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kung sino ka man ngari dire, matuod ka man o kung hindi, malisensya lang ko sa imo. Matulog lang ko sa makadali dire sa kwarto mo. Subong lang nga gabi. Nagapangabay ako. Please. Wala na. Ang mayo pa. Patyon kong suga. Mabangon ako liwat. May nakita akong alibangbang na nagalupad-lupad pakadto sa suga. Pabayaan ko lang ina. Patyon ko na ang suga. May naghibi? Tingog sang babae? Marumiraw ang kasanag diri sa kwarto. Tungod gin patay kong suga. Kag ang kasanag lang ang nagalin sa gwa. Nga nagaigo sa kristal sang bintana. Among nagahatag sang jutay nga kasanag. Para. Naka-adjust na nga akong mga mata. Pag makita ko ng babae nga nagasuksok sang bayo sang pangkasal. Kag may ginauyatan siya. Picture bala ina? Naagipayaan mo ako. Kinahigog mo ako, hindi bala. Kagsining mo. Gusto mo ako nga makaupod sa kabuhi mo? Apang nga angin pahulat nga ako sa iri. Naagipayaan mo ako. Sapat ka! Putikon! Gingisi niya ang picture? Mapatay ka! Patyon ko ikaw! Patyon ko kapatanan! Patyon ko kapatanan! May ginkuha siya nga lubid. Kaginigot sa ihaliog. Miss! Hindi! Palapitan ko siya. Arin ako sa tubang niya. Kagkalain sa baho. Kalangsa. Sa natandaan ko, ginpatay kong suga. Kag naghigda na sa kama. Kag nakabugtaw na ako sa mabatian kong pagibi niya. Hindi ayan ang babae nga ini. Amo ang tita ni Dick. Miss,
Di pagbuhata, ina! Paano mo pinlugod liwat ang kaugalingon mo? Kung ang tao nga amo lang ang makabulig sa imo para buhatan ini, wala na siyang gusto sa imo. Wala na siyang pula sa kabuhi ko. Ginbayaan ako sa tao nga ginapakamahal ko. Ginbayaan lang niya ako. Gintulok naman niya ang gisi nga picture. Mabuntay din pala ako may gugmaon. Ha? Maghambal ka? Kinatag ko sa imang tanan. Nagpangako ka. Apang nga ang kitalikdan mo ako. Ginaganit niyang iyabuhok. Miss, magpakatawhay ka. Madamo sang lalaki sa kalibutan. May lalaki gid nga maghigugma sa imo sang tampad. May diferensya siguro sa utok ang babae ngayon eh. Tilawan ko abi nga hubaron ang lubid sa liog niya. Hindi ako paguyati. Hindi. Sapat ka! Sapat! Piste! Ginbayaan mo ako! Matapos nga mahatag ko sa imong tanan! Miss, magpakatawhay ka. May maghigugma pa sa imo sang tampad. Kung sino man ang lalaki nga nagbiya sa imo, hindi mo siya kinahanglan para nga madihon liwat ang kaugalingon mo. Ikaw lang makabulig sa kaugalingon mo. Pamatud-an mo sa iya nga nagsala siya sa pagbiya sa imo. Nakibot siya sa ginhambal ko. Ara, amat-amat niya nga ginhukas ang lubid sa liog niya. Miss, ihatag sa akon ang lubid nga ina. Ginduhol niya sa akon. Kuhaon to. Ginawiran niya liwat. Miss, nga ginawiran mong lubid. Patyan ko ikaw. Miss? Gusto mo pala nga kuhaon ang lubid? Pwes, patyan ko ikaw. Hindi, kaptik siya magulag. Ginbaligot niya ang lubid sa liog ko. Hindi ako magaginawa. Ginugot niya ang lubid. Hindi ako magaginawa. Ikaw! Nag-antos ako tungod sa imo! Balikabuhi mo ako haon ko! Mupatay ka! Walang dulong ng alulok ko. Tabang! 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 Damgo? Nagdamgo ako? Kagdaw mabatsyagan ko paghihapon ang kasakit sa liog ko. Naging kugas ang lubid sang amo nga babae. Ang suga, pasigahon ko. Mabangon ako. Ang suga, pasigahon ko. Wala nagsiga. I-off ko liwat, kag iyon. Animal. Doon na punder pa. Mangita ko sang flashlight diri. Sa drawer sa bedside table. Buksan ko ina. Obrihan ko ini. Ari, mangapkap ako. Ari, salamat. Tilawan ko nga pasigahon. Salamat. Bisan paano, may magamit ako nga suga dire sa kwarto. Anay ka. Tilawan ko abi kung may dial tone ang telepono ngayon ha. Ari. Salamat. May dial tone. Mabalik na ako sa pagigda.
Pasigawon kong flashlight. Kag ituon sa kisame. Ara. Buang adik. Napiktuhan sigurong subconscious ko. Ano pa? Gindamgo ko. Apang nagabatyag na ako sang kahadlok. Do matuod gid ang gindamgo ko. Kag ano ini? Do kalain na sang katugnaw diri sa kwarto ha. Do nagapalanupsop na sa akon mga tulaan. Kag nagapalanindog ang akon balahibo. Patyong kong flashlight kag magpangurumbot sang habol. Piliton ko nga makatulog. Nga agit payaan mo ako. Ginahigog mo ako ikaw. Hindi! Hindi! Hindi ako magpadaog sa akon kakulba. Nagadamgo lang ako. Damgo lang ini. Mapatay ako kung wala ka. Makabati ako sang tunog sang lubid. Nga daw nagaigot kay nagahabyog. Hindi! Hindi na ako! Hindi na ako! Wala na. Naglinong na. Ay, kabuang sa akon. Nagkakaapiktuhan ako. Sulok-sulokon ko gid buwasdik mo. Inpahog niya ako. Ano pa? Kung ano-anong ginapaminsar ko. Pasigahon kong flashlight Parang matadlong kong akon habol. Mga ngurumbot ako liwat. Ari na. Aring... Oh! Hindi. Ang habol... Wala na. Sa baylong ang makita ko among isa ka wedding gown. Kag amo ining wedding gown nga nasuksok sang babae sa akong damgo. Hindi na ako dire. Mabangon ako. Magwa ako sa kwarto nga ini. Magwa ako sa kwarto. Aring doorknob. Hindi. Hindi mabuksan. Nakalak. Ang telepono. Tawagan ko si Det. Ari. Hindi. Ara. Nagaring sa piyak alin niya. Det palihog. Sabta man ay. Sabta na. Ara na. Salamat. Ginsabat na niya. Hello, Dick. Nagapabatsyag ang tiya mo. Buligi ako. Hindi ko mabuksan ang pertahan. Dasiga palihog. Buligi ako. Nagapati na ako sa imo. Wala. Wala sang managambal sa piyak ng linya. Dick! Meg! Nakakipayaan mo ako, Ricardo. Hindi. Uuntatin na ako! Patay ka na! Magpakalinong ka na! Diyos ko! Ang wedding gown nga ara lang sa kama kay na, subong. May nagasuksok na! Dick! Buligi ako! Dick! Hindi. Nagkadlaw naman siya. Hindi! Damgo ka lang! Nagadamgo lang ako! Kag hindi ini matuod! Damgo lang, Ricardo Telmo. Ang una ining tion! Pagbayaran mo ang
si Ricardo! O, ang bertahan! Padayunon kong pagpanuktok! Dek! Meg! Ikaw lang ang lalaki nga ginahigugma ko, Ricardo. Papangahangin mayaan mo ako! Kung maghanda ka, ipapadyag ko man sa imong kasakit yung nabadsyagan ko! Kabuhi mo kabayaran, sige buhat mo sa akon! Kalipadyan ko ikaw! Dek! Dek! Ano ba lang natabo? Katunog na sang pagpanawag ko. Wala man lang sang bisan isang nakabati. Mapatay ka, Ricardo. Mapatay ka! Ginambala naman niya ako. Ari siya sa kilid ko. At ubangon ko siya. Untatin na ako! Wala na siya. Maluktok ako liwat sa pertahan. Hindi. Ari naman siya sa tuba sa pertahan. Nag-abot na katapusan sa kalain mo, Ricardo Delmo. Ricardo Delmo? Kilalahay sila? Kag-isa lang kilala ko nga amay amo sila nga ngalan. Ang akon amay. Nagaulan. Pahinayon ko lang ang papadalagan sa ngakon sa lakyan. Subong ka pa mabisyo. Kundiin pa nga manupauli na ako. Kag nagaulan pa nga daan, oh. Abi ko, anay. Napakaayo na ini ni Papa. Start ko, abi liwat. Ay, wala gid. Wala gid nagaandar. Kaudbugot kay Papa, ah. Ang maayo pa. Magwa na lang ako dito sa salakyan. Kag magbantay na lang sang taxi. Ibilin ko na lang din sa salakyan ko, ah. Ipakuha ko na lang din sa driver namon. Hindi ko diya magtulog sa salakyan, ah. Ang ako jacket, kuhaon ko kag isuksok. Ari na. Ari ng jacket ko. Nasuksok ko ng jacket ko. Kuhaon ko nga ako ni shoulder bag. Kag magkadto sa waiting shed nga ina. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Love someone. Kami mismong nagapalapit sa imong nga daw subay, Jerly, nga nagaamag sa kalamay. Lain ka sa iban. Bisan sa mga abyan mo. Man mahuluyon ka pirmi. Prim and proper. Wala ka gani ginakilig sa akon pareho sang ginabuhat sang iban nga babae nga katubo-tubo mo? Samtang, all the while may crush ka sa akon. Maayo ka nga artista, Jerly. Get out! Kung pinsaron, Gid, gingamit mo ako. Ginhingalitan. Bata pa ako. Apang ara ka na sa hustong edad sang tiun na ato Ivan. Ginhingalitan mo
ang kahigayunan. Ah, ba? Sa nadumduman ko, mas ikaw ang may gusto. Daw hindi ka gani makakas sa akon. Kagang mga pila ka palang gani isang gabi nga to. I hate you. Dira ka na. No, madali lang. Puy, ang kamot ko, Ivan. Magbalik ka sa pagpungko. Magpungko ka. Nga pala nga akig siya sa akon. Hindi ako makangop. Amo man sinang ginhambal mo sa konserto. Sang didto kita sa suba. Ginakaugtan mo ako. Apang nanamian ka man sa mga halok ko, kaghakos ko sa imo. Nagsalo kita sa kalipay sa pila ka oras, Jerry. Kaya hindi ko malimtan ang gabi nga to. Kanami pa minsaron. Nadumduman mo bala ito, sweetheart? Untat din ang pagtawag-tawag sa ako niya, sweetheart. Kagabi mo, hinali lang nagbalik sa pinser kong nakaligat. Ginhambal mo man sa akon. 5 katuig nang nakaligad. Ara kita sadto sa idalom sang dako nga puno sang paho. Nagasakay kita sa duyan. Ara pa blang duyan ngayon na? Oh, shit! Kinapadumdum niya sa akon ang katanga ko sa to. Ay, para ba sa ano ang pagsugilano naton nga ini, Ivan? Ano ba lang gusto mo? Manukot ako sang utang mo sa akon, Jerry. Ang pangako mo sa akon. Apang sa kay gayunan ngayon, wala sang obligasyon halin sa akon nga tindugan ka. Kung sadto, wala ka pa sambuot, gintugyan mo sa akon ang kaugalingon mo. Nga ngayon di subong. Ha? Oh, ano ba lang ginapanghambal mo? Biyuda ka na subong, Charlie. Balo buhi. Kagkun nga agin bayaan ka sa bana mo. Isa inakadako nga misteryo para sa akon. Suno sa balita nga nabaton ko, wala pa kamo isa katuig nga nag-upod nga duwa. And suits me fine. Tukod kahibalo ka naman kung anong ginahambal nila sa mga byuda. Hat kuno mga ini Kagsadto pa man, hat ka nakatama, sweetheart. Kina-insulto niya ako. Kanangit ang paon. Ivan, gusto ko na nga magbalik sa gwa. Palihog. Please. Oh, ba? Naghipi siya. Sige na. Masulod ka na sa kwarto mo. Kagayo ang kaugalingon mo. Nagapalang lapsi ka. Makitay kita liwat, ha? Ato na siya. Ay, masulod na ako sa kwarto ko, sa ako ng mga pag-insulto ni Ivan. Pero naabala nga na nagbaliskad ang mga hitabo. Ay, ang jewelry box ko sa akong drawer, kuhaon ko, kag ipagwa ini. Ay, buksan ko ini.
Ari na ang duha ka sulat. Ang una, color pink. Kag ang isa naman, color puti. Ang pink na papel, simbolo sang kalipay, sang una ko ini nga nabaton. Kag ang ikaduha, simbolo sang kamatayon, sang paghigugma ko, kag pangako sang lalaki, nga ginapakamahal ko. Ay, wala ko ba kahibalo? Kung nga ang ginatago ko pa ini. Ay, bukaron ko ang papel na pink. Ay, sa italom nga bahin sang sulat, medyo hanap na ini. Kinatuluan ini sang akon luha. Sang una ko ini nga ginbasa, 5 ka tuig nang nakaligad. Dire lang ako mapungko sa duyan, Kanami diri, kay kabugnaw. Kay ari ako diri sa idalom sang dako nga puno sang paho. Oh, may nagbukas ang gate? Hi, Jerly. Che! Isa ka pa? Oh, ngaw, anong ginimo ko? Nga kigasakon, sweetheart. Nga ginsugid ninyo kay daddy? Nga ato ako dito kapon sa party na Liza? Hindi pa pala tuman sa inyo? Nga gintabog ninyo ako pauli? Inagali? Amo ina, oo. Sweetheart, hindi ako yung nagpanugid, kundi si Albert. Isa pa kung ako si Manong mo. Amo man sinambuhaton ko. Wala man siguro nalipod sa imo kung anong mga barkada ni Liza. Anong kabulang pa lang siya nga nagsaylo dire. Apang hindi mayong impresyon sa mga tao sa iya. Kaya nga nagabaton sa permis ang bisita ng mga lalaki sa ilabalay. Nagaduda pa ganing iban dire sa aton nga nagagamit siya sang ginadilian nga droga. Bisan pa nga wala siyang nakita nga ebidensya. Kag hindi lang ina Sa sulod sang 6 ka bulan niya nga nagsaylo sila dire. Makapila ka bisis na siya nga nagpa-party. Kag ang ginaimbitar niya perme, kami ni Manong mo kag ni Albert. Kag may pagka-wild gid na sila isa ya. Tungod tiya lang niyang kaupo nila sa iya balay mo. Te, kung wala ka mo na namian kay Liza, kag sa mga abyan niya, nga ato ka mo dito ni Manong. May ginambal bala ko nga hindi ako kay Liza o kung sa mga abyan niya? Ha? May ginambal ako? Ang 2 o kung 3 sa ila, mga abyan man mo ni Manong mo. Ang buot lang silingon ni Manong mo, nga bata ka pa ya katama para sa amo nga parte, kamo sa mga classmates mo. Kag kamo ni Manong ya, mga tigulang na, amo bala? Well, kami ya line of 2, ikaw ya 16 pa lang. Kag magluwas na, ang ilimno niya para sa magnobyo lang naga-attend sa party nga to. Dugang pa nga wala ka nagpanugid sa matuod kay daddy mo kung sa din ka makadto. Wala ka nagsugid sa matuod sang destinasyon mo. Apang hindi naman kinahanglan nga sugiran pa ninyo si daddy. Di kundi, grounded na lang ko kay. Makaulugot Sweetheart, sorry about that Apo magpati ka sa akon. Ginpangabay ko si Albert. Hindi na lang magpanugid kay daddy ninyo. Kag nga ang sweetheart pa yung panawag mo yung sakon. Hindi mo ko yan nobyano.
Ati ba bala ang pagpanawag ko sa imo nga sweetheart dalin sa elementary ka pa? Di na painitan mo pa? Sadto apang hindi na ako bata jutay subong no. Ha? Nga, may crush ka na sa bungaw? Yan hindi ka na gusto nga mo sinang itawag ko sa imo? Amo bala? Wala kalabot. Ugay na. Basta, hindi ka na magsagad tawag-tawag sa ako niya sweetheart ha? Sige, parabi mo siling nila, old habits are hard to die. Ay, ato bala sa sulod si Albert? Ambot! Crush ko gid si Ivan. Apang bisan ano ang matabo. Hindi ko ini pag ipahibalo sa iban, kag sa iya. Nakahibalo ako. Nga hindi man lang ako ang may crush kay Ivan. Bisan ang mga classmates ko. Harap-harapan gid nga nagaako nga crush nila si Ivan. Ano kay sikat siya nga basketball player sa campus mo? Kag wala lapot sina. Scholar pagid siya. Hindi tungod nga athlete siya. Kundi maalam gid man siya. Kagdugang pa ina nga puntos sa kagwapo niya. Pero may nobya na siya ya. Si Sabrina. Ang muse ng ila basketball team. Kag classmate pa nila ni Manong Albert. Ay, hindi Puppy love lang yung nabatsyagan ko kay Ivan. Kag nakahibalo ako nga malipas man niyang ini Jerly, Day, ginhambalan ako ni Ma'am nga mabulig kita ko no sa iya sa pag-decorate sang venue para sa ato nga seniors prom. Okay wala sang problema. Si Gina ya? Siyempre, ara man siya Ati, sige hambala lang ako kung anong oras kay makadto na lang ako dayon. Okay. Ma'am, okay na bala ini ho? Topong na balang mga lettering sa wall? Oo, okay na. Magpanaog ka na dira. Okay, ma'am. Manaog na ako diri sa hagdanan Okay, girls. Ma-break anay kita. Karon naman kita maupda na yung mga 3:30. Makadto anay ako sa opisina. Bye, ma'am. Bye, ma'am. O, teacher, makadto na kita sa kantin? Ano nga kantin man? Holiday bala subong. Sagwa na lang kita sa eskwelahan, makaon na. Oy. Bago lang bala kita makakaon sa ngaton panyaga. Alaunay medya pa lang ho. Sa balay na lang kita mas snacks Nga ahaw. Nagsiling si mami nga maluto siya kuno sang arroz kaldo. Ay wow! Ati okay
Kag tungod nga temprano pa, mahampanganay kita sang truth or consequence, samtang ginahulat pa naton si ma'am. Okay lang sa ako na. Boring na iya. Ano sa inyo kung malantaw na lang kita sang practice sa mga boys sa basketball court? Hindi bala. Ato dito si Manong Albert kag si Ivan. Ah, oo. Gusto ko yun ang ideya. Uy, uya-uya man ka mo, Abi. Hayag na gid yang pagpakita nga crush ninyo si Ivan. Ay wala man niya sang malain, dira. Ahaw crush. Pisan pa. Nakahibalo naman kamo nga may nobya na siya. Kag tama pagandaan sinakaimunan. Hindi ka mo mag-break? Ay, karon na lang Ano ginahambala ninyo dire? Ang crush nila nga si Ivan eh. Ay, ti. May nobya na gani bala si Ivan. Kag ka mga bata pa gani sa inyo, pro. Hindi niya kamo pagsapakon. Ay, wow! Coming from you? Daw wala ginabi kami makahibalo. Nga crush mo man si Albert. Ate, ginaako ko na yan, no? Pero wala man kuya nagkapasatom, no? Hindi pareho sa inyo nga daw halos hakso na ninyo si Ivan. Sige na mahampang na lang bala kita. Basta, kung sinong taya, masunod gid ha. Oo Madali lang Kay makuha ko sang botelya sang soft drinks nga wala sang unod. Amo ining patiyugon naton. Ari na. Ibutang ko na dire sa lamisa ha. Kag patiyugon naton. Okay Ready? 1, 2, 3, go! Hala! Sa imo nagatubang ang babasang botilya, Leia. Truth or consequence? Consequence, Ay, dali lang. Truth na lang gali, Truth? Sige, Oh my... Hala? Nagtulukay si Gina kag babet, ho? Sige, Sabton mo sang matuod, Leia, ha? Kami, sportsman lang, Oo, Amo ni Ay, ang pamangkot. Ano ang ginahambal ni Albert sa imo? Sag isa ka bes, ginputong kaniya sa likod sang tanom, sa nagligad lang nga adlaw. Ato balang buhi naton, haw? Ay hala, wala ko na yung kabaluhaw. Foul na iya. Ano man abing hambal niya sa akon? Ano gani? Amo gani nga ginapamangkot ka? Sabta bala sang tuod. Sige na lang gani, total, mag-abyan man kita, Kag ang sekreto sang isa, sekreto sang tanan. Oo, Uti, ano na? Gusto niya nga siya ang partner ko sa senior prom. Ano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jerly, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan.
Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay Menog Baka. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the
Sa diin ka mo makanto? Malagaw-lagaw lang kami, Chay, Malibot-libot lang kami ni Michael. Nga may dala ka nga bag. Ha? Ini? Suludlan ini sang balo namo ni Michael. Basi kun madugayan kami dito sa park May balon kami nga bibiron. Kag mga hampanganan ni Michael. Amo gali. Ay ti, hindi na lang ako magsugilanon sa imo. Kay nagadali ka. Amo matuod. Bye nang Nora. Bye-bye. Babay ka da. Hindi mo na ako makita, liwat. Kag maayo ini. Kung mamangkot sa imo si Lolo, makasugid ka nga naglagaw lang kami ni Michael. Kag wala na sang mahimo si Lolo. Wala na siyang sang may mahimo kung maglagas siya sa amon. Dasigon ko ng pagtulod sang iyang stroller. Kinahanglan niya makapalayo na kami. Ari na kami sa park. Apong ko anay ako diri sa bangko. May sulaton pagid ako. Kuhaon kong akon diary nga nasulod sa akon bag. Aring akon bag. Aring ang akon diary. Ari ang akon ballpen. Mapuksi ako sang isa ka panid nga papel sa akon diary. Kag amoy ni ang ikaduha nga sulat nga akon buhaton. Natapos ko na ang sulat. Basawan ko ini. For Sherwin Ronquillo. Makita mo si Marta sa address nga ini. Ang bata, ginpa-adapt ko na. Oy, ang akon una nga sulat para kay Lolo Bob, isa ka kabutigan. Kag ining ikaduha, isa ka sulat bangod sa kahisa, kag isa ka pagtraidor sa isa ka abyan. Uy, sorry Marta. Apang kinahanglan nga buhaton ko gid ini. Wala ka na sang anak. Akon lang si Michael. Amo ining kabayaran sang pagbulig ko sa imo. Nakaabot na kami ni Michael diri nga sakay sang taxi. Itulod ko liwat ang iya nga stroller. Libuton kong area nga ini. Hasta nga makita ko siya. Natandaan kong iya nga itsura. Suno sa paglaragway sa iya ni Marta. Hindi gid ako malipat. Diri namon siya nakita ni Marta. Siya ato ginsukulan ni Sherwin nga mangita kay Marta. Kinahanglan nga makita ko siya. Sa wala pa kami makasakay sa bapor ni Michael. Ay, ginakapoy na ako. Kag nauhaw pa. Ay, masulodanay ako sa kapihan nga ina. Wala pa man sang tawo. Kag dira ako ayon mapungko sa may bintana. Para nga makita ko ang mga nagalabay. Kagbasi pa lang kung makita ko na ang tao nga ato.
lagi ako sang soft drinks. Ang cold ha. Kag dason, isa ka chocolate bar para sa akon anak. Ba? Kagwapo nga bata? Ugaling, nagakatulog pa siya eh. Sige ha. Magulat ka lang sa makadali. Okay. Kinahanglan nga makita ko gid siya. Kinahanglan gid. Malibot naman kami sa pihak. Dito kami makadto ni Michael. Uy, salamat. Salamat kay mahamuok pang pagtulog ni Michael. Ba? Ang tawo nga ina? Siya ina? Uy, siya gid ina. Siya ang ginsugo ni Sherwin nga magpangita kay Marta. Hindi gid ako malipat. Siya gid ina. Ato siya. Nagkatalikod siya diri. Kag nagsindi sang iya nga sigarilyo. Palapitan ko siya. Nakolbaan ako sa ginpaandam sa ako ni Sherwin Kung wala ko pa siya madala sa eksplikasyon ko sa iya, basi kung tapos na ako. Ay, kinalan tutuuron ko ng pagpangita sa babae nga to. Kinahanglan gid nabatsagan ko nga makita ko gid ang babae nga to. Makita ko gid sa liwat. Ari na ako sa piyak nga dalan nga nahamtangan sang lalaki. Kinahanglan, makuha niyang sulat nga ini nga ari sa akon bulsa. Maagi kami ni Michael sa iya atubang. Kag samtang ginatulod ko ang stroller. Kuno abi, may ginalagas ako. Kag madalagan ako sa iya atubang nga ginahulog ang sulat. Ari na. Hoy! April! Hulata kami! April! Uy, salamat. Nahulog ko ng sulat sa bulsa ko. Kag-aragin sa iya tubang. April! Hulata, nay! Hulata kami! Ato ang tindahan nga madamo sang baligya. Masulod ako dira. Para nga hindi niya ako makita. Apang siya. Makita ko kung magsiding ako sa bintana. Ay, salamat. Uy, salamat, kid. Uy, may nahulog nga sulat sa bulsa sa babae nga to, ho. Ano ikaw lang? Miss! Miss! Nahulog ang sulat mo! Miss! Wala si makabati, oh. Kadasig man abi siya magdalagan, samtang ginatulod ang stroller. Ano bala ini man, ane ka? Puluton ko bala. Ari, abe. Basahon ko, abi. Wala man ini masulod sa sobre mo. Bukaron ko kag basahon na. Ari na. Uy, hala. Para man ini kay Sherwin Ronquillo. Be. Ano ini? Hindi. Padayunon kong pagbasa. Makita si Marta
sa address nga ari sa Idalom. Uy, hala, may address oh. May address nga nasulat dire. Uy, akon ini ah. Para ini sa akon. Ginhulog ang sulat nga ini para sa akon. Ariyo, may nasulat pagid. Basahon ko pagid ah. Ang bata ginhatag sa adoption. Uy, pati ang bata nalakip dire. Ay, ginpa-adopt ang bata. Uy, mayo. Mayo nga balita ini. Malipay gid sini si Busing. Malipay gid. Kag mabayaran na ako sini. Kinahanglan manda ako. Makadto ako sa address nga nasulat dire. Kay amo ining address sa ginaistaran ni Marta. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 26 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa 21 kita sa bulan sa Enero 2022. Biyernes karon nga daw, Biyernes edisyon sa ito na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagnay nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto, pag-updan kita sa aton ng mga Bombo reporters.
Subuman sa ato ng mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsay ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag panamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa ato matag panamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita mabatian kita pagi sa Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kag mauptanay makita diri sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa pinagkaroon ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, mga pumuluyo sa banwa sang San Enrique nagrally kagina sa tubang sang Municipal Social Welfare and Development Office. Ini bangod sang ilang singgitan sa hindi makatarungan kag hindi patas nga paghatag sang sang calamity fund sa mga pumuluyo nga nahalitan sa bagyong si Odette. Pero wala man magdugang ilang pagtililipon kay ginpapauli ini sila bangod nga ginabawal ang pagtililipon. Sunod sa aton nga minimum health protocol, ginadumilian subong ang mass gathering. Di wala sa may mahimo ang ining mga nagpatigan sang protest action nagpalauli ini. Pero ginapadulungan ini dito kagina sang aton nga reporter Bumbo Gracelyn Lubaton. Kuha naton karon ang iyang report kag sa pila ka mga interviews. Kag subuman Councilor Carl Lopez magasabat angot sa RONO, Resolution of No Objection, nga ginasumiter sang Barangay Mansilingan sa iyang komitiba. Ini may kagtanan mga kabyanan sa isa ka kahoy nga nagatungtong sa dalan Mansilingan Felisa Road nga way pagyapon mahusgahan ini kung bala kwaon ini tapson o kung hindi. Pero definitely tapson gidi lang alaman hindi pagtapson da kay nagatungtong siya naglaksam siya sa dalan. Samtang presyo sa nga kuryente naglubo sa nga 3 ka sunod-sunod na nga bulan. Sa balita national, Secretary Lorenzana mas pabor sa ROTC kaysa mandatory military service. Kaya ginaduso ni Sara Duterte ang mga kabataan, ang mga estudyante na nakalabot na sa edad nga 18 dapat mag-mandatory ini sa military service. Duwagid ka tuig banwa 18, 19, 20. Duwa ka tuig nga paidalom sila sa military service. Pila ka lugar ang ginpaidalom na karon sa alert level 4 kag mga yara sa alert level 3 gindugangan pagid. Inapayag sang Interagency Task Force. Sa balita international, anay Pope Benedict XVI ginpanginwala nga ang report kag akusasyon siya nga ginpabayaan niya kuno ang mga child abuse cases nga ginakaulamiran sa mga kaparian dito sa Germany. Abri nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Atong pangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 31 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. This time, basyara na okay na si Bumbo Gracelyn Lubaton. Ibalo natin kung ano ng sitwasyon dito sa Banwasang San Enrique matapos nga nag-ibuwal ang madamong mga pumuluyo sa alos tanan ng mga kabaranggayan. Isa lang ang ilang singgitan. Kung hindi gani sila kung ma-identify sila nga hindi sakay o hindi tao ni Mayor Tubilyara, ginakuha din ilang ngalan sa mga makabaton sa financial assistance. Financial assistance gikan sa Calamity Fund. Kung tao gani kuno ni Mayor Tubilyara, bisan hindi man gani na guba ang ilang puluyan sa tugas ang bagyong si Odette, ay makabaton dayon ya kag arang ilang ngalan sa listahan. Digin padulungan nato ni sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton kay ti makasiling kita nga may punto man ang ginasinggitan siguro sa mga katawan kay hindi man isiling niya siguro nga himog-himong istorya kay hindi man lang isa ka barangay, hindi man lang isa ka tawo nagreklamo, madamo nga mga katawhan kag madamo nga mga kabaranggayan kay gapon kung madumduman sa aton mga tagpalamati
ang mga maisog nga palayag dito pagi sa aton nga video interview tinagahambal gid nga kumo kay hindi sila na identify silang hindi butante ni Mayor Tubilyara na dula kuno dayon ang ilang ngalan sa listahan. Ang may ato-bato nga nagpa-interview nga miyembro sang BHW kag isa man ka barangay kagawad karon dugay-dugay may pamatir ato interview ni Bombo Grace sa pila ka mga punong barangay sa mga nagkalilain nga kabarangayan dira sa Banwa sang San Enrique. Sa piyak niya ko nato ng report Bombo Grace Lynn Lubaton, please come in. Bombo Dan, tama na nga pagpamigos sa mga pumuluyo sang Banwa sang San Enrique. Amo na ang ginhambal sang leader no sa nagpatigayon nga rally pinato bamudan ka mga barangay sang amo nga Banwa ang nagatipon kagina para nga ipabati no sa bilog nga San Enrique municipality ang ila sini nga ibubunot nga wala sila makabaton sang cash assistance sa natabo bala nga paglaslas sang Bagyo Odette no sa tinalikdan nga tuig bulan sang Disyembre. Bombodan, according sa leader no nga si Rex Custodio, ang pagrally nila kagina gintanuhan nila pat ang atong mga kapulisan ang ginpunggan sila kay tungod nga ara sa under kita sa alert level 3 status so bawal ang pagtipon-tipon but kagina bisan na punggan pabatsyad kag wala na pagpugong no ang mga katawhan dito may dala pa nga mga placards o kun mga puti na nga kartolina nga may mga tinaga o modal no against sa ila sining alkalde sang Banwa nga si Mayor Jelson Tubilyara. So bomodan ang ini nga cash assistance nga igahatag tani sa mga katawhan naka-undergo manigani sa tama nga proseso no ang DSWD ang nagkandak sini but ang mga pumuyo na tingala nga wala sila makabaton kay tanan-tanan mas according kay Sir Rex Custodio Bamudan nga tanan-tanan naagyan man sang audit nga be tanan-tanan makabaton na lang hindi kay pinilian lang Bamudan kag do pamulitika no according sa iya ang ini nga ginahimo sa ila Bombodan kay kalabanan sa mga wala nakabaton sa pag-interview naman sa isa ka kapitan hindi na linya sa alkalde no kay malapit na lang ang eleksyon Bombodan. So amo ni ang mga reasons nga nakita sa mga katawhan nga sila wala makabaton sang cash assistance nga 5,000 regardless kung ikaw ang imobalay Bombodan partially o kung totally damaged. So, amo na Bombodan, ang ila sini nga panawagan. So, bali, anong kadamo ni sila kagina dito? Yes, Bombodan, come again. Siguro, anong kadamo ni sila kagina dito nga nagtinilipon? Bombodan, siguro estimate, more or less, or sobra sila, 50 ka mga katauhan, may nagdugang pagani, no? Pagkalipas ang pila ka minuto. Okay. Kung wala lang sila Bombodan yung punggan sa mga kapulisan, magadugay pag sila no kasi tuwas ang ilang nga mga ibubunot no ang gasto nila pabalik sa property sa mga kada barangay kag ang pag comply nila sa mga requirements para makakuha lang sang cash assistance no di man Bombodan mahapos kag may ginapatigayon man nga picture taking sa kada balay kag wala yung Bombodan ang ining na mga nakakuha ni mga gagmay lang ang guba no according sa nakakuha, gagmay ang guba, samtang ang dagko guba, wala nakakuha. Yes, Bombodan, wala nakakuha. According na sa ila, kagina, nga pag sugid sa aton, no, sa ngatukoto kagina. So, kung wala lang itong mga kapula sa Bombodan, masininggitan pag sila sang tama, no, para mabatian gid ang ila sining gusto ipabot siya sa Bombo Grace? alkalde. Yes. So, din sila nagsinggitan dara sa atubang sa Municipal Social Welfare and Development Office? Dito sila Bombodan na banda sa kilid sang munisipyo, malapit sa police station, no, sa San Enrique. Bombodan. Okay. So, galing kay wala lang sila makadugay kag wala pa magdugang ang mga tao kay ginpahalin sila dayon. In fairness,
man sa ila bumudan, nagapamati man sila sa mga kapulisanta. Kag ang mga kapulisanta, no, na istorya tama ng hepe sa San Enrique Municipal Police Station nga si Police Major Bonifacio Aral, nga naintindihan niya man bumudan ang mga hibubunot kag gusto nga ipalapnag, no, sa mga katawhan dito. But kanto sa aton nga pagsulundan, nga kita sa alert level 3 status against COVID-19, so dapat sundon mamudan ang ining protocol kag ini na magpasaway pa. So kagina, no, upod sa leader gin bisuhan or gin hamalan niya man inga mga members nga ita magpadugay dire, mamahalin kita kay ang aton mga kapulisan nagasunod man lang sa mando bumudan. Sa akong pagkaintindi, ang calamity fund nga gin-release ni nga ipanghatag para sa mga katawhan dira nga na halitan sa bagyo, mga more than 19 million. Yes, bumudan no dira kag sa kada pamilya 5,000 meron lang galing bumudan nga may lumon pagani nga nasako. May ano? Lumon, no? Nga? Lumon nga yung taga lumon. 5K. So hindi gid amo ni eksakto kag madugay na nga pagpamigo sa ila hindi man lang bumudan according kay Sir Rex sa natabo nga bagyo, no, nga paglaslas ni Odette, no, bagyo Odette. Kundi sa nagigad pa sa mga staff pa, ano-ano pa da bumudan nga natabo diri sa Bagong San Enrique nga naagyan man sa pila ka mga calamity. So wala dagina si Mayor Tubilyara? Wala sa bumudan according sa info nga nabaton ta ara siya kuno subong sa syudad sang Bacolod. Nga ari di sa syudad sa Bacolod da nakwan siya kay daw sa nagligat to ang balya do lain matyag niya kuno. So, according pag sa info bumudan, hindi ko sure na-quarantine siya kuno subong. Na-quarantine? Okay, ang DSWD officer daya, ang Municipal Social Welfare and Development Officer, ay manda subong? Wala. Kid bumudan sang minakitaan nga official kagina, no? Sa DSWD Abi, wala kid mga katawhan lang gid kag mga kapulisan sa bumudan. Way gali, way isang klaro na ang singgitan sa mga pumuluyo. Daki way si may masabat, way man ang taga MSWDO, way man ang municipal mayor. Ti way gid si may nagsabat dira bisan alimbawa ang kuan na lang abi ang sino ni ang municipal dumayara na municipal legal officer. Wala gid bumudan, wala ako tong may nakita, no, kay nagtinirman ako tupod sa ila. Or municipal administrator, wala man da? Wala man bumudan. Wala gid, no? Ano gid? Abisan ila mga picture gani, hindi ko man makita dito. No, kaya ra man kasagwa kag bisan tani bumudan nga isa lang katawo, no, nga halin sa munisipyo magatubang kasi wala gid. Wala gid. So, posible si Mayor Tubilyara wala sang ideya nga may amo na nagakatabo sa banwa niya? Siguro bumudan may ideya siya. But sa iya man na kung masabat ako hindi, no? Ba si subong masipos. So. Dapat kung ikaw isang ka municipal mayor, ikaw may sa banwa, may nakita ka na nga problema nga kinanglanon nga may mga nagyatililipo na kay may mga nagpautwas na sila nga mga ibubunot. Kung hindi kaya makakadto kay alang-alang na quarantine ka o nagabalatian ka, pwede man na siguro nga padala dyan sa representante para kwan lang anay, mapahaganagan lang ang ginabatyag yung kaugot sa mga pumuluyo? Wala gid? Bumudan, no? Wala gid. Zero gid. Kinakasubo ina, no? Sa mga katawhan kay layo-layo pa ng iban bumudan, kalabanan, mga barangay Bagunawa, mga barangay Sibuktaw, okay. Ulo ka barangay, bumudan, no? Kalabanan do ato dito. Ay na ano man? Ano natabo sa kay Mayor Tubilyara da sa banwa sa San Enrique? So, panapamudan ng aton nga hibalon kay according gani sa info ara sa kuno sa syudad sa Bacolod, diba? Si gani wala man to siya or wala ta kabalo mudan kundi yang destinasyon subong. Sige. Papamudan pamatian ta ang yubunot, no, sa nga leader dala ng iya mga membro, no, paagi sa kay Rex Studio papamudan sang ang amo niya kinasinggitan kami nga pumuluyo sang San Enrique. Tungod sing mga kalamidad ni nga abot sa aton, ang calamity ni nga mga national funded alin sa ibabaw. Ngang ginaaway namon kay nga agi napili nila pag sa ayuda na. Ang pinakasakit na diya sa pumuluyo sang San Enrique,
Kay ginpapirma pa nila, ginpapaprocess nila sang form. Pag abot sang inatagay na, pag hindi kayo mag-upod yung ito bilyara, hindi iya kayo pagtagaan. Pag sa eleksyon, ha? Kung iya na personal nga kwarta. Kaya ginako, iya nga iya personal kwarta. So, ang kaluluoy, ang pumuluyo. Ang ako niya ginaaway, tungkol nga ang pumuluyo sa San Enrique, ang para tani iya sa ila. Iatag sa ila sa pumuluyo. Amoy ini nga leader man ko, kitungod nga aga, batyag ko sa pumuluyo. Ang ilay nga pang gobyerno dire sa amon banwa, wala na justisya. Kay ginapigos nila pumuluyo, pag siling hindi magupod sila, hindi nila pagtagaan. Di karon, kami nga pumuluyo, nag-aari subong kitungod nga wala ini nita na matagaan. Una nga siling ko sa pinalangga naman nga gobernador, vice governor, nga aksyonan niya nila ang pumuluyo sing San Enrique, nga mo ining nasinggit namon tanan, nga ginapili yan ito bilyara ang iya tagaan, nga para sa pigado, nga ginaamon niya ang napigos nila ang pumuluyo sing banwa. Ano bala ini nga pagpatakaran? Hasta na lang balakit mintras, nga marasiling ko kapanawagan ko sa tanan nga pumuluyo sing San Enrique, bugtaw kita, kag butang naton sa taon ulo paminsaron nga hindi na inintsakto nga liderato sa itong banwa. Gapanawagan ko sa inyo nga on taton tanasa sa pagpamigos niya sa pumuluyo. Kailan gid sir, pila di ka barangay ang ari diri Subo? Pulo ka barangay, ari tanan partisipan dire. Pero wala ning iban mag... Ang singgit nila tanan, ang singgit nyo. Ara, sobra na. Sobra na. Sobra na, tama na. Amo na sa dayang akon masiling Regarding na sir sa assistance tani, ini tag 5,000 ni. sa Odette tanan. Sa Odette ni. Kaya ang Odette, wala pili. Tanan kita. Dadalas-das. Pero pag ayuda na, pilion niya. Hindi lang ini nga kalamidad, may indigency pa. Ang nakalatabo sa pandemic, ang SAP nato na problema man ta. Anong katapusan mo sir nga mensahe? Ang mensahe ko lang muna sa day nga pumuluyo sing tinubagan. Kita nga pumuluyo, hindi na kita magpainganyo pa sa kay Bilyara. Sa liderato. Sa liderato nga hindi tsakto. Grace? Nga Yes. Oh, may ato pa ito nagasinggitan sa likod to, samtang interview ka, may babae pa ito nga nagasinggitan panghin. Mamadan kay kagina patos siya no pag-abot ko yang babae pala nga dumahibi na siya kagaugtas kin siya kag bumadan to manggid to kainit kadi manuoy ka lang sa mga katawhan. Oo. O amo na no ang ila sininggitan kagina kag ang ila pagkadto bumadan. Paano ni sila nagpululi, nag-amat-amat na lang sila halin ra sa area? Yes, so madan nagamat-amat na lang sila halin. Kaya mismo ang leader man naghamba sa iyang mga grupo nga sundon ang mando sang kapulisan. Madan para wala kang. Oh, okay, sige. So samtang gina-report mo ni Bombo Grace, may mga nagapadala man sa mensahe diri nga daw sa ilaman nga mga LGU do amo man nagaka-experiensyahan ay nano nga ano ginahimo sa mga leader nato na mo ginasiling ko kagapon nga may mga ang mga politiko ari kuno sa aton para magsulbar sa problema sa katawhan. Pero kung isa, paano sila makasulbar sa problema sa katawhan? Kaya sila man ang nagahimo sa problema. Bombo Gracelyn? Yes. Insakto na, bumbudan, no? Di ang aton mga kauturan niya, amo ni apektado. Hindi sila ang kalabanan sa aton mga politiko, no? Anyway, lang abi. Oo, naglalakad na lang dito sila. Wala man sang may nag-atubang nga taga DSWD nga mag-explicar sa ila kung ano gid ang natabo kay ang ilay agin payag nga originally may mga ngalan sila nga sa listahan sa DSWD. Kag kwalipikado sila nga makabaton sang calamity fund. O galing sang panagtaganay na kay ara nang i-release na ining 19 million, masubrano ang 19 milyones, 19.8 million. Oy, imbes nga mahatagan sila, kag-ara sila sa listahan, ginpakadto pa sila kunwanay sa opisina sang mayor sa Banwa sang San Enrique. Kaya pagkatapos, ginpang-interview, may mga manog screening dito, kag pagka na-identify nga
hindi butante ni Mayor Tubilyara, dula dahil ang ngalan nila ka Bumbo Grace? Yes, yung sakto na Bumodan. Ginihimo mo ya baghak ang tao, Bumodan. Bisan nga pigado lang. May pinsan man ina, no? At iba na klaro gid, no? Nga pampolitika ang inagihimo nila. So, ano ang magluwas sa kay kustodyo? May kagapon to, may ara to nagpariser ga mga kapitan nga gusto man magpa-interview. Yes, Bumodan. Kay sa diri gani, no? Sa mga kapitan nga ara sa Banwasan San Enrique, Bumodan. Sa pulo sila siya lang yung isa ang naghambal, no, regarding sa amuning kaso bala, no, madamo gid sa iya mga constituents ang wala na matagaan tuging kuan tas ang pahayag para maklaruhan man Bumodan kay ang may naga-message gani diri nga sa Himamaylan amo maguno ginapili man. Problema gini Bumodan kay damo ni nga chan nga ang amo maguno sa may Saravia ginapili man. Ay sus. Sana all na lang tani Bumodan. Kamo ni hambal sa mga naga-message niya lahat man naigo. Sila tanan man naigo ni Odette tani tanan tagaan. Tani Bumodan. Ti amo na ang naga-problema subong. Amo na nga nag-ibual ang mga katawhan dira. Kag kapisar pa nga nag-ibual na, wala gid ni isa ka tawo nga nag-atubang sila no sa munisipyo ay gid sang tawo nga naga-opisina to subong. Bumodan may ara man, no, but dutay lang to nakita ko nga rasagwa mo. So according man gani sa pinato ka mga pumuluyo, sirado gani Bumodan ang munisipyo, but wala na ko ka de para kay may mga tao man nga naga libot sa area. Kag naka bayo bi formal or pang office. Why kasi may nakita dira? Wala pa Bumodan balikan to karon, no? Kung may ara. Bisan nabi ang sa opisina ni Mayor, kung sino da ang administrator niya da, o kung sino da ang gintulinan niya sa banwa, kung way man siya, para magkuha natin sa payag, ano ang mahambal sining pag-ibual sa mga tao dra tungod sa hindi patas kapag atag sang calamity fund? Bumodan, kagapon na nagtagay, no? Amo tong resulta sa mga wala nakabaton nagkadtugid sa Municipality of San Enrique para nga magreklamo. Okay. So kagapon pinangtagtag na ganiti na ubos gid panagtag kagapon ang 19.8 million. Wala lang kabalo mo dan kung ubos ito hatag. Ti ko naubos natag ti ngangana ni mga nagkalabilin diha nga napiktuhan man sa bagyo kag dako man ang kalitan gintugas sila mga puluyan kay way na sang kwaon. Nga Bumodan kag ang luha nagatulo Maluoy ka lang, no? Kay tanan-tanan gid na apektuhan kag kalabanan didto kag ina mga pigado gid. Bumodan the way sila bala mamayo, no? Kag amo na ang ila sini nga singgitan bisan wala ka pamahaw ang iban Bumodan. Sige lang, no? Basta sa kinamatarong. No, sa ilang kinamatarong nga ginapagbato nila Bumodan. Sige. So kadamo sa mga naga-react diri Banwa, Bumbo Grace. Hindi lang nila tabo sa Banwa sang Valladolid kagalo sa tanan yung mga kabanwanan nagakatabo ini. Nga may mga pinilian, no? Dapat nga untato nato nang ini nga sahi sang panggobyerno. No kay man kun ikaw isa ka leader, isa ka ama isang Banwa, hindi mo maginatanan niya mapahando sa anong gusto mo. Hindi mo manayatanan nga mapabuto si imo da. Kay may demokrasya kita. That's why gani nga may eleksyon kay ataga naton sa tsansa mga tao nga magpili kung sino ang gusto nila kag namutan nga magapungko. Di karon kun hindi magbuto sa imo kay ilan na kinamatarong hindi magbuto sa imo do. Personalon mo ya, Bumbo Grace? Sakto na Bumodan kag kita sa tion na nga nagahilapit na ang eleksyon madamo gid sa mga pumuluyo especially diri sa Negros Occidental ang nagakaapektuhan kag makaluluoy gid Bumodan kay halos na no mga pigado gid kag wala pa gid natapos wala pa gid nakabangon sa natabo nga pagalaslas ang bagyong Odette ang ila sini nga tubang subong no? Wala sila sang kalanon wala sila sang giyoon kay ang iban Bumodan nagapabalik pa lang sa obra. May pila ka mga reaction diri pero pila ka mga pagpahayag diri sa pila man ka mga pumuluyo dira sa kwan
sa banwasang San Enrique. Pero ang gusto gidatan naton para opisyal nga sabat, halin gid mismo sa kay Mayor Tubilyara, o kung di gani bisan sa kung sino man ang himo niya dang spokesperson nga mo mag-istorya kay magpatag sa sini mga katawhan. May ari din nagasiling siya bumudan gin panghatagan man na sila mga sin kay kawayan ni Mayor Tubilyara, wala sila gani nga pasalamat kay Mayor. Ang ginbalik nila, ginaguba pa nila si Mayor. Daw amo nang isa man din nga nag-react sa aton yang comment section nga nahatagan na kuno sila sangsin kag mga kawayan kuno sa ligan. Yes, bumudan. Tani masabat ya kaso bumudan. Masigalain nagito pamatsad ni Mayor. Okay, sige lang, tagaan na lang sa tsansa nga magsabat si Mayor Tubilyara. Way magitiya magsiling yang amo ginimo niya, pero amo niyang ginasinggitan sa mga katawhan. Kag ang siling naton, kun ginhimo gid man ini sang pila ka mga opisyal, pila ka mga amay sang banwa kag syudad, dapat hindi na ni paghimuon. Kung may mga nagahimo gid man sila, mahuya-huya man kita. Kag makonsensya man kita nga ang ini mga katawhan mangin nagbuto man sa aton kag wala, katawhan man gyapon pumuluyo na gyapon sa inyong lugar. Kag imo na constituent, imo na yang mga kabataan nga dapat atindiron. Kay bisan sa pamilya gani, sa imo kabataan may ara gani ang nagakontra sa imo, may ara man nga nagakontra sa imo. Nga pamilya mo na ginahan pang banwa kag syudad. Yes, so normal lang na ya. Kinanglang gid mo dan sabton kag ini pagpabuyan-buyanan lang no. Kung wala si Mayor tani may hatag lang siya nga spokesperson abi mo dan magsabat sini nga issue. Karyo, imagine mo na Bumbo Grace, imbis nga ang mayor o kunang yaman nga mga pinakamang opisyal dira ang magsabat, ang nagasinabtanay di karon niya sa aton niya nga Facebook Live, sa comment section, sila yung nagasinabtanay, pag siling ginasang isa nga, gintagaan na sila sangsin kay kawayan, siling naman sa isa niya, baw, wala giya bala, sila matagan, o kung baw, wala giya bala, sila nakabaton, sa ang mga nagreklamo, Bumbo Grace, ay imagine nyo na. Yes, umudan, ate, ang umudan, ginapaagi na lang ni sa pag-joke, no? Pero, wala ba, nang gina umudan, no? Galuha na, gahibi na, ilang mga kabataan, gahibi man. Siling pag sa isa ho siya, ang tanan nga nagreklamo, wala gid bala kabaton. Sino din nagasugid sa matuod, may nagambal nga nakabaton kuno sang sin kag kawayan. May nagasiling man diri nga wala gid bala nakabaton. Sakto na mo no. Nantawon ta pa na no kung ining mga katawhan ni wala ikabaton kung ano kay kaging nataya bumuda niya makita mo yung sitwasyon kung ara ka gid sa location mahambal mo gid or makahambal ka nga sila tutanan no mga ano gid no desperado o kung makaluluoy bala no na nakaagi gid pamigos bumudan. So, pamuday? Ginabasa ko din mga comment, abi, daw sila na niya mag-ilinaway, di karon no? Hindi lang aton lang pangamuyuan lang ini, no? Nga ma-address ini nga problema, kay nag-agi na kita sa Disyembre, no? Sang tuig 2021, nag-New Year na, dugay pa Valentine's sa pamudan, bakit man sa tagipusoon. Sige. So, balikan ta kada karon kung basi maka-interview ka na sa kung sino man drabi ang nagbulo sa kay mayor, kay kung wala ang mayor sa isa ka banwa or isa man ka syudad, definitely may na siya ginapapungko nga OIC. No, kag siya na nga mag-handle sa kung ano man ang mga problema nga nagatuluhaw. Ipamangkuta dabi karon sa munisipyo kung sino ang ginapapungko danay subong ni mayor nga acting sa iyang in his behalf, Bumbo Grace? Yes, bumudan aton karon nga usasaon no kag mangkutunta kung sino tong nindili ni mayor nga magsabat sa sining nga issue kag crisis man sa iya sa nga banwa sa San Enrique. Okay, sige. Yes, bumudan para sa papangalagad sa bombohanay sa udto ini si Bumbo Grace din Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lobaton ay sa pagkadamo nagapadala sa mensahe diri banwa kay nagapaybalo nga sa ilang nga banwa mo man na nagakatabo ay ti kun isa isahon tani karon ba kadamo-damo gini galiho diri gani isa Pontevedra Bumbudan
kapila na kami papirma, form, wala man ayuda. Wala man ayuda, di na to nagsaka ang iyang message. Okay? Wala man sang ayuda, iban niya totally damage. Dali lang ay basahon ta na mayo. Ang iban niya na totally gintagaan 3K. Ang 31 kay iban niya wala man matagaan. Okay. So may ara man to nagpadadangat man sang informasyon diri nga sa bago kuno may ara lang makabaton 1,000, may ara 2,000 kag may ara 3,000. Ang 5,000 nga dapat kuno ipangatag daw ay man mapangatag kay nimo na lang 3,000, 2 kag 1,000. Ayo. Na ano niya man, no? Grabe na ang pagpinitinsya sa mga katawhan sa sining pandemya. Nga grabe na ang mga kasakit nga ginbatyag. Kag may mga nagkaladulaan sang palangabuhian, may mga nagkaladulaan sang kabuhi tungod sa sining pandemya. But singa nun nga grabe gid subong ang mga kasakit nga ginbatas sa mga katawhan. Naagyan pa kita sa bagyo. Sa naglikat ka Disyembre nga kung tani daw magapangalipay na kita kaya nagaganagan ang pandemya, sos ginagyan pa kita sa bagyo nga si Odette. Kadamo sa mga nagkalalitan, may mga palangabuhian nga nahalitan, mga mangunguma, ang mga puluyan, mga nagkalawasak, tanan, no, kadamo sa mga nagkalalitan. Tiyan mo na niya nga problema sa nga katawhan nga ginalukdo subos. Pero mo ni Mayor Tubilyara ang akusasyon sa mga katawhan. Kabay pa nga kung hindi ka man makasabat kay medyo budlay sa imo kay sa naglika nagambal ka nga daw may may issue sa imong health condition, kabay pa nga may ara ka sang tawo nga matulinan sa banwa nga mo magasabat. Nga mga katawhan nagakinahanglan sang sabat. No, ang mga katawhan nagakinahanglan sang sabat kag pagpaintindi. Sa tiyon nga hindi ni mapaintindi ni Mayor Tubilyara kung ano gid ang matutuod sa pagpanghatag sang pagtagtaganay sang ayuda magapabilin sa paminsaron sa sini mga tagreklamo ang isyu nga inigin intrahan sang pamulitika ang pagpaghatag sang ayuda. Amo na taning siling naton nga ipaiway ta taning mga pamulitika kay in the very first place kung nagsulod kita sa politika ang katuyo naton magserbisyo sa mga katawhan mo. Hindi magserbisyo sa kung sino dang serbisyuhan ta, kundi serbisyuhan ng katawhan, manginbutante mo man ako hindi, tanan nga katawhan serbisyuhan mo sa nasakupan sa imo yang banwa. Amo na gani nga siling kita, ini mga opisyal naton, mga politicians, nagasiling nga, I am your servant. Servant of the Filipino people. Ako ang inyong sulugoon, inyong sulugoon, paano nga nanging sulugoon na nga? Ito, hindi ka mo kaservisyo sa mga katawan sang patas? Yan ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Enero 21, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Halos 5 bilyong piso na halaga ng aangkatin na 60,000 tonelada ng isda malaki ang epekto sa mga local fisher folks ayon sa grupong Sinaga. Mga stranded naman sa Manila North Port at tiniyak ng Philippine Ports Authority na makakauwi sa kani-kanilang probinsya. Mga lugar sa Pilipinas na nasa ilalim ng granular lockdown, bumaba na ang bilang sa 832. Mga batang edad 3 naman, inaasahang papayagan na ring bakunahan. Aplikasyon ng Sinovac para sa amendment ng emergency use authorization nito, nire-review na ng FDA at ng Vaccine Expert Panel. At sa international news naman, ang Ukraine binweltahan ng Amerika sa gitna pa rin ng nangyayaring tensyon sa Russia.
At para sa ating sports balita, LeBron James nalampasan na si Stephen Curry sa botohan ng mga fans para sa nalalapit na NBA All-Star Games. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakikitang bumagal ang population growth ng Pilipinas sa 0.3% noong taong 2021 na siyang pinakamabagal sa nakalipas na mahigit 70 taon. Gayong maraming mga Pilipino umano ang ipinagpaliban muna ang pagkakaroon ng pamilya dahil pa rin sa COVID-19 pandemic ayon sa Commission on Population o POPCOM. Ayon sa naturang ahensya, tinatayang nasa 324 na mga sanggol lamang ang naipanganak noong nakaraang taon. Pinakamababang bilang mula noong 1946 hanggang 1947 nang madagdagan naman ang populasyon ng bansa ng 254,000 na sanggol lamang. Noong katapusan ng taong 2021, ang kabuang populasyon ng bansa ay tinatayang umabot lamang sa mahigit 109 milyon na 2 milyon na mas mababa kung ikukumpara naman sa naunang mga projections base na rin sa 1.63% na population growth rate. Ang pagbaba na ito ay dahil mas maraming mga Pilipino sa ngayon ang sinusunod ang family planning sa gitna ng COVID-19 pandemic at pagbagsak na rin ng ekonomiya na nagresulta naman sa mga lockdowns. Magugunita na mula noong Christmas holiday ay nakaranas pa rin ang Pilipinas ng hanggang sa kasalukuyan ng panibagong surge dulot ng mas nakakahawang Omicron coronavirus variant. Sa iba pang mga balita, tiniyak naman ng Department of Agriculture na sapat ang inventory ng mga basic commodities tulad na lamang ng bigas, livestock, poultry at fishery products sa Pilipinas. Ito ay kahit pa maraming lugar sa Visayas at Mindanao ang sinalanta ng Bagyong Odette noong Disyembre ng nakalipas na taon. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, sapat ang inventory ng bigas sa bansa ng hanggang 115 days. Mayroon din anyang sapat na supply ang bansa ng parehong local supplies at imported na mga frozen pork at fish products. Tinitiyak din ng kalihim na pinabubuti ng pamahalaan ang aquaculture sa bansa upang sa gayon ay mapayabong pa ito ng mas lalo ngayong sarado na ngayon ang quarter ng fishing season. Nauna nang sinabi ni Dar na ang Pilipinas ay mag-aangkat ng 60,000 metric tons ng maliliit na isda para maabot na rin ang demand, partikular na sa galunggong, sardinas at mackerel sa unang quarter ng taong kasalukuyan. Nakaranas kasi ng kakulangan sa supply ng isda ang bansa. Bunsod na rin ang pinsalang natamo dahil natapmo yan sa sektor ng fishery dahil sa Bagyong Odette noong Disyembre ng nakalipas na taon. Nasa 4 billion pesos naman ang kabuang halaga ng nasira at pagkaluging natamo ng fishery sector ng dahil sa nagdaang bagyo. Sa kaugnay na balita, halos 5 bilyong piso raw na halaga ng aangkatin na 60,000 tonelada ng isda, malaki ang epekto sa mga local fisher folks. Kaugnay niyan, maki-update tayo sa panayam ni Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, depende pa raw ito kapag magmamahal pa yung presyo ng mga isda sa wet market dahil sa ngayon, base dito nga sa monitoring din ng Samahang Industriya ng Agrikultura ay yung 5 billion, halos 5 billion itong halaga na yung estimation yan ng aangkating isda ng Pilipinas at ito'y labis na makakaapekto nga dito sa ating mga fisher folks dito sa Pilipinas. Sa panayam natin kanina kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So, dito nga sa kanilang monitoring sa ngayon sa presyo ng mga isda, yan yung pinagbasehan niya kanina ay nasa 4.9 billion itong presyo ng aangkating isda ng Department of Agriculture. Ayon kay So, malaki ito yung epekto sa kita nitong ating mga mangingisda dito sa bansa. Iginit ni So na sapat itong supply ng isda dito sa Pilipinas at hindi na kailangan pang mag-angkat ng isda galing nga sa ibang bansa. Narito pa yung pagpapaliwanag kanina ni SINAG Chairman Rosendo So. Umikot ako yesterday sa area ng Pangasinan, going Pampanga, Bulacan. Ang baba ng presyo, no? Itong presyo ng tilapia, nasa 72 lang ang farm gate dun sa Bulacan and Pampanga area. And dito sa atin, mga nasa farm gate, nasa 78 pesos, no?
Yung sa itong hito naman, nakikita natin doon sa Bulacan, Nueva Ecija, itong area ng Pampanga, nasa 92 pesos. So ito yung mga mas mababa kaysa yung sinasabi nilang mackerel, itong GG na umabot ng 150. No? So ang inaano natin, dapat i-promote itong mga inland fish natin. Marami ang problema ng mga nag-aalaga is market, no? Ibig sabihin marami silang stocks. Hindi nila masyadong mabenta. Itong nakikita natin, ito yung pinuntahan natin na bangus naman, no? Ang dami. The other day nag-deliver sa Manila ng 10,000 kilos. Kahapon ganun din, 10,000 kilos, no? So continuous yan na nagde-deliver. Ang presyo nito is nasa 160 delivered sa Nabotas, no? And kung makita natin, yung size niyan is 600 grams up. Pero yung 400 grams up, yung galing dito sa Dagupan area, 140 lang ang ano niyan. Ang delivered na nila sa Nabotas, less 5%. So kung pipick up dito, so nasa 133 pesos. So yan yung tinig kanina ni Sinag Chairman Rosendo. So iginit niya na sapat pa naman yung supply ng isda dito sa Pilipinas dahil marami rin yung mga negosyante, hindi lamang sa Luzon, meron din sa Visayas, sa Mindanao, na mayroong mga palaisdaan, Bombo Dave. Kaya ito sana daw yung i-promote ng ating pamahalaan, itong mga isda na syempre inaalagaan dito sa mga fish pond ng mga nag-aalaga nga ng isda dito sa buong Pilipinas, Bombo Dave. Bombo Gerald, kasi kahapon parang meron tayong report din na may isang consumer group na nagsabing nagdadahilan lamang daw ang Department of Agriculture para sa gayon ay matuloy talaga itong pag-aangkat ng 60,000 metric tons ng tonelada. Ganito rin ba ang pananaw sa kasalukuyan ng grupo naman na nakapanayam mo, Bombo Gerald? Oo, mas masaklap pa dito sa ating nakapanayam. Sinasabi niya may sabwatan, mismo lang may sabwatan dito sa mga importers. Saka itong Department of Agriculture dahil mag-aangkat. Well, in fact, marami namang supply at dito sa Metro Manila, yun yung nakapagtataka, Bombo Dave, dahil mahal talaga yung presyo ng mga isda. At yung sinasabi naman ni Sinag Chairman Rosendo, so pagdating dito sa Bulacan saka Pampanga, yung farm gate nitong tilapia ay nasa 70 pesos lang. Actually, doon sa mga probinsya, mas mura pa yan, nasa 60 to 65 yung farm gate price ng tilapia. Pagdating sa Manila yan, nasa 140 to 160 na yata ngayon, Bombo Dave, itong presyo ng tilapia na yan. So, hindi natin alam kung ano talaga yung rason kung bakit mataas yung presyo, kung talagang tumaas yung presyo dahil sa mababa yung supply or mayroon yung iniipit yung supply ng naturang produkto, Bombo Dave. Pero iyan ay sinasabi lamang naman lang naman at hindi naman napapatunayan kung totoo, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority o PPA na makakauwi sa kani-kanilang probinsya sa lalong madaling panahon ang mga magkakamag-anak na badyaw na na-stranded sa kasalukuyan sa May Manila North Harbor. Ayon kay PPA General Manager Jay Santiago, babiyahe sa darating na araw ng Lunes ang barko pauwi sa Zamboanga City, kasunod na rin ng abiso sa kanila ng Department of Transportation na pangunahan ang biyahe pauwi ng mga stranded na mga pamilya. Kaya anya naiipit sa Manila North Port ang mga stranded na badyaw ay dahil sa umiiral na no vaccine, no ride policy ng Department of Transportation na sininimulan nga formal na ipatupad noon lamang araw ng Lunes. Bukod pa rito, sinabi ni Santiago na kahit na mayroong maipakitang vaccination card, isa sa mga requirement na hinihiling ng local governments ng Zamboanga ay ang pagkakaroon ng negative na RT-PCR test. Kaya naman depende na
anya sa ngayon sa Zamboanga LGU kung kanil bang tatanggapin ang mga stranded na pamilya, pero natitiyak naman ni Santiago na papayagan talagang makabiyahe ang mga ito. Gayunpaman, pag makakarating na sa Zamboanga ang mga stranded na pamilya, magbibigay naman ng libreng swab test ang paparating na mga pasahero. Samantala, sinabi rin ng opisyal na namahagi ang Department of Social Welfare and Development ng tig 5,000 pesos at toiletries kahapon sa kada pamilyang stranded sa may pantalan. Nangangako rin silang magbibigay ng pagkain at maayos na masisilungan para sa mga stranded na pamilya. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, ang Department of Transportation abay niluwagan pa raw ang ilang mga sektor hinggil naman dito sa umiiral pa rin na no vaccine, no travel policy. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Hindi na lubos na hihigpitan sa no vaccine no ride policy ang mga individual na pauwi naman dito sa Metro Manila, manggagaling sa probinsya o kaya mula sa Metro Manila pauwi ng kanilang lalawigan. At ayon nga sa Department of Transportation, ikinukonsidera nilang essential travel ang pag-uwi sa mga lugar na kanilang pupuntahan, lalo na kung magtatrabaho dito sa Metro Manila o kaya naman ay babalik sa kanilang pamilya doon sa mga lalawigan kahit ito ay unvaccinated. Kahit mag-isa o kaya naman may mga kasamang bata o kaya ay yung vaccinated pero single dose pa lang, Bombo Dave, kagaya nung nangyari doon sa Northport kung saan na hindi sila pinayagan na makabiyahe dahil nga hindi kumpleto yung kanilang bakuna. Ayon sa Department of Transportation, partikular na sa tagapagsalita nito na si Assistant Secretary Goddess Hope Libiran, kung may mga patunay naman na palabas o papasok ito ng Metro Manila para makauwi at permanente ng manatili doon sa kanilang mga lugar na pupuntahan, sila ay papahintulutan kahit kulang ang kanilang requirements. Kailangan lamang kanya na magpakita ng ID na may kumpletong address ng kanilang pupuntahang lugar o kaya ay may patunay na sila ay residente doon o magtatrabaho doon. Kahit sila ay unvaccinated ay papahintulutan. Kasabay nga ng ipinapatupad na Alert Level 3 sa Metro Manila ay nagpatupad ng no vaccine, no ride policy at yan ay tatagal hanggang sa mga susunod pang araw. Pero maliban dito, exempted din na Bombo Dave sa no vaccine, no travel policy yung mga manggagawa, lalo na yung nasa health sector at iba pang essential field of work na ngayon ay kinakailangan, lalo na't may mga sektor na kinakailangan bilisan ang pagbangon na kanilang mga industriyang kinabibilangan upang magpatuloy at sumigla pa rin ang ating ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, sa kabila ng mga pagluluwag na ito, naniniwala pa rin ba ang DOTR na effective pa rin yung kanilang polisiya na ito? Kasi parang nakailang adjustments na ata na nagawa ang Department of Transportation patungkol sa no vaccine, no ride policy. Bombo Dennis. Well, ang depensa naman dito ng DOTR, ang ultimo na pinakang talagang nais nilang mangyari ay malimitahan yung movement ng mga tao. Hanggat maaari ay kung hindi naman talaga essential, manatilin muna sa kanilang mga bahay dahil nga dito sa pagkalat pa rin ng nakamamatay na sakit. Kung valid naman yung kanilang lakad, pwede din naman. Yun nga lang ay may mga paghihigpit na umiiral kaakibat nitong Alert Level number 3 na ipinapatupad sa Kalakang, Maynila, pati na doon sa mga karatig na lugar. At ang pinakang punto ay yung malimitahan ang mga taong lumalabas para maiwasan yung mass gathering at yung hawaan na rin, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Sa karagdagang balita, patuloy na bumababa ang bilang ng mga Pilipino na hesitant o nag-aalinlangang magpabakuna kontra COVID-19. Base na rin ito sa latest na Social Weather Station o SWS survey. Ayon sa SWS, tanging nasa 8% ng adult Filipinos ang nagpahayag ng hesitancy sa immunization program ng gobyerno kumpara naman sa naitalang 18% noong Setyembre ng nakalipas na taon. Isinagawa ang naturang survey mula Disyembre 12 hanggang 16 ng taong 2021 kung saan lumalabas na 8% ang ayaw na magpabakuna, 1% naman ang bahagyang nag-aalinlangan at nasa 7% naman ang desididong hindi magpabakuna. Sa nagkakaroon naman ng mga agam-agam sa bakuna, lumalabas sa latest survey na tanging nasa 6% ang hindi tiyak kung magpapabakuna kumpara naman sa 19% na naitala noong Setyembre at 21 noong 2021. Nakita ang pagbaba ng vaccine
hesitancy sa lahat ng mga lugar sa bansa, partikular na sa Mindanao. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga Pilipino na nais magpabakuna, kung saan base sa sinagawang survey noong December 2021, 50% na ng adult population ang naitalang nakatanggap ng unang dose ng vaccine. Bumaba naman ang bilang ng mga lugar na inilagay sa ilalim ng granular lockdown sa 832 ang bilang mula sa dating 844. Base sa datos ng Philippine National Police, hanggang Miyerkules ay nasa 240 na mga lugar sa Cordillera ang nasa granular lockdown, 212 sa Cagayan, 196 sa National Capital Region, 165 na mga lugar doon naman sa Ilocos at 19 sa may Mimaropa. Dahil dito apektado ang nasa 1,362 na mga individual sa mga ipinapatupad na lockdowns. Patuloy naman ang deployment ng mga police personnel at force multipliers sa mga naka-lockdown na lugar para matiyak ang seguridad at nasusunod ang umiiral na minimum health standards. Simula ngayong araw, Enero 21, inilagay na ng IATF sa mas mahigpit na Alert Level 4 sa Kalinga, Ifugao, Mountain Province at Northern Samar na magtatagal naman ng hanggang January 31. Mamaya, abangan pa 10 kalalakihan ang nawawala matapos na magtungo sa magkahiwalay na sabungan sa Laguna at Maynila. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpahayag ng suporta ang Philippine National Police sa inisyatibang magtatakda ng mandatory military service sa mga mamamayan. Ayon kay PNP spokesperson na Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, maaring hindi sapat ang National Service Training Program o NSTP, gayon din ang Reserve Officer Training Course o ROTC para makumpleto ang kasanayan na ibinibigay ng aktual na serbisyong militar. Paliwanag ni Alba, kapag may malakas na reserve force ang militar na maaring imobilisa sa panahon ng emerhensiya, mas makakatutok ang Armed Forces of the Philippines sa panlaban at pagdepensa. At maging ang PNP ay makakatutok din aniya sa panloob na seguridad at pagpapatupad din ng batas at pampublikong seguridad. Dagdag pa ng general, kapag ang karamihan ng mga mamamayan ay may sapat na kasanayan sa pagliligtas ng buhay, pagmamahal sa bansa at disiplina, mas magiging epektibo na yung pagtugon sa bansa sa mga mangyayaring natural emergencies na bahagi rin ng buhay sa Pilipinas. Ang pagpasa naman ng mga LGUs ng kani-kanilang mga ordinansang naglilimita sa galaw ng mga hindi pa bakunado kontra COVID-19, pinuri yan ng Department of Interior and Local Government. May detalye pa si Bombo Anali Soberano. Pinuri nga ni DILG Secretary Eduardo Año ang 17 local government units dito sa National Capital Region dahil sa pagpasa ng ordinansa na naglilimita ng galaw ng mga hindi bakunado individual. Ayon sa kalihim, ang naturang hakbang ng mga Metro Manila mayors at city councils ay para sa kapakanan ng lahat, bakunado man o hindi. Layo nito para hindi na lumobo pa ang mga COVID-19 cases sa bansa. Kaya lubos ang pasasalamat ni Anyo sa mga LGUs na agad tumugon sa panawagan ng Pangulong Rodrigo Duterte at sa tawag ng pagkakataon ngayong panahon ng pandemya. Inihayag ng kalihim na sa 17 LGU sa Metro Manila na nagpasa ng polisiya hinggil sa mga unvaccinated individuals, 14 dito ang inaprubahan. Ito ay ang syudad ng Caloocan, Malabon, Mandaluyong, Manila, Marikina, Muntinlupa, Quezon, San Juan, Valenzuela, Makati, Navotas, Pasig, Parañaque at ang municipality ng Pateros. Habang ang syudad ng Las Piñas City, Pasay City at Taguig City ay naglabas ng executive orders restricting the movement of the unvaccinated. Sinabi ni Anyo na malaking bagay ang nasabing ordinansa na ipinasa ng LGU sa Metro Manila.
Naninindigan naman ang kalihim na ang nasabing direktiba ng DILG ay hindi unconstitutional at hindi paglabag sa person's right to privacy. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:21 na ng tanghali at ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Samantala, mga kabombo at ka-Star Nation, sinisilip naman sa ngayon ng mga otoridad kung may kaugnayan ang dalawang insidente na pagkawala ng mga sabungero na nawawala sa magkahiwalay na lugar sa Laguna at Maynila. Ayon sa Philippine National Police, isang linggo nang nawawala ang mga nagsabong na ito. Kabilang sa mga nawawalang mga nagsabong sa Santa Cruz, Laguna ay sina Manny Magbanwa, Mark Paul Fernandin, Melbert John Santos at Ferdinand Dizon. Nangyari ito noong Enero 13. Ang mga magkakaibigan ay pawang mga residente raw ng Tanay Rizal. Sa kuha ng CCTV footage sa sabungan, nakitang umalis sa lugar ang sasakyan ng isang biktima pero hindi malinaw kung sila pa ba ang sakay o sino ang nagpapatakbo nito. Samantala, sa isang kuha rin ng CCTV sa isang barangay, nakitang patungo naman sa Maynila ang sasakyan noong January 14. Sa sabungan sa Santa Ana sa Maynila, nagtungo ang 6 na magkakaibigan para magsabong at doon din sila nawala. Ang mga nawawalang sabungero ay lulan ng isang Tamaraw FX. Ito ay sina John Claude Inonog, Marlon Bakay, James Bakay, Mark Joseph Velasco, Rondel Crisostom at Rowel Gomez. Ayon pa sa PNP, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa mga kaanak ng isa sa mga nawawalang biktima na kinuha ang kanilang kaanak at isinakay daw sa isang puting van. Hindi pa naman matukoy ng mga otoridad ang posibleng dahilan ng pagkawala ng naturang mga biktima. Ang mga pasahero naman na sumasakay sa EDSA busway noong 2021 umabot na sa mahigit 47 milyon. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Umabot sa 47,104,197 ang bilang ng mga pasaherong naitala na sumasakay noong taong 2021 sa EDSA busway na mas kilala rin bilang EDSA Carousel. Batay sa datos ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB, nasa mahigit 2 milyon na mga commuter ang kanilang naitatala sa unang 3 buwan ng taong 2021. Noong isinailalim kasi sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang buong Metro Manila, ay patuloy na nakapagtala pa rin ang kagawaran ng 2 milyong mga pasahero noong buwan ng Enero, 2.3 milyon noong buwan ng Marso, habang nasa 1.6 milyon naman ang naitala noong buwan ng Abril at muli itong tumaas nang sumapit ang buwan ng Mayo kung saan ay umabot sa 2.6 milyon ang bilang ng mga commuters na sumasakay dito. Samantala, sa pagkatapos naman ng unang phase ng Service Contracting Program noong June 30, 2021, ay nakapagtala naman ng kabuuang 4.6 milyon na bilang ng mga pasahero ang sumasakay sa EDSA busway. Habang pumalo naman sa 3.6 milyon at 2.2 milyon ang bilang ng mga pasaherong naiulat na sumasakay dito noong buwan ng Hulyo at Agosto noong nakaraang taon. Nasa 3.8 milyon na mga mananakay naman ang kanilang naitala sa pagkapatuloy ng naturang programa noong buwan ng Setyembre, na dumoble naman ang bilang sa mga natitira pang mga buwan ng taong 2021 kung saan ay nasa 6.4 milyon ang naiulat noong Oktubre, 7.4 milyon noong buwan ng Nobyembre at nasa 7.6 milyon naman noong buwan ng Desyembre na may pinakamaraming bilang na naitala noong nakaraang taon. Ang EDSA Busway o EDSA Carousel ay isang bus lane service na isang collaborative project ng Department of Transportation o DOTR, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Department of Public Works and Highway o DPWH na layunin na tumulong sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19 sa bansa sa pamamagitan ng pagpapaikli sa oras ng biyahe ng mga pasahero upang mabawasan na ma-expose ang mga ito sa nasabing nakamamatay na virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Ang bagong hepe naman ng Provincial Intel Unit ng Masbate patay matapos na magbaril sa sariling kwarto. Ang PNP tinutukoy pa kung aksidente nga lang ba ang naturang pangyayari. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Legazpi.
Patuloy pang inaalam ngayon ng kapulisan ng buong detalye kung aksidente ang pagkamatay ng kakaupo pa lamang na hepe ng Provincial Intelligence Unit ng Masbate Police Provincial Office. Binawian ang buhay sa fatal shot na tinamo si Police Lieutenant Colonel Steve De La Rosa, 39 anyos, sa pagitan ng tiyan at malapit sa puso sa insidenteng nangyari kagabi. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Ranjo Legazpi kay Masbate PPO Provincial Director Police Colonel Rolly Albania, kagagaling lamang umano sa isang intelligence operation ni De La Rosa nang mangyari ang insidente. Kukuha lang dapat ito ng mga gamit at babalik rin sa trabaho dahil may follow-up operation pang isasagawa. Inihahanda na umano ng hepe ang kanyang uniforme sa sariling kwarto nang biglang umalingaw-ngaw ang putok ng baril na narinig ng asawa nito. Agad namang isinugod sa paggamutan ng police officer, subalit idineklarang dead on arrival. Isinailalim na rin sa autopsy ang bangkay ng pulis at hinihintay ang resulta ngayong araw. Kakaupo pa lamang ni De La Rosa sa bagong posisyon matapos ang magsilbing hepe ng Masbate City PNP hanggang nitong Enero 8 taong kasulukuyan. Samantala, buhos naman ang nakikiramay sa maagang pagpanaw ng hepe na kinabibiliban sa lugar dahil sa dedikasyon sa trabaho at dami ng accomplishments mula sa pagpasok sa serbisyo taong 2007. Dito natin maano talaga ma'am kung ano talaga ang nangyari until that time na matapos yung investigation at natapos na rin yung autopsy sa kanya. Mula rito sa Bombo Ranjo Legazpi, Bombo Rafalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! Sa mga oras na ito, pasindabi po mga kabombo dahil isang naagnas na bangkay ng isang lolo ang isinilid sa sako na natagpuan po sa May Cotabato. May detalye pa dyan ang Star FM Zamboanga. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng Matalam MPS sa mga person of interest na siyang itinuturong likod sa pagpatay sa isang senior citizen sa Cotabato. Kinilalang nasawing biktima bilang si Emilio Pasino, 63 anyos ang edad, isang laborer at residente ng Barangay Kilada, Matalam, Cotabato, na kung saan ginilitan ng leeg at sinilid sa sako at itinapon sa ilog. Natagpuan ang bangkay ng biktima ng mga residente sa boundary ng Barangay Ilian at Kilada, Matalam, Cotabato. Ayon sa investigasyon ay 2 araw nang nawawala ang biktima at naaagnas ng bangkay nito ng matagpuan. Umanong personal grudge ang isa sa nakikitang motibo ng otoridad sa pagpatay sa nasabing biktima. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Bumuelta si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa naging pahayag ni US President Joe Biden hinggil sa tinawag nitong minor incursion ng Russia sa Ukraine. Sinabi kasi ni Biden na maaaring maging mahina lamang anya ang response ng Amerika at ng kaalyado sa minor attack ng Russia sa Ukraine. Bumuelta naman ang Pangulo ng Ukraine na walang minor incursions o walang minor lamang na may casualties at maliit na pagdadalamhati kung pag-uusapan ay ang pagkawala ng minamahal sa buhay. Nauna na ngang binalaan ni Biden ang Russia na may kaakibat na kabayaran sakaling ituloy nito ang planong pag-atake sa Ukraine. Mariin namang itinatanggi ng Russia na lulusubin nito ang Ukraine dahil sa nakaposisyong 100,000 sundalo nito sa may border ng Ukraine. Bombo Sports News. Naungusan na ni NBA superstar LeBron James si Stephen Curry sa nakuhang third round ng botohan ng mga fans para sa mga players na mapapasama sa nalalapit na All-Star Games. Ang All-Star voting ay magtatapos sa araw ng Linggo. Ang Lakers forward na si LeBron ay mayroong natipo na 6.8 million votes para lampasan ang Warriors guard na si Curry na mayroon namang mahigit sa 6 million votes. Inaasahan na muling mapipili si James bilang team captain sa isa sa 2 All-Star teams sa ikalimang sunod na taon na nagsimula mula pa noong 2018. Posible ring maging katapat ni James na team na captain ay si Kevin Durant ng Brooklyn Nets sa Eastern Conference na mayroon namang 380,000 na mga boto. Sumusunod kay Durant si Milwaukee Bucks superstar Giannis Antetokounmpo. Samantala, angat din sa botohan sa lineup si LeBron ang reigning MVP na si Nikola Jokic, Warriors forward Andrew Wiggins na hindi pa nakatikim sa All-Stars. Nandyan din si Clippers Paul George, Lakers Anthony Davis at Warriors forward Draymond Green. Nag-aagawan din sa pwesto sa backcourt liban kay Curry sina J.A. Morant ng Grizzlies at Luka Doncic naman ng Mavs. Ang All-Star Games ngayong taon ay gaganapin sa Cleveland sa darating na February 19.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Halos 5 bilyong piso na halaga ng aangkatin na 60,000 tonelada ng mga isda, malaki ang epekto sa mga local fisher folks ayon po yan sa Grupong Sinaga. Mga stranded sa Manila North Port naman, tiniyak ng Philippine Ports Authority na makakauwi sa kani-kanilang probinsya. Mga lugar sa Pilipinas na nasa ilalim ng granular lockdown bumaba sa 832 ang bilangan. Mga batang edad 3 naman inaasahang papayagan na ring bakunahan. Aplikasyon ng Sinovac para sa amendment ng emergency use authorization nito, nire-review na rin ng FDA at ng vaccine expert panel. At sa international news naman, ang Ukraine binuweltahan ng Amerika sa gitna ng nangyayaring tensyon sa Russia. At para sa ating sports balita, LeBron James nalampasan na si Stephen Curry sa botohan ng mga fans para sa nalalapit na NBA All-Star Games. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa auto 35 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik karon dugay-dugay banwa mga kabombo, mangin kaupod naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Kaya may nagapadangat man sa aton diri sang pila ka mga concern. Ginbasa naton kagapon ang concern sa mga mangunguma dira sa dira sa MC Hamungaya sa Banwasang Valladolid nga nagapangabay sa aton diri nga basi pwede naton mapalabot sa kay Governor Eugenio Bong Lacson ang ilang nga mga concern nga mapangabay anay ang NIA o kon ang National Irrigation Administration nga kon pwede hindi lang anay paguntaton ang pagpatubod sang tubig kay wala pa sila makabawi sang ilang kapirdihan kay napirdi ang ilang ani sang laslasan sa bagyong si Odette sa nagligad nga bulan sang Disyembre. So text naton si Governor Bong Lacson nga kung pwede makahatag siya sang comment diri at mayo man kay nag-reply man dayon ng aton gobernador nga pwede siya makahatag sang iyang comment. Ara sa piyak linya. Ang akong tuhambal si sige, okay. Sige, ara sa piyak linya si Governor Eugenio Bong Lacson. Kuha naton siya bisag nga pahayag. Governor, mayong udto. Mayong udto, Bombo Daniel, kag sa mga nagapamati subong, mayong udto sila tanan. Aha. Governor, basahon ko lang niliwat although nga gin-forward ko na si imo ang concern sa pila ka mangunguma. Ang ini nagpadala diri sang mensahe sa akon nagasiling, good AM Bombodan, kami nga mangunguma sang MC Hamungaya nagapangabay sa imo paabot kay Governor Lacson ang amon reklamo hindi pang untaton ang tubig sang irigasyon kay failure ang amon ani tungod sang bagyong si Odette. Amo ni ang iya nga ginpadangat nga concern gov. Kay balo ko nga daw naglibot ka man sa Biluga probinsya, kay naibaluan mo man ang plight subong sa mga magagmay naton nga mga mangunguma. Ano ang matugda mo sining iyang pangabay gov? First, salamat no, salamat ang yung
baka mo na concern. Ang bahay sa irrigation, especially sa operations ng irrigation o patubig, falls under the NIA. So I have, after nag-receive ko sa imo message, I got in touch with Dr. Hensola, ang aton OIC OPA, to get in touch with NIA. And nastoryahan niya si Engineer Melendez, and they will update us, no, when they have the information, no. So for now, dolat kami sa NIA kung ano yung sitwasyon. Pero nga, why is there a closure, no, sa paggamit sa tube ng irigasyon? This is the time na they do maintenance work, no. This is a routinary procedure every year na may closure ginasya kay gina-implement nila mga maintenance, no. So anyway, so muna we're awaiting now ang word from NIA kung is it possible to keep it open and forgo with the maintenance, no. So and Bombo Daniel, we all know naman kung kulang ka sa maintenance, hindi magdugay man ang ang operation nila sa patubig, no. So paabuto na mo ng ang comments ng NIA because sila gid na iya ang the control o the manage ang patubig sa mga irrigated areas natin. Okay, siguro ang importante sa diri kun ang ining maintenance nga ginahimo sa NIA tag sa katuig basi pwede malang mapaisol anay bisan na siguro basi ang mga mangungumadi naghahangyo malang sang extension ng anay bisan isa ka bulan siguro nga at least mapatubigan ilang giningagaw nga pananom gob. In fact, I'm wondering, Bombo Daniel, no, because dugay na nila mga asosasyon, no, dugay na nila ang ilang relasyon sa NIA. I'm just wondering kung wala ba sila nagdiretso sa NIA, wag magpangabay kung pwede ma-delay ang maintenance work, no. So I'm just wondering kung nakastorya naman din sila sa NIA, no. So anyway, as I said, ginapaabot ko ang reaction, no, sa NIA. Okay, sige. No, go kung sa tiyon nga may ara na sa mga sang feedback from NIA, basi mapabaluman ta didayon para nga at least mapabaluman naton sa mga pumuluyo nga naghimo ka man sa imong part para nga maistorya abi ang NIA kag siyempre ang NIA na iya nakibalo kung saan o sila magpatigan sa ilang maintenance work, saan o magpauntat sa ilang tubig, kag saan o magtayo yun ang pagpailig sa tubig sa mga irigasyon na Gov? Yes. We will inform you and we will also inform the association concerned kung ano ang reaction ng NIA. Okay, sige. Gov, salamat gid sa imong oras kag mayong udto sa liwat. Madamong kinasalamat, Bombo Daniel. Okay, nautod si Gov. Ara pa siya. Okay, nautod na siya siguro. Bombo Daniel, madamo man na salamat. Okay, sige. Gov, salamat gid. Si Governor Eugenio Bong Lacson naghatag dayon sa sining panugdaon sa siningin padangat sa atong diri nga concern, no. Sa nag-text sa atong diri ato na padangat na ni Gov Lacson ang inyong concern no, sa NIA administrator kag nagahulat sila subong sang feedback no kon ano ang mangin feedback sini tanaw naton no sa sunod nga mga inadlaw. Tiyan mo ning maayo kon balang pag may mga concern nga nagatuhaw masabat dayon, maaksyonan dayon, no? May man kay kadasig naman sa kay Gov nga maghatag sa iya sining pahayag sa pila ka mga concern nga ginapadangat diri sa aton yang istasyon. 42 minutos manwa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sa earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyekto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag ang hunahuna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga magsang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang patawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto, 7 minutos sa nabilin. Kaya magadangan kita stag ng alaon. Nabalikan natin liwat anay si Governor Bong Lacson. Kaya may ara na to feedback gikan sa NIA, sa National Irrigation Administration. Nakag tanong nato nabi kung ano ang ginapahayag karon sa NIA. Kag ano ang advice okay daw na schedule na ginabi ang maintenance work mo. No, daw hindi na makakwando, hindi na mapaiway pero daw may arasang rotation sa pagpatubod sang tubig daw sa mga irigasyon sa irrigation canal. Ang nasakupan sang NIA. Okay. Sa piyagkalinya balikan natin si Governor Lacson. Gob, mayong hapon sa liwat. Mayong hapon sa liwat, Gob Daniel. Anyway, nakakuha na kami informasyon namin sa
Ining Irrigators Association, ang Hamungaya, I think membro ni sila sa BRIS. BRIS is Barangay River Irrigation System. So, nag-agree na sila kung ang parte sa scheduling. May ara sa norte, may ara sa sur. So, hindi man pwede, hindi kaya magdungan, no? So, but anyway, ang importante is, ang mga NIA officers, they promise that they will go and see the officers, no, sa mga asosasyon to explain to them. I would like to request the association na tira sila mag-istorya basta may win-win solution man sila dira, no. Pero amo na, just to inform you, this is already an agreed scheduling among irrigator members. Okay. Sige. So basi pa man lang kag matatapan ang ideyang nga concern sang ang particular man lang nga nag-request ng Hamungaya kwan ni siya association. Yes. I think membro man is Lasang Breeze. Okay. Sige, Gob, ang importante nga nga ara dayon nahimo dayon sang komunikasyon kay naka-contact man dayon ang niya. Ay, Gob, nalipat ko gigina, no? Iulayon ko na lang depende si mo sa pagsabat sino kung hindi. May issue ko ginangin talakay parte sa Banwas sa San Enrique. Nga damo to nag-rally kay gina to, gali kay nagpululi to sila kay papuli kay tungod sang social distancing. Nagreklamo sila nga ang calamity fund bla nga originally nalista sila kuno sa DSWD, anay pang panagtag na kagapon ginpaagi sila na sa opisina sang mayor. Kung ma-identify gani nga hindi sila butante ni mayor, gindula sila kuno sa listahan. So nagkinagual to kag Gob, ano ang nalabutan ni Simong ini nga information? Actually wala pa, no, but you know, as a rule kung biktima ka, no. So but I cannot comment any further kay that information has not reached me. Eh, siguro kabalo ka bang Bombo Daniel mismo ako guys sa kahit subong, no. So wala na. But as a general rule, kung biktima ka, dapat, and you are entitled, dapat makabaton ka. In fact, ang financial assistance na halin sa Bureau of Treasury, you are supposed to create a grievance committee, no? So, dira pwede paibalo, no, kung sino itong mga reklamo. Okay. Sa grievance committee. Yes. Sige. Anyway, ginapalabot ko lang Simo kay pagkatapos yung talakay kung ini nga concern, no, may damo din nagpaabot man sang mga ilaman nga mga mensahe nga not only San Enrique, damo pa may gin-mention pa din Pontevedra, may Sarabia, may kundindin pa nga gin-mention diri nga daw amo man nagakatabo daw ang mga matutuon nga recipient daw amo pa yang hindi makabaton. Anyway, may maning nga napalabot ko nga daan sa imo, no? At least may ideya ka na nga may amusin nga mga complaint, Gob. Thank you, no. And on the part of the province, of course, gasalig na kami sa master list na gina-provide ng LGU. Sige. Gob, salamat din sa mga oras. Salamat. Thank you, Bombo Daniel. Si Governor Yuhin Yubong Lacson, ipalabot sa grievance committee, no? Ipadangat ng reklamo. Kung sa pamatyagan ninyo agrabyado kamo, daw ipalaputan ni sa tama yang opisina ang iniyang reklamo. Ginatawagan ko abi si Mr. Janchong kay daw bakas ni siya maghimo din sang complaint kay padangat sa ombudsman. Hindi ko makontak si Mr. Janchong kagina. I-try ko lang karon, no, sa mga taga Banwada sang San Enrique. I-try ko liwat nga mag-contact si Mr. Janchong para mapadangat ang inyo sininga complaint sa ombudsman. Mahal nga sa ombudsman na lang sinabtanay, no? I-justify kung insakto man ang claims ang complainant or di nang insakto diri ang complainant o kung ang municipal mayor. Si Mayor Tubilyara ara kuno subong sa ospital, no? May nag-text sa aton diri ara sa ospital kay hindi gin mayo ang kondisyon sang hindi mayo ang iyang pamatyag, no? Ara sa ospital. So tagaanta sang tsansa si Mayor Tubilyara nga mag-ayon na yung kondisyon kag pasabto naton sa siniyang mga allegation. 2 minutos manuang nabilin nga magalangat kita sa tagna nga launa.
Nagka-schedule makita mag-interview subong sa kay Councilor Carl Lopez, ang committee chairman sa Committee on Environment. Daw kay hibaloon naton kung ano na to ang submit nga resolution of no objection sa Barangay Mansilingan sa iya sining opisina na sa iya sining komitiba. Ina may kantanan sa isa ka puno sang kahoy, akasya kuno ning kahoy nga nagatungtong sa dalan, naglaksam sa dalan nga ginasiminto karon. Ang ining dalan nga ginatawag Mansilingan Felisa Road, no, nagatungtong ini siya. That's why nga hindi masiminto ang porsyon nga sa diin ara dra na-locate ang ini nga kahoy. Ti madugay na siguro basi last year pa gani ni himuan sang resolution sang barangay kag na-interview man naton kagapon si punong barangay Pico. So wala kita kay balo kung sa di na subong subong nag-ungot ang ila sini nga mga papilis. Sa piyaka linya si Councilor Carl Lopez. Sir, mayong hapon. Okay. Sige daw ni Councilor Carl Lopez. Lingkod abi anay bumulito, no? Paagi sa Zoom interview, no? Upod naton karon mga kabyanan, balikan naton si Councilor Carl Lopez sa piyaka linya. Councilor, ay hapon. Yes, happy healthy gid nga hapon sa inyo datanan nga mga palamati kag sa imo gid bombodan sa inyo datanan naga serbisyo publiko sa aton. Aha. Councilor, gitalakay ko ni halin sang nagdigan nga adlaw ang sabahin sa sining bumulito palig lang ko na sang label, no, ni Councilor Carl Lopez. Gintalakay ko ni ang sabahin sa siniblang kahoy nga nagatungtong dira, naglaksam sa dalan Mansilingan Felisa Road. No, ginapatigayon ang pagpasiminto kag gamay nga widening. So hindi matigayon ang pagbubuo sang siminto sa portion nga may nagatungtong nga kahoy kay wala pa sang cutting permit para nga utdon ang ini nga kahoy. Siling ni punong barangay Pico kagapon nga nakasumita na sila sang resolution of no objection nga ipatapas ng kahoy. So ako nagpinsar nga kay nagalaom nga siguro ang ining runo niya base ara sa imo opisina bilang committee chairman sa Committee on Environment, Councilor. Sa insakto Bobo Daniel, no, medyo sa madugay na siguro nga na ang inang resolution of no objection ay nahatag sa akon nga opisina. However, upon closer inspection, kaysa una nga katabo, no, basta gani may mga kompleto nga mga papeles, ina-approve ko. Kay tungod nga hindi kita pwede disapprove. Kita disapprove kay kompleto man ang mga papers naton. Pero sa recent na guidelines because of the devolution transition program of the government wherein subong gina-allow ang local government nga amo mismo ang makahatag sang iyaman nga pagtan-aw whether kung bala kinahanglan gid nga utdon ang aton nga mga dunan manggad, no, ang aton environment. Ini ang pagtan-aw ni CL pag bisita niya dito perti ka man lang ka jutay sang traffic nga nagaagi dito. In other words, slow moving vehicles. Ang kakatabo lang may isa man lang to kadalan dito nga may ara kahoy. Actually pwede man lang to nila simintuhan. Ang akon gani advice ko sa ila sin ko kanugon man ni utdon ta. Kay it is not really like the one dito bla sa aton Singkang Airport nga perti kadasig ang nagaagi bla bubudan. Nga mga auto going in, going out. Ato 2 lane lang. Duwa lang yung ka-lane, no? Kaghinay ang mga biyahe sa mga auto. So naghambal ko kay Engineer Allen Agbones. Sining ko, pwede man lang ni nga butangan ta lang ni Disa Shine nga caution, muna ba, no? Nga warning, inay lang anay, pundo lang, tapos magi lang isagi ka naman. Because it is not causing traffic. Based ito sa akon nga observation, kag sa mga nag-upod man sa akon, siling la sir, di magikinanlan, kanugon man nga utdon ta ang kahoy nga kadako, nga nagabulig man sang shade, kag nagahatag, of course, gabulig sa aton environment. So that's the reason nga my committee passed a resolution of objection
to the cutting of the particular tree in that particular area. Isa lang siya kabilog nga tree nga wala nato ipaupod Bombodan. Okay, pero way ta ayan ginalantaw man ini nga kung hindi nato di pagkwaon subong kay tungod sa reason nga hindi man masyado ka damo sang salakyan kay hindi magid sako ang pinakadto pa kari sa amo yang area. Magabot ang tion 2 to 5 years from now. Basi mag-cause na sang problema kag itapson man sa Japon. Well, I have an ordinance which has already been passed which says that kung kinanlan man gid utdon ang kahoy, kinanlan i-rebol siya kag isilo in a different area. It doesn't mean isa lang ka kahoy. Kadamo kita lugar sa Pilipinas nga may mga kahoy nga mga dinalagpo highway pagani sus Patarlac ka, Pangasinan, Nueva Ecija, Baguio, mapunto ka because they're respecting ang kahoy. Importante man na sa aton nga livelihood, no? Hindi lang na siya para sa aton nga hindi na takauyon sina kay nagapaano siya. Now, in this particular case, nakita ko gid nga kahinay ka due time na sa traffic nga gaagi. Nga nami gani kay nagahinay-hinay sila, then maagi na naman ang isa. Then it's more of putting tani warning signs so that we can keep our trees together. Okay. Makita ta ina Bombodan no kung magabiyahe ka sa Tarlac, main highway puno sang kahoy tanan nga dagko nga mga acacia, wala ginilagin utod nga nang aglagan sang mga speed guro ga sobra 100 to 120 kilometers per hour ang dagan. Dira yung aton speed yang aglagan sang aton nga mga vehicles is only about 30, 40. Pwede lang gid sila kahinay nga for safety purposes nga hindi sila magburhot. Napananaw ko maayo man gani because it is a very small community, damo nagatabok-tabok, may mga kalabaw, may mga tricycad, may pedicab, nga may hinay-hinay man sila. Kay that will be less man sa pagdisgrasya. Muna nga ito niya nga pagtanaw Bombodan. Okay, ano yang imong reaksyon kay may pila ka mga nagpahayag diri sa gitalakay nato ng issue nga how come nga ang ini nga kahoy nga hindi manggigani daw siguro daw ang edad daw sini siguro basi napulo pa malang katuig. Why do kabudlay kag makuha mautod samtang ang sabay atubang sang airport pagbugtaw naton pila nakapuno to napangutod ini bala tungod nga ang kahoy to nga tudto sa tubang sa airport mga primera klase nga mga kahoy ka nga isang mulavi samtang ining isa ka puno sang kahoy akasya lang kuno. Now the way I look at it kasi whether it is a tree kung ano man na siya nga klase nga tree basta tree it provides help sa aton environment. Okay. Ang natabo dito sa aton nga Singkang Airport was supposedly may rebolling. Meaning nga i-transfer naton ang utdon because we need to give way para nga ang drainage problem kag ang baha ma-address naton. Kay ginaguba yan nato mo, ginaguba yung mga manhole to. Okay. Ikatuwa, to give a better way nga may pedestrian kay why to yung pedestrian crossing. So for the safety purposes lingko, i-rebol lang naton, isilo lang naton in a different area. And hindi lang nga pag-utdon dayon. Pero nakibot nga gid pang-utod nila. So wala na ta may mihimo because that has already been done and over with. But the decision of the chairman of the Committee on Environment at that time was really specifically nga tani i-rebol ta lang, isilo ta lang. Kay gakos siya sa problem. Kay tungod nga high traffic, high speed, gusto naton nga spacious para nga pumuluyo nga nagabike, nagabisikleta or nagalakat sa pedestrian lane, may safety sila. Now, diri naman niya sa matulingan. Go ahead, yes, please. Okay. So, kung amo na ang, if that is the case, Councilor, ining tawag na i-rebolling, no? May ara kita sa equipment nga makasarang sini? Well, ara na siya sa aton nga ordinance, hinambal ko na sa DPWH, hambal sa DPWH, pwede man sila makaprocure nga mga rebolrang. Kay siling ko taning sugod-subong, inubos na naton pang utod mga kahoy naton. Why na dagani? That is why I am in the process of bidding out nga ma-rehabilitate ang aton old dump site para nga himuon na siya tree planting area or park or whatever, no? Kay we really need to plant more trees. Kay kada utod ta sang tree,
ang aton nga relocation site nga ginatamnan is Salvador Benedicto because it is required that it should be a government-owned property. So in this particular case, amo nang ginambal ko isa man lang naka-tree, kulat-kulat tonta kunara ng rebolling machine, isaylo to siya sa kundiin nga another area nga mabuhi man siya gyapon. Kag then they can continue. It is a very minor, ambot ko nakita mo, no? If you've been there, it's a very minor thing. Nga pwede gid nga maiwasan. Nga kadamo man amo sina sa Cebu, sa Manila, kadamo-damo ko sa nakita nga mga amuna nga wala man nila ginautod kay tungod isa man lang kakahoy nga nagabulig man hatag sang shade no, sa aton nga. Pero Councilor, nahambal mo na ini, na-refer mo na ini sa DNR ang party sini nga instead of utdon, i-rebolling? Yes. Ano na naton sa ila, kabalo sila sina, nga amo na iyang akon stand. Kay kundi nagapangayo sila sang ano man yang imo resolution of no objection. Siling konting resolution ko is I am objecting. I am not saying I am not objecting. I am saying I am objecting because gusto ko i-save ang kahoy. However, if you save the kahoy, dapat i-relocate. Now, there is an existing ordinance. DNR knows about that. DPWH knows about that. The city legal also knows about that. So, maski na DNR gambal as much as possible sa tanan nga road projects, kung pwede i-rebol lang, sa iluhon lang siya. Mugin ang ila guidelines, dira. Pero wala sang time frame ang DNR kung saan nila mapatigayon, considering daw wala pa sila subong sa machine. Well, it is actually a city project and I thought all the while nga okay naman lang, nga maayo naman lang ang flows and traffic, inbutangan naman lang dito sang warning, warning lights or whatever warning signals, signs, so that the motorists will be aware of. Now, having heard this now, and if there is really a need, I can actually intercede with the DNR and the DPWH to actually help nga ini siyang kahoy, masaylo naton, kag ma-continue ang project. Kagamay man lang nga area, let's say isa ka area, malikaw ka man lang, wala man gid sa problema nga kinahanglan, gid may traffic police da nga masiling stop. Go. Hindi mo kinahanglan. And that is what I was saying. I'm saying, this is nonsense. This does not really need to kill the tree just because you want to have a road nga muna siya. Kaya siling ko, it is not causing any inconvenience to any road. I don't think I even heard of anybody nga nagasiling na inconvenience siya tungod nga may kahoy sina nga dira. Nga mag-slow down ka, pag slow down mo up, may sugata. Naon ta siya. Next kita, tricycad, mabisiklita, nagatulod nga kariton. Kundi mayo ganisling ko nga may amuna kay ti mas slow down ng mga auto. It is safer for the people. Na amo na nga akong pagtanaw sa Bombodan. Galing Councilor, medyo until now wala gyapon matandog dira or mabubuan sang simento kay ang argumento naman sa katon nga city engineer nga hindi matandog kuno sa contractor, halimbawa kundi duha ka lane na dira nga magtimbang nga lipot man lang, no, isa man lang ka block na nga hindi matandog tong isa ka lane kay gamay na kuno ang area nga arat da nagatungtong ang kahoy, so mabudlay kuno sa pag-agi naman sa salakyan samtang ginasiminto ang piyak nga lane. So amo na nga hindi masiminto kaya isa pa gid sa ginatan-aw naton nga magluwas abi nga kung kisa basi masagaid mo man kung di ka maghinay-hinay, may tendency abi kung mga baguhan nga naga-drive pa sa sinang highway kaysa subong nga wala pagyapon masiminto ina nga porosyon, nagapinsar siya nga tayo yun ang dala ang kwan mo ang siminto pagabot na basi maalang-alang siya kag lagapak yang salakyan na sa rough road nga wala pa masiminto, Councilor. Hindi man siguro Bombodan. If what you are showing diri sa Bombo Radio subong no sa picture, nakita mo ara man lang siya sa side, no? Pwede man lang nila simintohon na yon. Tapos butangan da alagyan. Sus kaligwa-ligwa kayo sang dalan. Imagine na lao kadako-dako nga kasya utdon mo. That is providing shade and beauty sa aton nga environment. Kadako gid sang space. Pwede gid siya kasigi lang yung simento, hindi na siya magpalusot, pwede gid siya kabutang simento. But of course,
ang sa may ang sa may kahoy mismo nga acacia, hindi ya pagsimintihon eh. But in that particular lane nga may ara iya sang kahoy, pwede gid siya kabutang. Oh. Hindi lang pagkumplituhon eh. Nibla daw may butang ka lang daya nga daw may area da nga daw may flower pot kada iya nga daw ginpalibot mo lang da siya nga may siminto da siya nga gina-protect mo siya. Tanawa bla, kaligwa-ligwa sang dala no. Okay. Sige. So ano ang may mo naton sini kay it seems nga daw napabayaan na ni sa kontraktor ho kay ang issue sa kontraktor hindi sa magiho samtang hindi mo ng kahoy. So ang gusto naman matabo sa mga nag-agidra nga total may pundo naman ini kinasugura naman ni ubra nga ang butangan pa sang bingaw do kaangay bla sa unto pwede man na makumplitong unto tang ang butangan ta paginabi sang bingaw. Pwede gid na gani nga makumpleto galing inabot nga hindi siya kabalo nga sinong kontraktor sinanda kabalo ka kay tawgan ko siya daw, ang kontraktor sini Wilkinson daw sa kon pagkinjindi Wilkinson na councilor. Sige, tawagan ko si Alan Agbones. Magkuton ko kung sinong kontraktor ang balon ko siya nga pwede lang ginapagsimintuan, di na pag pwede gina ma-save ang tree nga insakto man gyapon ang pagbutang sina. Pao sa kadamo-damo ako tourist attraction nga nakadtuan nga puno man mga kahoy. Tapos ginabutangan man lang nila sang dalan nga makaagi ang mga turista. Why man nila ginapangutod ang tanan nga kahoy? In the same way, that is what we are trying to practice in Bacolod. We are trying to now preserve the last remaining trees nga pwede pa naton nga kunin wala man gid ka cause ang danger, wala siya hazardous no nga kung magbagyo abi matumba or wala man siya sang mga wiring nga ginapangguba da nga ginapang sabada if you will look at Bacolod City kadamo-damo pa iban nga mga lugar nga dapat pangutdan kay ang mga wiring nga gasururambod ti diriya way gid yaho. Okay. Kahipos man lang sang kahoy nagatindog man lang da siya ya. Tapos gusto ta ya utdon ta siya. So amo na nga daw hindi ako pwede ka pasugot sina. So why some problema no kung hindi sa mautod ang importante nga masiminto ng porsyon nga wala masiminto kaya mo nang ginarason sang kontraktor abi mo kabay pa nga mapadangat mo ning concern sa kontraktor na mismo si ang Wilkinson para nga maidihan nila kung paano nga masiminto ang dalan nga hindi mautod ang kahoy kag kung magabot na ang panahon abi nga may nagakigo ng equipment ang DNR basi maribol ina siya kag masaylo sa lugar nga libre siya nga makatubo hasta sa kung saan siya magtubo, Councilor? Okay. Sige, Ari Bombodan, mangayo lang ko sa imo isa ka semana. I will act on this immediately. No? Nga by 1 week, with today is Friday, by next Friday, dapat na ubrayan na ni. Follow-upon mo next Friday, kay tanawon ta nga dapat simintuhon niya na, kag sigihon niya para nga matapos ang project, kag mabayran man siya. Okay. Sige, Councilor, salamat din sa mga oras kag pabuton ko na no kag matawag ko si mo next week para sa development sini. Councilor, salamat din sa debat. Salamat gid. Kay just another good example Bombodan no like the one in the airport. Nagsiling lang konti i-save ta na dang iban, i-obrahe lang de sang walkway ang pwede. Ang kung makita ta nga mapatay na lang gid nga kahoy sa ulihi, nga hindi na gid na ma-save, hindi na ma-rebol, tiot doon ta gid na kagbutangan para idalayo na lang tanan. But in the meantime, ginapatun-an ko pa sa DENR kun bala pwede pa ma-save kay ang ilahambal, hindi na ni ma-save, pwede na perti nakaginkaon na sa sang ulod sa sulod daw hindi na magdugay kag it could pose a hazardous to the environment. So once they give me that particular report, kag magsilingkid sila hindi na ni Puslan, then I will also report to you. Sige. So makita natin. By Friday next week, palihog, tawagan mo ako. I hope by then I would have already accomplished ang imo request. Kag salamat sa pagpaabot mo sinis ang mga problema sang aton mga pumuluyo. At ako nga pasalamat ko sa inyo. Thank you, Gid. Okay, sige, salamat Gid. Councilor Carl Lopez. Ang committee chairman sa Committee on Environment. Way kita nagasiling gusto ginaton utdon or hindi naton utdon kay lain man tong issue banwa no sa naga-commentary lain man to abi ang issue sa may Singkang Airport sa daan nga airport bala kaya to yung mga kahoy tong pilang utod ara to ya sa sidewalk layo to siya sa dalan ara siya sa sidewalk nga pwede gito ya i-save so amo na ang kinalain sang
ginasinggitan nato sa nagligad ang parte sa pagtapas ng kahoy dito ya sa may tubang sang daan nga airport because sa itong mga kahoy adto ya nagatungtong sa sidewalk, no? Kay ang rason malang tapson to ang kahoy para sa ilang beautification kag ibutangan sang pangbutangan na sang ang sidewalk, pangbutangan niya sang shade, no, para sa mga tao yang gabantay sa salakyan nga sa dina ginaobra subong, no? Ti ang issue sa tuya different from sa issue nga diri sa isa ka dalan nga ang kahoy nagtungtong gid siya mismo sa dalan, no? Ti siling gani okay o way gina question sa paghatag sang proteksyon sa mga aton nga dunang manggad sa silang kahoy nga proteksyon na naton nga hindi mautod. Pero ang issue sila diri is ang ina nga kahoy nagatungtong sa nagatungtong sa dalan. Na ara gid siya sigad sa dalan, why siya sa sidewalk, ara siya sigad sa dalan. Pero kunti kun amo nang hindi man lang pag-ipatapas, kag pwede man lang malikawan, likawan magabot ng galing ang panahon nga tapson magyapon kay whether we like it or not. Magapatigayon kita sang road widening sa subong ya jutay pa lang ang nag-agi dira. Magabot ang tsimpo nga damo na mag-agi sa sinang area, considering nga kadamo sa mga subdivision nga nagatinuhaw sa nasabit yang area. Pareho bala sang nagligad, no? Dumduman nyo Banwa, dumduman mo Jennifer, sa atong nagligad bala tong gusto tani patindugan sang flyover ang flyover ang Lupues S bala nga area. Nasa east area may arada intersection na Burgos kag Circumferential Road. Ano to balang siling sang anay mayor. Siya hindi na kinahanglan nga pabutangan na sang flyover kay hindi magid hindi magid gutok ang traffic. Ti why nabutangan sa flyover tanawa bla subong kaya nagaginutok ang trapiko. But siguro maabot ang tsimpo nga magaginutok ang salakyan sa mga dalan nga kung mahimo pa man lang yang mahawanan subong samtang temprano pa kaga amo man nagaling recommendation ni Councilor Carl Lopez nga i-rebowling para hindi mapatay ang kahoy. Ti i-rebowling naton i-rebol naton. So kung i-rebol naton, kung mahimo man lang naton nga ma-rebol subong hindi pa masyado kadako ang kahoy, himo naton. Pero kay way pasang equipment nga mag-rebol sila dati, ipabilin ta na kung hindi magid bala sa vlog ang inang kahoy na. Ipabilin ta na nga ara na sa kilid sang dalan kaysa subong. Ang ako niya gilalantaw hindi sa subong mo sa palabuton magadamo ang salakyan nga nagainagi dira. Pakanto pakari, nagasilugat anay kag mangin masako na da kumo nga sa pagkadamo na subong sang subdivision nga nagatinuhaw sa nasabit nga area. Amo na gani rason kung nga sanggin pa siminto gin repair ang dalan, gin palapad-lapadan gamay. Sang una, sang wala pa na gin repair ang dalan dira, nga gin palapad-lapadan, ang inang kahoy nga nagatindog daw ay niya masakop, ay niya masaklam sa highway. O galing sang gin palapadan ang dalan, nasaklam, no? Nagsaklam ang inang kahoy, kay naisulod na iya sa area nga sa diin amo na ni ang kung area na iya sang dalan nga ginasiminto. Di sa mga sa kontraktor, ti kon hindi pa man subong na aprubahan galit dudugan na nagaling nga gindi sa approve na yan ni Councilor Carl Lopez ang pagpautod sang kahoy. Ti tani sang una pa lang ginidiyahan yun na kung paano masiminto na dira ang area nga ara lang yapon ang kahoy. Ti galing ginawa nyo magididiyahan. Kung hindi naton pagtuksoon kamo daw hindi man kamo magiho. Kung why naton yagin pamangkot hindi sa kapitan, wala kita kay balo nga may ara nagalisang resolution of no objection. Kung wala naton gipamangkot sa kay Councilor Carl Lopez subong, why kita kay balo nga si Carl Lopez gali nag-disapprove, nag-object sa resolution. Kaya hindi niya gusto nga utdon ng kahoy kay pwede pa man maagyan ang dalan bisan ara ang nasambit yang kahoy. Amo na ang problema. Kay kung hindi gani naton pagtuksoon, Banwa, doga kalipatan nagakabutang sa limot, pati ang mga kontraktor gapawala man lang. Ang una natong gin-interview si Engineer Agbonis, sila niya mabudlayan kuno ang kontraktor magasiminto. Amot kung mabudlayan giman tuod kung basi nagapahapos lang ang kontraktor, mabudlayan kuno magsiminto. Kay ara pada ang kahoy. Pero do araw-araw na nga pwede mo gani masiminto ang dalapugan nga kabudlay simintohon. Ang inapaya nga kalapad siya na da. 24 minutos Banwa nakaligad sa tagnang ilauna.
Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time ko ako report ni Bombo Ann Sindol Surilia ang aton iyang pagbayad sa kuryente subong di medyo na lipay-lipay kita kay naggamay-gamay aton balayran kag sa gunso na ni sa sulod sa 3 ka bulan nga gamay ang aton nga balayran sa kuryente. Nagamay ang balayran per kilowatt hour. Ano ang natabo nga ang daw kagamay sa balayran? Sa nagliga daw mga kuan gikuno do mga sa mga gagmay lang nga mga pamalay do may mga 500 nga diferensya. May iban nga ang diferensya do nga tag 1,000 gid. Tidako na iya nga bulig. Sa aton ining pagnubo sa nga balayran sa kuryente. 25 minutos na kaligad sa tagna nga launa. This time ko nato na report sa Piakilinya Bombo Ann. Please come in. Bombudan, nagnubo sa karon no ang balayran sa kuryente sa subong bulan sang Enero no. Kini ang pagpahayag Bombudan sang Central Negros Electric Cooperative matapos ini siya Bombudan nga may mga adjustments nga ginpatigayon kay dumduman mo to Bombudan sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. There was a time last year natabo sang June nga tingala kaya tanan nga pulpi lang nagsaka ng presyo sang kuryente do kadako sa mga adjustment ng Bombudan. So ang ginatubo nga rason sadto sang Seneco amo ang pagtaguba sang transmission line iya to bala sang NGCP nga ginarado to bala ginaguba to sang DPWH Bombudan. Rason to guba kung nagakuha sa supply sang kuryente ang Seneco basta gani may mga guba sa mga amo sina Bombudan no makuha sa lain naman ang source sa to Bombudan sa WISM Abi no. Rason nga syempre i-pass on na sa Seneco kay since ang WISM hindi siya bala wholesale spot electricity market Bombudan hindi siya bala stable ang iya sini nga presyo depende na sigapon sa dikta sa world market. So rason nga kun pila na bayaran sa WISM gina pass on man sa mga member consumer. So nagabot ang punto Bombudan nga since nagareklamo naman ang tanan no LGU, local government sa Bacolod, ang Congress, ang Senado, Bombudan kag mismo ang Central Negros Electric Cooperative or Seneco nagpadala iya sa operasyon sa ERC nga sa amo sini Abi Bombudan nga hindi man iya sala sa mga member consumer kung maguba to ang grid to sa ang panay bala sa panay Bombudan nga iya sa NGCP. So rason may mga ginbalik no, may mga refund nga natabo. Since nga may refund nga natabo, gina-enjoy naman sa mga kauturan ta subong inang refund halin sa November. So natabong ni pagtaas ng supply ng kuryente sa June, July, August, na refund ni may adjustment sa November, December, January. So amo na Bombudan subong nga January 7 pesos and amo ning dako 7 pesos and 60 centavos ni round off ang adjustment gid per kilowatt hour Bombudan. So amo ni ang mga kauturan ta subong iya kay despite nga pangatubang manaton ting hambal sang Seneco at least dako ni nga bulig Bombudan para sa aton iya nga mga kauturan nga at least mo bubo man gid ang supply base ang or rather ang ginabayaran naton sa kuryente. Pamatiyan naton Bombudan si Engineer Christian John Villena, Engineer Christian John Villena, ang chief sang Plan Division, sang Corporate Plan Division sang Central Negros. Yes. Oo, do lang alang di yan na kuan ni engineer. Okay, so Bombudan, so amo mala na basically ang pagnubo biya sang supply or sang presyo Bombudan supply rather sang presyo sa ginabayaran naton per kilowatt hour sa Central Negros Electric Cooperative 7 pesos .599 centavos meaning 7 pesos and 60 centavos. Kumbuan may tadi kun tayo yun nagidang ini. Gani man kay ang isang pagnubo So, ang balta ng gali, ang muning adjustment. So, galing Bombudan, ay baluan ta naman subong may problem si Seneco kay Kepco Stalcon. Di ba may gina-supply si Kepco nga 20
megawatts sa Bombodan. So, si kun basi bla amo nang ginakangawan if ever basi maguntat naman si supply si KEPCO kay ginasukot niya si Seneco 280 million. Ugaling si Seneco hindi magbayad Bombodan because nga beholden na siya sa mando sa ERC nga hindi ka mo magabayad sa amo na ka nga amount sa ginagrihan nyo sa nubo-nubo instead of 5 pesos dira per kilowatt hour bayaran nyo siya sa 3 pesos per kilowatt hour so amo na Bombodan. So naghambal si KEPCO hindi kaya mo ng agreement bayaran nyo gid pero hambal si Seneco kung bayaran na mo kami naman niya karon ang bombaho naman din sang ERC so, sa mga among sinabala Bombodan mag-untat kabay papangamuyuan talang niya ma-resolve as soon as possible kay kung mag-untat Bombodan supply si KEPCO makuha naman taya sang sinang load naton nga 20 megawatts na Bombodan sa WISM. Ang WISM niya nga daan niya kung anong kumpasan sa world market kabaro ka Bombodan subong di ba taas presyo sang gasolina kapahakroy naman gani no. So kung ano naman tong dikta sang WISM amo naman na pero hopefully Bombodan amo nang ginahambal sang sa mga kauturan naton nga sakto na kabay pa magdire-diretso na ning pagnubo kay duga enjoyment sang una may mga kauturan kita Bombodan nga let's say bill nila sagtog sobra 3,000 subong yan nagabot sa punto ang January nila nga bill 1,600 no 1,500 do halos katunga gid may iban do medyo nagnubo 500 1,000 so amo na bila Bombodan Bubuan? Para sa mga ginabayaran nila, yes. Sige, itry tabi pamatian ang payag ni Engineer Christian Jan Villena. Yes, Bombodan. Wala man nag-appeal ang LGU due to that particular case sa amo na nga setup. So, kung wala ta ka-appeal, wala sang refund due to that particular damage, amo ning aton nga scenario. So, I ran a simulation kung ano ang epekto niya. So, more or less, may ara ta possible tani nga increase sa aton nga rates by this March. So, by November, kung wala ta sang adjustment, due to that particular reason, may ara ta estimated increase by 14 centavos. Then, by December, 1 peso, 103 peso per kilowatt hour. Then, by January, by 2 pesos and 69. Pero, that's why nag-take effect adjustment, ginpamatian ang appeal sa mga electric cooperative, ang Seneco nga nag-appeal kay ERC, ang LGU nga nag-appeal man kay ERC, then even the Congress and Senate. So it will resulted to decrease in our generation cost. Not only for Seneco, I'm sure, but to all other EC. Nakabaton man sila sang rate adjustment or refund man due to that particular case. So in the case of Seneco, this is the effect of rates naton naging implement for the month of January. So pila subong ang aton nga rates for the month of January. Upon implementation, this adjustment nga nag-decrease ta, amo na ang reason niya. Then at the same time, ano ang naging tsura sang rates niya. So ang aton nga rates for the month of January as compared to December, we have residential rate average of 7 peso and 59 centavos or 7 peso and 60 centavos kani round off naton. As compared to December, which is 8 peso and 77 centavos, or equivalent a total decrease of around 1 peso and 18 centavos. So just to highlight man ang aton implementation for this month, we also implemented the ERC over-under adjustment at the same time, real property taxes, which is annually Seneco paid the RPT. Then at the same time, as mandated by the ERC, all present RPT charges which can be passed on to the consumers. That's around 20 centavos. So despite of that, we incurred a decrease of 1 peso and 18 centavos. So just a highlight, Seneco only charged to consumers at an average of 1 peso and 18 centavos for residential consumers, or that equivalent to more or less 15% of the total charges. So amula na siya ang kadto sa kay Seneco, more or less 14 to 15% since 2010. Wala na siya nag-increase, wala na siya nag-decrease, wala man na siya nag-change since 2010 na implementation ni Seneco. So, amo ning aton nga rate subong, it's a good news despite of the pandemic, despite of the typhoon that we encountered last month. This is another
good news since we decreased our electricity rate by 1 peso and 18 centavos to residential customers. So hopefully it will clarify all our concern, and hopefully you can help us. Okay, Bomboan. So, bukta nabatian nato na ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Engineer Christian John Villena, ang Chief sang Corporate Plan Division sang Central Negros Electric Cooperative. So, Bombo Daniel, amo ring update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Basahon ka na padalagin forward naman nga mensahe ni update ni Governor Bong Lacson sa partito sa ginatalakay naton irrigation. Okay, sige. Sige, last Tuesday, January 18, the IAA Fed had a meeting with meeting in discuss distribution schedule. Hopefully, those farmers attended. The schedule is posted the respective IAs. Rotation is weekly due to Typhoon Odette. The water flow was affected due to debris at north area, which affected also the south area. So the conducted clean up and clearing first. Okay. Sige, may mga ginapatigayon gali ka mga clearing. No? May mga rotation ng pag-supply sa tubig bangod sa sining paglaslas ng bagyong si Odette na apektuhan man ang pila ka mga irrigation. No? Ang ginaagyan sa tubig sa National Irrigation Administration. 35 minutos na kaligid sa tagnang launa sa nagapamangkot kung may ara pa sang negative RT-PCR test result yung gina-require Bacolod. Wala na sa may gina-require nga negative RT-PCR test result sa mga incoming travelers. Wala na kita sa nagakigong oras din sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto of danay naman kita sa Lunes upan sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod kaunta sa amon sa siningtion nga naghahanda kami para sa palabuton aksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Bombo Time, Radyo 50. Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes pet sa 21 na kita karon, no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nagalantaw na dila karon sa aton si Facebook Live, sa YouTube channel, sa aton siniiyang Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone, and of course sa aton siniiyang 630 kHz. So sa nagapamati na dira sa aton sini nga 630, no?
630 kHz sa lilisuan sa inyo sa karadyo. Hello, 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 and good afternoon. Kamusta man? Kamusta ang aton siniiyang pagpangabuhi? Apisar sang COVID-19 kaga daw gusto taman nga kalimtan ining si COVID. Pero ti anhon ta kay samtang nga gusto ta siya ikalimtan kag daw ibilitol bala. Pero ti anhon ta na kay daw nagasaka na gid ang kaso, no? Amo na ni kuno ang ginatawag nga Omicron variant nga pagsalida sang bag-o nga variant. Iprosige lang Sana siling ko na gani sa gihapon. Padayon ang aton siniiya nga pagpangabuhi, no? Diri sa kalibutan naton mga kabombo, no? O kaisa may ginabatsyag pakita nga daw hindi amo. No? Pagkatapos ng booster daw kung kaisa medyo nga palang maul ang imo siniiya nga mga butkon o kung ang imo siniiya nga mga kamot. Si Bombo Kim ay do amuman. Si Bombolito daw amuman. Sige lang, amo ginaiya kay epekto lang na. Kung ang isa kuno ka vaccine, kung wala ka sa may ginabatsyag, daw kaangay lang na kuno daw tubig. Pero may kung may ginabatsyag ka, but silingon, very effective, no? Kaya nagasugod na siya pang-away sa mga hindi amo nga yara sa aton siniiya nga lawas, mga kabombo, no? Okay lang. Sige lang amo ginaiya kay samtang nga nagapangabuhi kita diri sa kalibutan, ang problema ara ginaiya, no? Nobody's perfect. Nobody has no problems. Sino daya ang wala sang problema man? Sino daya ang wala sang may ginaatubang nga mga pagtilaw sa kabuhi? Wala gid baya, no? Tanan kitaya amo ginayang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sige lang, importante mangin mabakod kita, mangin makusog kita, at tubangon naton no? Sinubla kita mga kabataan tang iya sang Dios. No, mga ginatawag kita children of God. So wala sa dapat nga ikahadlok. As long as God is with us, no? Ang Dios ara lang sa aton. Sige lang, atubangon ni naton, no? Kalakip na diri ang pag-atubang naton sa aton siniiya nga problema sa ikaayong lawas. So kinanglan magpa-booster na sa mga kompleto na sa first and second doses. Magpa-booster na para nga mas kompleto, ma-boost pagid ang aton sini nga immune system, mga kabombo. Kag may ibato kita, no? May ara kita sang ibato sa aton siniiya nga mga kontra, no, nga hindi makitaan sa aton sini nga lawas, no? Kaangay sang hindi naton makitaan nga kontra nga mo si COVID-19 virus. Okay lang kamo dira. Padayon ang aton sini nga vaccination drive, so kinahanglan magpa-booster na sa mga nakakompleto na. Pero sa mga wala pa, pa-bakuna na kamo dira. First dose, second dose, antes pa man magpa-booster, mga kabombo. Okay na kita dira. Ginapamangkot ko lang kay ti amo nang ginabatsyag ta subong mo, no? Sige lang, batui lang, hindi ligid-ligid. Hindi. Kaya nagakadalman ka. So kinanglan niya bakod, tindog, maligo. Kanami baya kon maligo kita aga pa, no? Kaya daw pati ang aton sining maluya nga lawas ya daw ginabunyagan kita. Daw kaangay sa tanom nga daw malaya pero bunyagi bala kay nagatindog kag pamukadkad pagid kag lush pagid, mga kabombo. Ti amo man ang aton siniiya nga lawas, literally kinanglan na ibunyagan, pinaagi sa aton si pagpaligo, no? Amo lang niya nagapabugtaw kay Miss Jazz ang pagpaligo, no? Kay kon wala sang ligo ay daw nagaluya baya ang akon sili nga lawas, no? I hope kamo man dira, no? Ang naanad nga maligo every day, no? So nami baya, no?
makapadayon kita sa aton sa pagpangabuhi, no, nga may dako nga pagtuo sa Dios, mga kabombo, no? Ang aton sini nga bato sa mga pagtilaw sa aton sini nga kabuhi. That is life, no? Amo na siya ang kabuhi. Naganamit pagid kung may mga problema. As long as strong kita, kag hindi kita magpalutos, kag once gani nga malampuwasan naton, it feels good, right? No? Alam lang daw, balik do na lang naton atong mga nagliligan naton nga grabe man to ang uyog sa ato, no? Grabe man to ang mga pagtilaw sa aton sini kabuhi, pero nalampuwasan naton with flying colors. No, mga kabombo? So kinanglan magpakabakod. Subo nga panahon kinanglan niya pabakod-bakod ni korason. No, once nga mabakod ang imo sini nga korason, ang imo sini nga panghuna-huna, ang imo sini nga tigipuson, ang imo sini iya nga balatsagon, no, tanan na lang na will follow, no? But siningon ti, sige gihapon na aton si pagpangabuhi every day of our lives, mga kabombo, no? Samtang nga may adlaw nga makitaan, samtang buhi pa kita, sinasiling ko na gani, ang mantra nato niya dapat ya, samtang buhi pa kita, go lang ng go. Di ba la, no? Samtang buhi pa kita ya, sige lang ng sige, no? Keep it up, mga kabombo. Sa mga nagalantaw na dira karon sa aton siniyang Facebook Live, of course, no? Sa aton si YouTube channel, kag syempre pa sa aton si 630 kHz, kag sa Bombo mobile app sa aton sinitag sa ka-cellphone. Ara na kamo dira. O, sige. Bilang pambukas sa aton sining palatuntunan, mga kabombo, ari aneng aton sining pambukas man nga espesyal nga ambahanon, no? Ang ining ambahanon nangin produkto ini sang Bombo Music Festival 2018. Da medyo alang-alang na niya siniya nga video. So aton lamang pamatian, mga kabombo, para tapos-tapos gid, no? Ang ining ambahanon, MU. Sino da makarelate? Aber sino makarelate dira nga may ang inyo siniya nga daw nagapapitik sa inyo siniiya nga tagipuson kag korason, nga wala naman kayo mo iya abiya, may formal abi nga nagpangaluyag or whatsoever, but may ara kamo sa mutual understanding, no? Pero iniya, ang iya sini nga MU, daw suli, di bala kon MU, mutual understanding, you have a love for each other, pero mutual lamang, no? Iniya suli, ang mensahe diri suli. No, aton pamatian, ang ining wahanon, aging compose kagin interpret ni Jerry May Orgasan, mga kabombo, no? Ang bahanon, araw-araw ka-text kita, minu-minuto, chinachat mo pa, ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin, ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit pa maghihintay, bakit di pa mapalagay, MU malabang usapan. Without much ado, mga kabombo, yari aton pamatian ang ambahanon MU ginapabugal taged produkto sang kaugalingon naton nga paindis-hindi sa pagkompose sa mga original beautiful songs. Bombo Music Festival 2018. Sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin, ang sabi mo, mahal mo na.
Sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mabalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang bang umiibig, umasa palagi na. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang bang umiibig, umasa palagi na. Di kita pwedeng sumbatan, wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang bang umibig. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang bang umiibig, umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. Oh, oh, umasa palagi na lang. MU. Di ba la suli, no? MU means malabong usapan. MU means mag-isa nga bang umiibig. Mag-isa nga bang umiibig. Grabe, no? Ati, sige. Sa mamaluyag dira nga mag-request ang mga playlist naton sa aton siniiya nga Bombo Music Festival. Sa aton sini nga mga matahom nga maamahanon, no? Produkto sa Bombo Music Festival. Aber, padala na kamo dira kay aton ina nga pagabasahon from time to time, mga kabombo, no? Sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga, nga mga tagpalawati sa aton siniiya nga mga suki, para nga at least, no, mapahalipay namon kamo kon may aragin man kamo dira iyasang paborito nga mga ambahanon sa aton sini nga Bombo Music Festival, no? Para sa aton sini nga mga dear listeners, sa mga kabombo naton, sa inyo sini nga ikalipay as always, aragid ang Bombo Radyo. Dugay-dugay aton basahon ang inyo sini nga mga mensahe diri hua, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sini nga mga suki, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no, mga kabombo. Ari ho, dugay-dugay aton ina nga basahon ang inyo sini nga mga mensahe. Subong man sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ara naman sila gani ho sa aton sini nga YouTube channel, mga kabombo. Sa mga nagapadala dira sa ila sini nga mga mensahe, dugay-dugay aton ina nga pagabasahon ang inyo sini nga mga ginapadala diri nga mga messages and of course ang inyo sini nga mga greetings, no? Labi na gid sa mga overseas Filipino workers naton, no? Sa aton sa mga OFWs, mga kabombo, dugay-dugay aton ina nga pagabasahon. Ari, ready na si Miss Jazz nga
basa sa inyo siniya nga mga mensahe. No? Baw pasensya lang gid daw naga sulusag-ud man bayang aton sini nga tingog, no? Hindi man kitaya siling nga we're not a robot, no? Ang robot gani kung kaisa nagapalyar pa. Di how much more ang tao nga ka-fragile gidya sa aton, mga kabombo, no? Pero ang importante daya sige lang. Ang importante ara lang kamo dira iya mga kabombo, no? Ari kita diri sa pagpangalagad sa inyo sa gihapon. Ini ang inyo alagad, no, sa kahanginan, si Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. So dugay-dugay aton ina nga pagbasaw na inyo sini nga mga mensahe, no? Ya Miss Jazz na namian ko sang ambahanon nga bagyo. O ti sige ang imo sini nga ambahanon inday, no, i-anon ko ni patukar ko ni ang imo sini nga special request nga bagyo, mga kabombo, no? In fact, ang bagyo amo na siya ang aton sini nga first runner-up, no? During the grand performance night sang Bombo Music Festival 2019. Ang nagperde ni sa bagyo amo to ang ang ngano. Amo na yang aton si grand champion ang ngano, mga kabombo, sang Bombo Music Festival 2019. Sa mga nagpadala sa ila si mga mensahe, good afternoon lang gidira sa inyo, no? Sa aton sining mga dear listeners. By the way, dugay-dugay. Hindi ko ba na makita mo, no? Dugay-dugay aton ina nga Bombo Kim ara nagid makita sa YouTube no? Sige. Dugay-dugay maghahatag lang ko anay sa pila ka mga panumdom naton, mga kabombo, kay magabalik aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas. Sa taknag alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri iya sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. No? Sa gihapon, ini ang inyo alagad si Miss Jazz mga kabombo. No? Sa mga nagapadala sa ila sa mensahe. Salamat, Ged. No? Nakitaan ko na ang inyo sininga mga mensahe. So, sa mga nagpadala sa ila sa mga mensahe sa Facebook Live, good afternoon sa imo Brenda Rodriguez. No? Si Brenda Rodriguez, good afternoon Miss Jazz. Hello sa... okay, hello, hilay-hilay. Hello, Miss Jazz, nagahilay-hilay, kag mag-enjoy pamati. Adlaw-adlaw gi kada hapon sa imo siniya nga palatuntunan kahapon lamang. O, sige, salamat gid no, sa kay Brenda
Rodriguez. Subong man sa kay White Tiger Cabilio. Ma'am Jazz, Domayuho man ko isang mensahe ni White Tiger Cabilio ho. Ma'am Jazz, pila ni edad mo? Siling niya, Ma'am Jazz, pila na edad mo man? Kaya daw 20 years old ka lang. Baw, do ka nami man, no? 20, Cabilio, 20 years old, 32 years ago. I'm 20, I was 20 years old, 32 years ago. O silingon si Miss Jazz subong 52 na, no? 52 years old na, no? Salamat gid sa imo, White Tiger Cabilio. Baw dito ka nami man, no? Do ka nami man. Sige lang, ang pinaka-importante, dabala kong kaisa, no? Kaina gani, no? Sa aton sining bombohanay big time. Gin pabati to, kagin introduce to ang hashtag, no? Hashtag Smile Strong. Amo na kay ang isa sa mga sekreto ni Miss Jazz, no? Bisan, ano pa dira yung edad taya, no? Mag-home lang kita bala, no? Wala balayas ang bayad kung mag-home. Okay? Smile. Smile, even though your heart is breaking. Smile. O bisan kung kaisa may problema ta, no, ikadlaw ta, hindi naton pag imukmok ang aton sinikaw galingon, no? Sa mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa kay White Tiger Cabilio, salamat gid. Si Sir Ray Tignero, Miss Jazz, good afternoon. Alea Zamora, Tarubalias, hi Miss Jazz, good afternoon. Subong man sa kay Eric Sayon. Tawanan mo lang ang problema para ayos ang life everyday. No, kadami sa aton siniyang nga mga nagapadala sa mensahe, no? Pampa-good vibes ni Miss Jazz. Kaya diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Lain siya yung klase sang palatuntunan mo, no? This is not a public affairs program, pero ang aton diri yang papel to share our life story every day, mga bits and pieces ang aton sininga kabuhi para makatag man kita iya sang inspirasyon sa iba, no? Let's talk about our lives here sa atong palatuntunan kahapon lamang. Si Miss Jess, kung kaisa mo man na share ako sa inyo sa mga bits and pieces of my life man, ano? Ate, sige. Salamat, Ged. Sa kay Sheila Diego Cabalfin. Miss Jasmine hapon sa imo. Sheila Diego Cabalfin, good afternoon. Kaga sumuman sa kay... Hello, Diding Jonah, my ever dearest sister. Diding Jonah, salamat, Ged. By your backup, no, sa inyo community ta Margot, sa inyo sininga pangamuyo ti okay, Gid. Kayang-kaya. Ingat palagi, Beng. Thank you so much. I love you, Diding, and I miss you so much. Wala nagkikita-kakita na, no? Sa Monday, makadto ko to sa balay. Dra lang ko sa wave lang ko sa kay nanay. Kaya sa everybody there sa aton sininga balay. Margie H. Tabilog, good afternoon, Miss Jazz. Maayo lang nga pagpamati sa amo nanay, Maria Himar, no? Maria Himar, dira sa Kanunoy, sa Hiligaran, permigid nga pamati sa Bombo Radyo sa kahapon lamang. Margie H. Tabilog, salamat gid sa kay Maria Himar, no? Salamat man. Sa kay Nanay Maria Himar, good afternoon. Si Marlene Lim, may hapon na gid sa imo also, Marlene Lim. Kag sa iban pagidira nga nagapadala sa ila si mensahe, no? Sa kay Acosta de los Reyes, Eileen Jeremy, sila nga naga-amen siya sa aton sa pampagood vibes, no? At least diri si Miss Jazz nagapausar lang gid ako ang aton sini nga mikropono, ang aton sini nga social media nga pamaagi, no? Nga malabot naton ang tanan-tanan, no? Just to give you pampagood vibes, no? Hatag kita sa inspirasyon, ilabi na subong ati puno kita iyabaya sang mga pagtilaw, no? Sa especially sa aton siniya nga ikaing lawas, mga kabombo, no? Amo gina sige lang importante da iya
padayon kita no sa aton siniyang pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Si R.A. Mendoza. Good afternoon sa kay Marcella Mendoza. No? Ara man si R.A. or si Ray Mendoza kag kay Marcella Mendoza. Good afternoon. Kag subuman dira sa kay sino paginiho si De Los Reyes Acosta Eileen Jeremy, no? Pa-shout out Miss Jen sa kay Jen. Ay hindi si Jen. Panuwag sa akon gali si Jen. Pa-shout out Miss Jen. Miss Jazz, okay? J-A-Z. From La Carlota City, ginapa-shout out ko ang amo nanay. No, dira sa may Iloilo sa Santa Barbara. No, good afternoon sa kay nanay Diding, kag kay Tito, sino niyo? Kay hindi ko makitaan. Kay may new comment na naman. May nagasampaw abi mo, no? O, sige lang. Ami Loke Mesahon, good afternoon. Miss ko na ang boses mo, Miss Jazz. Nga din kami nagkadto, no? Ami, no, hindi ka nagkadto. No, kinanglan ang imo sining nga cellphone, kinanglan nga i-downloadan mo na. Kay bisan, din ka magkadto, makapamati ka sa gihapon, no? Sa aton sila palatuntunan kahapon lamang. Sa ibang pagin nga mga palatuntunan sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod. Ay, nagakalipay baya ako sa inyo siniya nga mga patahom nga mga mensahe, no? O kaisa kakakibot lang kita. Dira sa may Santa Barbara, si Nanay Diding kag Tito Rico. O gina shout out gid kamo, no? Ni Acosta de los Reyes Eileen Jeremy. So lion ko Jeremy Eileen de los Reyes Acosta. Amo ni guro, no? Grabe ang aton sining style. Kag sumuman si John Vicente. Good afternoon, paki-greet my family sa Himamaylan City. Dira sa may Barangay Carabalan ang Vicente family. From John Vicente sang Barangay Hagnaya sa may Hamindan, Capiz. Good afternoon lang dira sa inyo, no? Sa mga taga-Hamindan, Capiz, good afternoon. Bako damo gari di subong sang tagapadala sa ila si mensahe, ho? Sige dugay-dugay aton ina nga pagabasahon. Kag subong man dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Good afternoon sa imo Dard Farinas Al-Asha, no? Watching from Hufuf Al-Asha, Kingdom of Saudi Arabia. May hapon, Ms. Jazz, salin sa kay Dard Farinas. Galantaw ako sang kapon lamang kada hapon. Kaya daw hindi kompleto ang adlaw ko kung hindi kalantaw sa YouTube. So very good man lang baya sa aton siniya nga kasimanwa dira sa may Hufuf Al-Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Dard Farinas, thank you. Salute sa aton sini nga mga overseas Filipino workers, no? Si Ma'am Juvie Sargent Modente. Ako si Ma'am Juvie Sargent. Hello, good day, Miss Jazz. Watching with you from New Zealand. The beautiful country of New Zealand. Roberto Bilanyo, good afternoon. Watching from Carmela Homes. Bago lang katapos, Vax. Work from home later. Very good. Good for you, Roberto. Hello sa mga friends ko dira sa Negros. Sa dutang natawan ko sa ano ni man. Moy Lil I Noble, Ciudad de Iloilo. Amo ginano sa Iloilo City. Moy Lilu, Moy Lilune. Sa mga dutang natawhan niya sa Moy Lil I Noble, Ciudad de Iloilo. Sa Iloilo City, Roberto Belanyo, good afternoon na gid sa imo. And of course, sa Makati, si Ma'am Abigail Marinas. Oy, may bago kita baya nga nagpadala sa iya sini nga mensahe. Sa kay Mary Chris Silo. Good afternoon sa imo, Mary Chris Silo. Sa kay Ma'am Isabel Cantila. Good afternoon.
Happy Friday, everyone. God bless and more power to your program. Salamat, gid Isabel. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Ari kita anay, no? Antes naton pagabasahon, ang aton sininga letter sender. By the way, aton sininga letter sender, nagapakilala gid lamang, no? Sa kay Gingging. Si Gingging is 40 years old sang syudad sang Bago. No? Medyo may pulo problema, gid subong. Do kadako gid sang problema ni Gingging, no? Sang syudad sang Bago. Una best, kasakit kinabala, no? Sa mga kalalakinhan, o subong man sa mga kababainhan, no? Hindi kita mag-committer sa isa ka relasyon, like, for example, gusto to man na o kung mga sawa, kundi pa kita ready, no? Kung irresponsable kita, bukabudlay gid. Di isa sang aton si Utod, si Gingging, 40 anyos pa man lang, pero nagakunot na iya sining agtang, kay may problema siya. Bagod man sa kay responsable sa iya sining bana, ang iya sining eldest daughter, no, wala pa gani katapos sa pag-eskwela, nagbusong na subong. Do amo ni subong ang ginahibigid, no, ni Gingging. Gingging is 40 years old sa Bago City. Sige lang, dugay-dugay ato nina nga pagabasahon. Pero antes pa man, kadto kita anay, tabuk kita anay sa isa ka pinanid sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan. Let's go sa aton sing world history. Kay kanami baya, no, sa maragta sa isa sinika klase sang service club. Inang service organization. Isa kan voluntary non-profit organization. Kay nakitaan ko ni nga subong celebrar sila sa ila siniya nga anniversary, sa ila sini founding anniversary, no? Nanimian ko sa sininga grupo bangod kay ang ila siniya nga pinaka rason kung aging tukod ini to serve mankind. Labi na gid sa mga kabataan, no? Si Miss Jazz, bisan wala ako sang kaugalingon nga bata. Pero sa gyapon, daw may bata man ko damo gani. Mga palangga ko nga hinablos, mga apo ko sa mga apo ko sa mga hinablos ko. Mabitin pa ko sa mga hinablos ko kay nagamat-amat ya damo ang ilang sa kabataan. Pero si Tita Jazz nila daw wala pa ka buo. Pero at least may ara na kuya asang bata. Kag I really love my foster son, no? Bila isa ka maninay, kag foster parent ni baby budikdik ko, no? Ni J. Miguel, ni Little Teapot ni Daddy Dennis. Di may tsindihan ko na kung ano bala ang akon sininga pagtanaw sa mga kabuhi sa mga kabataan, no? Kaya subong nagaulikid ko kung ano ang ila sining mga future. No makaluluoy ang mga kabataan, makitaan mo drabla sa kilid, ang mga kabataan nga grabe gid mo. Kung kaisa mambal ka nga, what if kung amuni ang bata ko? What if kung amuni ang palangga ko nga hinablos, amuni ang iya siniiya nga sitwasyon, no? Ara sa kilidala, nagapakalimos, makaluluoy, mutsingo, etc. etc. Kanami isang sininga service club. Kay amo ni ang ila siniiya pinakarason. Madugay nga tinuig ang ila sa pagserbisyo una-una dito lamang sa Amerika, subong worldwide na ni, no, ining Kiwanis International. So let's go sa history, world history, sa sining non-profit organization, no? Ang Kiwanis International. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo. Enero 21, no, sa tuig na 1915, mga 107 katuig na nakaligad, no? Sa gitukod, ang isa ka service club o kung service organization kag voluntary non-profit organization. Ining Kiwanis Club, nasanguli amo na ni subong ang Kiwanis International. Kaysang una dito lang sa Amerika mo, no? Dito lang ni gintukod. Pero sa uli, no, samtang nga nagalawig ang pag-exist sini,
Dabugos na subong nga kalibutan ang natalaptap na just to reach out to help other people, especially the children. No? Antes pa man nga naging Global Community Club, ang pinakauna nga Kiwanis Club, gintukod dito sa may Detroit sa Michigan, United States of America. No? Pinaagi sa founders, ang tagtukod sini mga kabombo, amo sanday ang ila sining nga mga ngalan, amo sanday Allen Brown, no? Kag Joseph Franz. Ang Kiwanis International, isa ini ka organisasyon nga ang prinsipyo amo ang magserbisyo sa katawhan sa bugos nga kalibutan, labi na gid ang mga kabataan worldwide, no? Kag sa pagpabakod sang international goodwill. Ang Kiwanis Club, nanging Kiwanis International sa pagtawag, nakabase sa Indianapolis, Indiana, United States of America. May current members, grabe ang mga miyembro sini karon, no? Nagalabot sa 7,700 or malapit 600,000, no? Ang mga membro sini, mga members ng Kiwanis International sa kabugusan, no? Kag may ara ini karon sang 7,700 clubs sa 80 tanan ka magkapungsuran sa bugos nga kalibutan. Kalakip na diri kita, no? Kanami gid kay ang aton siniiya nga Kiwanis International. Kiwanis nakalabot na diri sa aton sa aton nga pungsod, no? Ang Kiwanis Philippines. Sa karon ang Kiwanis International may motto nga nagasiling sa Ingles nga pulong. Serving the children of the world, dedicated to improving the world, one child and one community at a time. Kanami sa ila sini nga grupo, no? Non-profit organization, mga kabombo. So, ang nalabutan na sa sininga club lang una-una, pero subong international na ang iya sininga scope, no? Nalabot na ang 7 tanan ka mga regions. Sa Africa, diri sa Asia Pacific, sa Canada, sa Caribbean, of course sa Europe, sa Latin America, kag sa Middle East, subong man, of course, sa United States and Pacific, Canada. Ang United States and Pacific Canada region, nag-incorporate ini sa 50 tanan ka mga United States sa mga estado sang Estados Unidos, kag subo man sa British Columbia, kag Yukon Territory of Canada. Di may mga distrito, ini sila mga kabombo. In fact, may ara sila sang 53 ka mga administrative area, kag ginatawag ini districts, no? Kag ang tagsa ka district, syempre may ara sila sang governor-elect, may ara sila sang governor, may ara sila secretary, treasurer, ka mga trustees, o kung lieutenant governors, mga kabombo. Kaangay madiri sa aton, no, ang Kiwanis Philippines. Kung sa diin ang aton siniiya nga mga kabataan, damo na gid, no, sa mga nabuligan sini, mga Filipino children, no? Di kon, since nga hindi man iniya private, no, isa ini ka non-profit organization, pwede kita diri kabulig, mga kabombo, in order nga mas damo pagid nga mga kabataan nang ma-reach out sini, no? Hindi lamang mga Filipino children, kundi sa bugos nga kalibutan. So, advance, happy 107th anniversary, founding anniversary, no, sang Kiwanis International. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, Bombokem. At sige, may importante lang gidiri nga ipasulod. Pagabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos kinamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. By the way, si Pusong Wagi. Si Pusong Wagi nga sang una Pusong Sawi. Base sa akon siniya nga advice, nga islan mo para magmangin positive ang dating. Tingin Pusong Wagi na. No nagalantaw agad. Good afternoon sa imo, Pusong Wagi. Si Robbie Parilia Bilanyo. Miss Jess, ang official name. Okay. Amugin man na iyan, no? Ang official name sa Iloilo City. First time Kuya Baya, no? Siguro sang time isang Spanish, no? Occupation, mga kabombo, no? Sa bahin sang pag-okupar sang pungsod Spain. Ang official name sang Iloilo City is Moy Lil E Noble Ciudad de Iloilo. Most noble and loyal city of Iloilo. Kanami man lang baya kay Robbie Parilia Bilanyo mo, no? Kag sumuman sa kay Lisa Canson, Miss Jazz, I'm not also feeling well. Uy! Sige lang no? I'm not also feeling well this past few days, but still listening to your program, no? Together with my husband. Stay safe and God bless. Salamat gid sa imo, Lisa Canson. Kag subuman sa kay Ruby Parilia, no? Belated Happy Feast Day sa Diocese of Bacolod, January 20 in honor of Patron Saint San Sebastian. Of course, no? Gintouch ta na kahapon ang
medyo nakulukalimta na gani, no? Pero sa mga Catholic schools, kaangay sa University of Negros Occidental Recoletos, LCC, LaSalle, katanan nga mga Catholic schools diri mga kabombo, wala gani klase, no? It's because kagapon, Saint Sebastian, Feast of Saint Sebastian. Candelaria Empalmado. First time ako nga naka-receive sa mensahe from Candelaria Empalmado. Good PM, Ms. Jess, kapamati kami subong sa imo siniprograma kang naglantaw sa YouTube. Salamat, Ged, no? Si Calderon Park, good afternoon sa imo. Park Calderon, no? Kag iban pagidiri nga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe, ho. Si Tien, good afternoon, Madam Jazz. Good afternoon. Annie Rose Jola Engkoy, good afternoon, watching and listening from Inubaan, Negros Occidental. Si Sally Auque de Sousa, good afternoon sa imo, Sally. And Yel Senerado, good afternoon. Si Carl Alfred Sola Hamandre, good afternoon. Ms. Jazz, I love the hair. Si Carl Balaga, gabi niyang mga mensahe mo, no? Moy. Uy, our local artist, our caricaturist, Moy. Good afternoon. How are you, Moy man? Kamusta, Moy, ang pagpangabuhi sa gihapon siguro, no? Amo gini ang panahon ni Moy nga maghimo pagid, maging productive pagid sa imo siniya nga mga caricatures, no? Moy, salamat, Ged. Si Moy, bisan wala ko gina-greet po as always, ara gina siya. Philippine Standard Time, 49 minutos na or 45 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na ang aton sininga sulat sa sininga hapon. By the way, ang aton sininga letter sender nagapakilala sa kay Gingging. Kag si Gingging, 40 years old sang Bago City. Ang kasaysayan ni Gingging, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Ms. Jazz. May hapon sa imo, Ms. Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Gingging, 40 anyos ka nagapuyo diri sa may syudad, sang Bago. Ms. Jazz, suki gid ako nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Halin pa sang una, ang akon si maginikanan niya tagpalamati gid kag avid listener gid sang Bombo Radyo. Nagsulat ako, Ms. Jazz, bangod kay luyag ko nga makapautwas sa akon sinikaron nga ginatubang nga problema. Hindi lamang ini subong, Ms. Jazz, samtang ginasulat ko akon nga kasaysayan. Hindi lamang amuni ang akon nga problema o hindi lamang subong, kundi madugay ko na nga ginaagwanta ang akon sini nga problema. Ini bangod, Ms. Jazz, kay wala gid ko naglaom nga ang mapamana kuya Galia irresponsable nga klase sang lalaki. Sadto sa nagapangaluyag ang akon siniiya nga bana, Ms. Jazz. Abi ko anay, amo na ni. Siling ko gani sang ginsabat ko siya, Ms. Jazz, biho-biho na kuya. Hindi na ko yung mangita sa iban pa nga mga nagapangaluyag sadto sa akon. In fairness, Ms. Jazz, sa mga iban ko nga nagapangaluyag sadto ha, hindi sila gani or may sarang-sarang gani sila, Ms. Jazz. Pero kanami iya sa ilamad ang mga batasan. Kuning ang nagpangaluyag ni sa akon, Ms. Jazz, sambot akon nga pagkakita ko ni sa iyaya kay grabe gid ang kaluyag ko bangod
Gwapo siya. Medyo sala-sala ko man siguro, Miss Jazz, kahit ang ako niya sigin basehan niya, ang iya sininga pagkagwapo. Pero sa nagapangaluya, gining bana ko, hindi man amo ini ang iya sininga batasan. Kag siguro, Miss Justy, wala ko pa na ibaluan kung paano siya uyat sa iya sini papel bilang padre de pamilya, kahit wala pa man kami to sadto na kasal. Wala ko pa na ibaluan, pero sa akong sini nga tanaw sa iya sadto, ka responsible man sa iya. Kanami man sa iya gani nga utod, pamulig ni siya sa iya sini iya nga utod nga nagpalaman na Miss Just kag napalangasawa. Di siya manigani, permi na siya naghahambal sa akon nga ti ang iya sini nga utod kay namana temprano nagapangayo sang inugbakal bugas. Di nagahatag na siya, ti kalipay ko Miss Jazz. Kag syempre, sa tutuod lang, very much honored ako nga maghambal siya nga ti since nga utod ko ka nagapangayo sang bulig sa akon, hindi ko man niabiya mapiyungan kay ti palangga ko man sila. Plus pa ang ginaulikdan niya ang yasin nga mga kainablusan, di siya gusto nga magutman ang yasin mga kainablusan. Damo na ni siya Miss Just sa hinablos sa yasin mga utod nga nagpalamanakag nagpalangasawa. Sabi ko anay gani Miss Just sa tudtod lang, rin ko namin ni siya kung pamanahon namin ni siya nga klase sang amay kagbana. Kaya mo to Miss Just sa ulihi sa nagdesisyon kami nga magpakasal, dayon-dayon. Ahay, sa uli Miss Just sa prangka nga sugilanon. Amat-amat nga ti inikit-ikit ang amo si mga kabataan. Diri ko napamatudan nga napamana ko galay Miss Just ya sa prangka nga sugilanon batugan. Irresponsable. Kag pala inom pa. Ti ang kamagulangan ko nga bata, nga babayi, mangod kay ti, ano man abi Miss Just ang akon sini masarangan. Ano ang akon sini ikasarang sa pa-eskwela sa mga kabataan ko. Kay ila sini Maya wala trabaho. Sa to Miss Just sa nagapangaluyag pa ang akon sini nga bana, may trabaho pa ini siya. Rason man kati, gabulik siya gani sa iya si mautod. Pero sa uli Miss Just sa dulaan trabaho ang bana ko. Ambal ko gani sa iya nga magpangita kadayon sang iban nga trabaho. Sang wala pa balang COVID, Miss Just, ako ginagambal sa iya. Iti siling ko nga aton si mga kabataan, ho? Ang kamagulangan namon nga bata nga babae gusto gini nga mag-eskwela. Kaya hindi man sa pagpabugal, Miss Just, amon si ni eldest daughter, maalam ini siya. Honor student ini siya. Ti ano man abi ay kasarang ko, Miss Just, nga ipadayuno lang yan siniya pag-eskwela, gahibi baya ining akon siniya nga kamagulangan nga bata nga babae. Kaya gusto niya gid, mama gusto ko gid siya padayon sa akon siniya pag-eskwela. Ti ugaling kay ti, sana sining ko na Miss Just, sa prangka nga sugilanon, wala gid ko sa ikasarang. Kaya isa ako ka plain housewife, pero pangita man kuya sang akon siniya nga makitaan sang palangabuyan namon kay ang bana ko gani sumugod nga nadulaan siya sang trabaho Miss Just kag wala na siya gana pang-apply pa kay daw katig-abala sang ano bala sa iya Miss Just how damo na siya tuod na applyan pero daw wala gid sang may nagbaton sa iya. Ti tub-tub nga daw nadulaan sang paglaom ang bana ko, ara lang siya sa balay. Ti sining kumayo man nagani kay ti may mabantay sa amon si mga kabataan. Sa prangka nga sugilanon Miss Just, ako na lang gidya ang nagapangita subong sang amon siniya nga kalanon, lugbakal bugas, sudan. Isa ako ka manicurista,
kag subong man manugkulong ako, Miss Jazz. Pero nagka-problema pagi kami sang nagka-COVID. Kapiot pagid sang amon siniiya nga naagyan, Miss Jazz. Kag padayon nga ginaagyan. Tisiling ko sa bana ko, kung padayunon mo na nga magtulog ka lang dra, kag hagay ka lang dra iya ka higda. Di anong madangtan ta sina. Maggutman gid kita, labi na gid ang aton si mga kabataan. Kaya kabagulangan namon nga bata nga babae, Miss Jazz. Bangod kiti wala na si papa nila sang trabaho kag wala na sang inog pa eskwela. Amo pag ginisubong ang problema ko. Kaya daw nagrebelde ang kamagulangan ko nga bata nga babae. Sa nagilibio na siya nga, ma, gusto ko gid siya magpadayon sa pag-eskwela. Siling ko, nak, ano man bi ang ikasarang ni mama man. Kaya amo lang ni gani, kulang-kulang gani ang kita ko sa pagbakal sang aton siniiya nga kalanon adlaw-adlaw. Grabe ginang iya sini nga paghibi. Ang kainit kag iya sini iya nga pagtan-aw siya sini amay, Miss Jazz, na init kini sa iya amay karon. Kaya daw nang irresponsable sa iya sa pananawan. Yes, Miss Jazz, no? Mambal ko, hindi man ka ginapakamalain kung ako si Bana. Amo ning kamatuoran. Wala labot kung kaisa kapabakal pa na siya sang iya sini iya nga ilimnon. Kay mainom lang. Isamtang nga hagay na siya inom, ginauralan ko na siya, Miss Jazz. Ano ka na lang imo yaman? Nga amo ka na. Hindi ka madulaan sa paglaom. Kaya doon nagkakadulaan bala siya sa paglaom, Miss Jazz. Nambalan ko gina siya nga, hindi ka ginadulaan sa paglaom. Pangita ka sang trabaho. Pero galing, Miss Jazz, doon ginapasagda na lang sa bana ko. Di ako na lang gid ang pangita subong sa amo si palang kabuhian. Kagbangod kay ang akon sini nga bata, kamagulangan ko nga bata nga babayi, nagrebelde, Miss Jazz. Amo pagid ni subong ang dako nga huol kag dako nga daw palasanon ko naman. Kay nagbusong ang akon sini kamagulangan nga bata nga babayi. Ang masakit pa, Miss Jazz, kaya pagbusong, pangita ang kung sinong amay, hindi na makitaan. Yin palagyuhan. Tiyan mo na subong, Miss Jazz, ang dako ko pagin nga problema. Kay wala na kuya. Sa ikasarang pa. May pa na subong, kay ti gamay pangya siniya nga tiyan. Pero kung magbunag na siya, bilang isa ka iloy kag bilang isa na kalola, di ko man sila mapabayaan, Miss Jazz. Sige hapon samtang buhi ako ya may ginhawa pa ko. Timuon ko gid ang akon sini masarangan. Pero mas maayo siguro kung tani ko ng bana ko ni ho. Mabulig man kay una best siya yung padre de pamilya. Siya na iya dapat siya ang mangita kag magpanguna sang amon sini nga pagpangabuhi. Kita sang palabuhian namon. Sa amon sini nga palangabuhian. Miss Jazz, pero nagsulat gid ako agud nga magpautwas. Luluy ako sa bata ko nga babayi at the same time nagasakit ang akon sini nga buot kag daw na init man ko sa iya. Pinambalan ko siya gani nga amo na ni ang aton sini nga sitwasyon. Amo na ni ang ginahimo sang amay naton, sang amay nimo sa aton na nagapabaya. Dugangan mo pagid ang problema. Ilan tawa bala. Damo kami, Miss Jazz, nabatian mo. Grabe nga pagtamay kag paglait sa amon. Ito wala ko mahimo. Bata ko niya, ipagigbato ko ni. Sabi na gid ang lapsag sa iya siniya nga tiyan. Bisan amo lang ko niya, Miss Jazz, yung padako kami sa akon maginikanan nga may kadlok sa Dios. Isa ako yung Miss Jazz ka Kristiyano. Ang malain pa kay ang akon siya bana, Miss Jazz, sa kambal pa nimo. Sa ibaluan niya nga ang bata na mo nagabusong.
Inabala niya pa kuya nga, ipahulog na. Yamakon mo na. May lang kay wala man niya ginhambal sa amon bata. Odo ang bata ko Miss Jazz, bangod kay tido ka. Grabe na ang iya siniiya nga problema. O kay isa ginabulubantayan, kuman kay do amo man iya sinibuhaton. Ginapanumdum ko gid sila nga ang aton sini nga problema dako-dako hindi niya masulbar sa isa pa gid ka problema. Kag ginapanumdum ko gid sa bata ko nga padako nato ng bata. Kasigihon mo ng imo sini pagbusong. Bisan ano pa ka kapigado sa aton. Kay isa inaiya ka regalo sa kahitaasan ang ginatuwag kabuhi. Kung ipahulog na dako gid nga sala. Ang problema ta para sa aton dako-dako pero ini mas dako pagid nga sala nga atubangon ta sa mahal nga makaako kun aton inihimuon. Isa subong mesya sang bata ako ay masami lang nagahibi. Di ako nga iloy sensitive gid ko sa akong bata kay eldest ko ni Miss Jazz palangga ako ni. Amo maniguro kung kaisa nga nag-spoiled ini kay mangod nga sometime nga may obra pa ang ila sini nga amay since ka siyang una namon nga bata kun ano na iya sini gusto ya patuman gid. So sometime nga gusto niya nga mag-eskwela, gusto niya gid Miss Jazz magpadayon sa pag-eskwela. Nahuya siya kuno sa maupod niya sa mga kabatch niya nga mauntat siya ya. Kaya ti honor student, nagapanguna man sa ila sina klase. Yan hol mo na kay ang imo sini nga amay ho, wala na trabaho. Kag wala man nagagiho. Miss Jazz bilang tawo kung kaisa gambal ko nga kapoy naman ako. Pero ginakaya ko gid. Para na lang sa akon si mga kabataan. Miss Jazz, tubtub naman din akon si pagsaysay, palihog atagi ako sa laygay. Ang tagpadala. Si Gingging. Gingging is 40 years old sang Bago City. Ahay, kabata pa sa imo Gingging, no? Pero grabe na ang imo siya nga ginalukdo nga responsibilidad kag mga problema sa kabuhi. Pero you know what, Gingging, ang mga tao bala nga very successful sa ila sila nga pagpangabuhi. No, tad man ni sila sang mga pagtilaw, no? Sang life's trials in life, sang life's trials or trials in life, no? Kaya mo paginigani kung kaisa nagapa bakod sa aton, gahatag sa aton sang challenge, no? Sa mga insakto lang ang perspektibo pag sa outlook in life, no, kung positive lang aton si pananawan sa aton kabuhi. Kag strong lang kita, no? Labi na gid is because sang aton sini nga faith, ikaw Gingging, I'm sure amo ka na, no? Bisan ano pa ya ang matabo sa aton kabuhi nga mga pag-uyog, mga pagtilaw. Sa gihapon niya, kayanon ta, no? Bangod sang aton man siniya nga faith in God. We have a big God. Remember that. After that, no? Pagkatapos nga malampuasan na naton, magbalikid kita doon nagayuhom kita. At least, nalampuasan naton. Sang sa dali kaya malutos sa mga pagtilaw sa kabuhi. Kaangay sa imo si Mabana, siguro Gingging, no, reading between the lines sa imo siniya nga kasaysayan, tuod do nadulaan sa paglaom ang imo bana. Kay una best do kanami man sa iya siniya nga trabaho before kag mayo man siya nga provider sa inyo siya bata. Labi naging kay Gingging na daw na spoiled abi ang kamagulangan. Pero sang anay nga nadulaan siya sang trabaho kag nag-apply sa madamo nga mga alaplayan ti
Unfortunately, wala sa may nagbaton sa iya. Daw nadulaan siguro sang paglaom. Kaya muna nga daw ara lang sa balay ninyo, nagaligid. Sunod pa sa imo batugan. Kag ang malain pa kay bisyo niya, inom. You know what? Kung kaisa, ang pag-inom, amo na siya ang daw isa ka pamaagi sa isa ka tawo nga desperado. Para nga malipatan ang iya siniiya nga problema. O hindi lang gid gingging, hindi mo lang gid siya pag-untatan ang pagpanumdum sa bana mo, no? Hindi ka nag hindi ka man maghambal ka sa iya nga daw pangakig. Kundi reminders lang gid sa iya, no? Remind your husband nga dapat magiho ka. Although nga subong bauti sa jaman kay duwa na katuig mo tatlo na kita nga may COVID, no? Ang iban gani nga may trabaho, ti nagdulaan man sang trabaho, how much more subong nga kabudlay pagid siguro mag-apply no mangita sang trabaho, no? Pero sa nasiling ko na gani, hindi kita dapat ya madulaan sang paglao mga kabombo, no? I'm sure kung mangita ka daya sang trabaho kag pakitaan man sang Dios nga nagaano kagid, nagahimo kagid sa imo sini nga masarangan, no? Tagan ka na sa Diyos, wala sa imposible, Basta hikot ka lang, giho ka lang. Ang bana mo, do ara naman lang subong sa igad, makainom pa. Budlay matuod, no? Do, ang buaya subong, nangin irresponsable siya sa imo siniya panulukan ka sa imo siya bata nga babae. Di sabay naman sa bata mga babae, gingging, no? Kaya nunta kay ara na. Yes, I do agree. Nga siguro mas dako pag gid ang inyo sini atubangon nga problema. Tabi na gid ang inyo sini iya nga at tubangon, no, nga pagsabat sa sinang problema sa tubang sang Dios, no? Kaya nga kung ipahulog na karon sa jagid. Dako ginay nga sala, gingging. I'm sure ti ikaw ya kay ti Kristiyano ka suno pa sa imo. Kag may kadlo ka sa Dios. Yang bana mo ya, ti kay desperate ang bana mo, that is why nakambal siya nga ipahulog na lang na. Kag ang bata mo, amo man, no, depressed ang bata mo, daw ang tendency daw amo man na. Pati ara ka gingging, no? Tsakto dako nga sala kung himuon ni na sang bata mo. Kag mag-give in sa luyag sa imo sini nga bana. You know, life is precious. Sa imo siniya nga, sa aton si mahal nga makako. So sige lang gingging, magpakabakod ka lang gid. Sunod pa sa imo ya, bangod sa pagpalangga mo na lang sa imo siniya nga mga kabataan. You're doing your very best. Sa pag-ubay sa Ginoo sa imo gingging, I'm sure hindi agid ka pagpabayaan. Hindi pagpabayaan sa Ginoong imo sini nga pamilya. So padayon lang gid gingging sa imo sini nga pagpangamuyo. Hugot nga pagpangamuyo adlaw-adlaw nga tanan. Nga kabay pa hindi ka man matapikan sa kun ano man dira nga balatian kay kun ikaw naman ya mapugday ti sa ano na lang ayhan. Ano na lang inyo si ko kanon. So magpakabakod ka gingging kag sinsuno pa sa imo manog manicurista kag manog kulong abi dapat observe ka gid sa social distance. Paano bimano? Paano ka maka-observe sa social distancing? Pero sige lang, ano lang gid face mask and face shield, no? At the same time, ang imo siniya himuon balon ka gid, no? Sa imo siniya nga alcohol, kag-alcohol ka gid from time to time. As much as possible, kung mag-manicure ka da or pedicure, hindi lang ka mo anay maghalo-hambal. Kag kung imo sini nga pedicure niya, dapat magsuksok man sang face mask. Kaya kung alang-alang hindi ka maghimo sina, kay wala na sang trabaho ang bana mo, sino na lang abi? Kaya mo na, halong kagid gingging, no? Kag pangamuyo lang gid. I'm sure hindi ka pagpabayaan sa Diyos, no? Our God is our listening God and He loves us so much, no? Kung ano da ang mga ginabatsyag mo, kung ano da ang
ginaproblema mo, kabalo na iyang Ginoo. So itugyan lang sa iyang tanan-tanan. And also pray for your husband na makamarasmas man, kag-agod nga magpanikasog man In the first place, iyan niya responsibilidad, no? Mayo gani kay hindi ka man niya pabaya nga klase sang asawa kag iloy. So gingging, be strong. Just exercise your faith as a child of God. And don't forget to pray every day. Nga ilikupan ka lang iya sang mantle or protection sa Ginoo sa imo si pagpangita man sa inyo siniiya nga palangabuyan kag sa imo si pamilya kag bana pangamuyo gina imo si pamilya. I'm sure hindi gina kamo pagpabayaan sa Dios, no? Gingging salamat gid sa imo sini nga paambit sa imo si kasaysayan. Mga kabombo, kung may ara kamo sang kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo but before that, ariyan ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Okay, isa mabalta nga, Lord kapoy nagid ko, kaangay ni Gingging, no? Gingging, this Bible verse is also for you. This words of wisdom, precious words of God is also for you, no? Gambal ta nga, Lord kapoy nagid ko. Pero diri nagasiling, no? Sana siling ko na gani hindi ta madulan sa paglaom kay buhi ang aton sini nga Dios nga ginatuuhan. Nagambal di siya sa Psalm 73:26, no? Sa libro sang Salmo Kapitulo 33, versikulo 26. Psalm chapter 73, verse 26. Dara nagasiling. Sa New International Version or NIV, dara nagasiling, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Natural na kay tao lang ta, magambal kita na kapoy naging Lord. Please, ikaw na bahala. Yes. Bangod ang aton siniiya nga kusog. Aton siniiya nga whole being, no? Aton sini nga all portion of our life is God. He is the strength of our heart and our portion forever. He is our strength and portion forever. He is our everything. We cannot do anything, but with God, we can do everything. Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat kayo sa inyo sa paupod sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod.